kay President-elect Bongbong Marcos. Ang katuyuan naman lang is hugpungon ang mga Pilipino and then may mga naplastar naman na diri nga pila ka mga plano. So pila na lang gid kadlaw ang nabilin for President Rodrigo Duterte 14 days antes nga magpanaog sa pwesto si President Rodrigo Duterte nga nagligad nagpanawagan man para sa mga Pilipino nga batunon ang ining resulta sang eleksyon because amo ni ang gusto sang kadaman. So kan para man ang sakayuhan aton sa nga pag-augyonan banwa anyway sa first 100 days ay nasa nga pagpungko sa pwesto ara pa sa honeymoon period ang ining mga opisyales both sa local and national positions. So hatagan naton isang benepisyo sang pagpangduha-duha kabugatan na parang magbinoto nga ipakita-kati kumayo malang ini para sa pungsod. So ang kaayuhan sang kadamaan kabay panga muna ang igakonsiderar sa ngaton sining mga opisyales sa gobyerno. Halin sa pagka-presidente, panaogan na sa pagka-konsehal, kahit mo ni ang mga ginpili naton sa ginpatigayon ng eleksyon sang tinalikdan nga Mayo 9. Kabay pag ubayan sila sa ngaton sining makaako atagan sang wisdom para nga padalaganon sang gusto ang aton sining nga pungsod ang aton sining nga probinsya kag ang aton nga mga kabanwahanan because ang mga programa nga ginapatuman sang gobyerno mayra gid sang epekto sa aton sining pangginawi, mayra sang epekto sa aton sining adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Subong ang isa sa ginalauman naton sining mga Pilipino nga matagan sang ligwa o kan matagan sang atensyon sang gobyerno ang ining padayon nga pagsaka sang presyo sang diesel kag gasolina. Kay subong 84-85 ang presyo sang diesel and then natindra man nagahamboy 80 ang ining presyo sang gasolina. Subong abit na nagsuli kay mas mahal ang diesel kung ikumparar nimo sa gasolina. Subong Webes pa lang basi-bas meron na naman sang announcement ng mga oil companies. Kay man kalabanan Biyernes mayara na sang announcement kung bala mayara sang rollback o kung mayara sang another price hike na naman sa following week kaya nagadepende na sa trading for the first 4 days. Meaning, halin adlaw sang Lunes hasta adlaw sang Webes na naganabantayan ang ining trading sa world market. Kung bala nagapasaka man ito ang trend o kung nagapanubo, so may rollback kung naganubo. And then, syempre, mayara sang price hike na naman kung nagasaka ang trading kahit tidara nila ginabase. Since 100% sang fuel nga ginagamit na tondre sa Pilipinas ang imported. Siling sang pilak ka mga miyembro sang Kamara de Representantes. Igaduso sa masunod nga kongreso ang suspension sang excise tax sa petrolyo kung maglapaw sa $80 ang kada bariles sang crude. Ang ining ginaproseso para nga mangin diesel, para nga mangin gasoline, para nga mangin iban pang mga fuel. Ini ang kadungan sang ginalantaw na naman nga panibag-o nga oil price hike sa masunod nga semana. Ay may namumuo na naman nga panibag-o nga oil price hike sa masunod nga semana. Suno kay House Ways and Means Committee Chairperson Joey Salceda. Igaduso niya ang automatic nga pagkakasang excise tax sa tion nga magsobra sa $80 ang kada bariles sang presyo sang Dubai crude. Ang problema subong naglapaw na sa $110 ang presyo sang kada bariles. Sobra na din sa $30, $30. Kay nakabutang sa train law banwa nga once maglapaw sa $80 ang presyo sa kada bariles, mayara sang gahom mga to na gobyerno to suspend the excise tax. I-suspend lang anay, ipaiway ang pagsukot sang buwis
sa gina-import naton nga gasolina kag crudo o kag diesel, at least mabuynan ang ining presyo. Kwantang sais man o kwantang pulo ang excise tax, abo na ang automatic nga mabuhin sa presyo sang diesel kag gasolina nga ginabakal sa mga nagapanag-iya o kung nagabiyahe sang salakyan. Te para rin sa kay Representative Joey Salazar, ang nagaserbe bilang pinuno sang House Ways and Means Committee sa manubo nga panalgan sang Kongreso. Ini kon magnubo sa $40. Dugangan mo sang excise tax para nga mayara sa matipon ang gobyerno. However, subong suno sa iya, naglapaw na sa $100 ang per barrel. Wag mo nang lagyan ng excise tax. Hindi napagbutangan sa excise tax, kay siya ang nagapati nga mayara na dapat sang countervailing or counter-cyclical na nga mechanism para nga hindi gidya siling balaob na naman kita to, mahatag na naman fuel subsidy ang gobyerno, mayara na naman isang ayuda nga igahatag ang Department of Social Welfare and Development. Ang Department of Budget and Management kung kaysa nagapaganot pang mag-release ng kwarta, or ang Department of Finance hindi maghatag sang certification nga mayara kwarta. So hindi na kita magdepende sa land bank nga kadamo man sa mga rason antes nila i-release ang kwarta. Kaya hindi naton subong malipod man ni Garbanua. Kadamo sa ngaton nga mga koturan nga mga nagareklamo. Ilabi na sa mga drivers sang pampubliko nga mga salakyan. Ginparehistro, nag-apply to ang operator nila. Kung nakabot man ang card, waay na yan nakadiretso sa ila, kaya to na kay operator. Awan ang appeal na to sa mga operator bala. Kay total nagadaho man kamo kwarta kada hapon, arkila, hatag man kamo konsiderasyon. Kung para sa driver ang inang fuel subsidy card, hindi na ninyo nga siling ikuripon pa yan ninyo. Hindi na ninyo ya pag ihatag sa ila because ila ina. Kamo lang nang ang nag-apply because sa inyo ang prangkisa. But inang fuel subsidy card nakabutang na dara ang plate number sang unit. So kung sino ang nag-drive siya nga unit, dito ninyo ihatag ang inyong fuel subsidy card. Kaya manting iba na dara mangunyadi pa bala? Maluoy man kamo sa mga driver, kaya manti agar kila ganin ninyo, way man gani nagnubo. Kada hapon nagarimbit man sila sang boundary nila sa inyo. Pero pag abot sang fuel subsidy card, kamo man gyapon ang mangin pulos, pero way kamo yan nagabiyahe. Kung kaysa bala ang kasakon naton nagapangibabaw gid, which is nga dapat sa subong nga panahon intindihanay lang. Kung di na 6,500 pesos ang unod sang fuel subsidy, kadala uman naton nga mahatag ginaya dito sa kay driver. Kaya man kung kaisa 6,500 pesos ang unod sang fuel subsidy card, ang ihatag ni operator 2,500 lang, iyaya 4,000 gid. Na balang gusto mo gid bala maglamang kagid sa imo isig ka pareho? Nga kamo automatic, may ginabaton kamo 800, 600 kada hapon? Gusto nyo ya ang fuel subsidy card, i-withdrawon nyo pagid kag inyo, pagid ka burawon pagid ninyo? Ngaway ninyo ginasapak ang sitwasyon isang inyo nga mga driver nga kung kaisa gani 150 na lang yung dala nila sa ilang nga pamilya. 250 ang tayog o kon 300. Dason burawon pagid ninyong fuel subsidy card. Kung kaisa nga dan, hindi naman maintindihan ang ining proseso bala sang gobyerno sa pagka-karikot gidya sang sistema nga mahatag ka naman lang bala. Ginaintindi na naton nga timayara sang audit nga ginapatigayon sa mga ahensya sang gobyerno to make sure nga ining kwarta nga ginapaina dira bilang pondo makadto gid man sa kun sino gidto ang dapat nga magbaton. Pero ang kamatuoran, ang realidad na gasiling
nga si operator ginatagan isang fuel subsidy card para sa iya mga driver. Pero why man to ginatag ni operator kay driver? Di why man gyapon na tag nagamit sang gusto ang pondo sang gobyerno. No? Di subong sa mga fuel subsidy cards kada mo man gyapon sa mga nagareklamo ay gigamay-amay na baton. Karugon lang nga nagapainis ang pondo ang gobyerno ta. Ngay di man siya maggatugpa bala sa mga nagakaigo gidya nga hatagan. Kaya kung sino to ang hindi dapat sa iya mag-avail, amo man to nag-avail. Pero ang dapat nga mag-avail sina ahay, nagpurote ng mataya kag pote ng uwak hulat niya way man gyapon. That is why subong ang tingin na hirit ang ining dugang na naman sa pamasahe. Dugang na naman sa pamasahe sang mga commuters ang ganadoso sa mga transport groups. Kaglantawon na naton dira ang pulso sa mga commuters. Kung naroman gid bala ang ilayang balatyagon kung nagbatyag nila. Bati syempre, sila man ang gabi ang hindi mag-aray sila. Nagsaka ang presyo sang tanan nga mga balaklon. Otro Bombay kamate subong sumakabakal ka grupulo haboy sa imong itsa sa agdang mo ni kakabatyag nga may nagtupa kaysa pagkagamay. Di ko magtaas ang presyo sa imported diesel kag gasolina. Suno kay Representative Joey Salceda. Sa una nga duwa ka adlaw sang trading, subong gadalauman na naman naton ang another price hike na naman sa masunod nga Martes. Kagkon magpadayon ang ining trend asa sa Biyernes. Bisan pa gani hasta lang karon sa hapon. Kay man sa kinaandan ang adjustment gina-announce nila every Friday. So bas may baluan naton kung bala may rollback o kung mayara na naman sang another saka na naman sa presyo sang diesel kag gasolina. Kay dugay na ni tani ginaduso sa ngaton nga mga kauturan, grupo sa mga mamumugon, mga eksperto kag mga organisasyon nga nagabantay sa kinaglandon sa mga empleyado kag sa mga motorista. Nga kun magmahal na gid gani, dugay na ni tanigin kakas ang excise tax nga nagapabudlay sa transport sector kag sa middle class. Kay man tiba-tiba man ang gobyerno naton sa sining 50 million pesos kada adlaw nga gina-avail nila sa value-added tax ang produktong petrolyo. Kung na kayo sa makakumod ka man nga pagkanot ganing gobyerno naton nga mag-suspend sang excise tax nga ang pondo ganin di ba naton masigurado kung nagakadugid doya sa programa nga ginadihon nila kon para sa kaladtuan gid sina. Kasi ning excise tax sa buwis nga ginatipon sa ngaton na gobyerno pila diri nagatupa sa bulsa sang pipila lang. Di subong amo na ni kwantani ang ginangkinahanglan naton. We are just hoping for the next administration kay naibaluan naton ni subong si President Rodrigo Duterte. Lame duck na siya nga presidente. Why na siya gana? Why na siya gana? So kung ano diri ang mga tikang bantayan naton sa pagsugod isang Marcos administration. Base pa man lang sa ning pagpili sa mga husto ka nagakaangay nga miyembro sa economic team sang presidente o sang incoming president. Amo ni magagiya kag himay-himay kung ano gidya ang sitwasyon kagang nagakaangaya sa nga pag-aubrahon. Base pa man lang mayara sang paborableng policy kag programa nga madesisyonan sang Marcos administration. Kaya bante ko ng rason dra sa nga to na gobyerno dako ang mabuhin sa nga buwis. Sa sining excise tax sa ginabaton naton, kanamo pagid ganit dira sa mga tax evaders sa ginapabayan ta naman lang. Pila na yan ka bilyon ka pesos pagid na matipon sa gobyerno kundi ni mga tax evaders
ang gobyerno run after them. Ginalagas ini sila. Galing kati kung mapabayaan sila, milyon sa mga buwis nga ginabaway nila ginabayaran. Ini ba naton makumbinsi ang mga negosyante to be honest sa mga taxpayers. Huwag kayo sa masingang gabayag kita ni buwis pero ginakurakot malang sa ngaral sa gobyerno. 33 minutos sa nakaligan sa ng alas 8 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Carlo May Defensor, ang Bacolod Traffic Authority Office nagpanindugan nga mayara pa man sa mga naga-duty kuno nga mga traffic enforcers. Kaya ang pamangkot banwas ang pipila sa aton, nagligad to sa gitiro dira si Jeffrey Kengseng sa may intersection isang biya sa Kino kag Lacson. For sure, tinaka-timbre to dayon kung rescue man siya. Or naburigan siya kahit ilapit man lang dara ang riverside. At isang biktima siguro base kung natabangan pa man siya or bisan man siya natabangan, at least nadala siya sa ospital. Balikan din nato na sa report ni Bombo Carlo May Defensor sa magbalik sa Bombohanay Big Time. Bombo. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag
non-organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapis sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga 9 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa ito nga pagpangalaga na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Ang pila ka mga concern na sa ating mga kauturan na kahapon na kasunod na sining pagtiro bala sining bata sa negosyante dira sa may intersection sang BS Aquino Drive kag daran lakson si Jeffrey Keng Seng Panawa nga kun may naga-duty tani nga mga traffic enforcers kay tibisan nagaandar ang stoplight or ang traffic light ang pila ka mga intersection sa diri ilabi na dira sa may Bangga Ramos o kon intersection sa BS Aquino Drive kag dalan Lacson Banwa may makita kita gyapon nga mga traffic enforcers nga nagadereher o kon nagabantay dira sa intersection or sa mga pangili dira kay tikon na nagagana man lang niya ang traffic light. So, amo man lang niya ang pagasundo na sa mga driver sa mga salakyan.
So may mga feedback man nga nagpahibalo nga may or jutay nilang ginabi mga traffic enforcers nga makita naton subong sa dalanon. Ang mga traffic enforcers sabi naton kalabanan gid sa ila ang co-terminus sa sitting mayor. So ang ining kalabanan or magluwas lamang sa regular nga mga traffic enforcers ang aton sa nga syudad, kalabanan ini sa ila ang ilang kontrata mag-expire man sa Hunyo 30. Kadungan sang pagtapos man sa termino ni incumbent Mayor Bing Leonardia. So depende ina dira kung i-rehire sila o kung nag-hire sila liwat sang Benitez administration Banwa, because sa kalabanan ang nanaran gaman niya naton pag-ili sang alkalde, lain na naman ang mga job order casuals. Magluwas lang yakon base dira sa assessment kag evaluation sa imo sa nga performance. Nagakaangay ka pang i-rehire o kung magapadayon ka bilang job order casual sang city government, pero kung nakaisa na dira ilabi na sa iban nga mga JOs balang sa isa ka bulan matyagan ko no ka-15 man ang sila kadlaw yung mag-report sa trabaho. Laban pa ya gani ang absence ang iban sang sa pag-report man nila sa trabaho. Laban-laban sa na pag-ilis ng administrasyon, mapahalin ka man. Ba't kita yan nagapati nga kung okay man lang ya ang imo nga performance, kung nag-absent ka man, pila lang ya kadlaw sa isa ka bulan, o kung why pagid gani ikaw yan nag-absent, ti laban-laban mapadayon ang imo yang nga pag-serve o kung pagtrabaho bilang job order casual. However, ti amo na na ya ang kultura, amo na na ang tradisyon. Nga kung maglain gani ang administrasyon, tilain na naman ang ini mga job order casuals. Ang Bacolod Traffic Authority Office nagpanindugan sa mga tipadayon ang ining pag-duty sa mga traffic enforcers. Ining mga nagasuksok sa pula sa mga dalanon, iba na ganit dira sa ila nagasaot pa kag feel gid bala nila, passionate gid katama sa ilang nga trabaho. From Bacolod Traffic Authority Office, kumusta na subong ang mga traffic enforcers? Bomokala may defensor sa report. Kamin. Napadayon sa gyapon ang pag-duty sa katapos sa bitaw personnel Bombo Orlin. Mayara sa iban nga absent na Bombo Orlin, pero mayara gid sa gihapon nga iban nga mga personnel nga sige-sige ang ila sini nga pag duty Bombo Orlin, especially ining mga regular na gid 26 ini sila kabilog nga regular Bombo Orlin. So ang iban diri nangina supervisor na ini sila Bombo Orlin, no, mayara sa opisina. Ang iban yara sa dalanon na Bombo Orlin, sila ang nag-supervise sa iban pagid nga mga bitaw personnel Bombo Orlin. So mayara sila nga ginabutang nga mga personnel sa kada stoplight Bombo Orlin kay if in case nga mag-run out, iti sa gilayon niya sila niya ang mag-manage sa nga trapiko sa dalanon, especially sa may mga intersection na Bombo Orlin. Kag kung may mga traffic ati sila man na maka-assist sa dalan para hindi mag-stuck ang mga salakyan sa isabi ka lane na Bombo Orlin. At least ang flow ng traffic, sige-sige Bombo Orlin. So sang time nga nagaluntad ang insidente diri sa may Dalan Ramos sa Bombo Orlin, may naga-duty pero wala gid din sila sa may nasiplatan nga Bombo Orlin, no, nga suspetsado o kung nang nakitaan gid ang scene kung paano gid nagaluntad Bombo Orlin. Nakabati na lang ini sila sa nga paglupok Bombo Orlin. Okay, so nabatian nila para masabay nila natumod kung sa diin at tuya dampi or kung ano nga sa lakyan na gintiro. Yes, Bombo Orlin. So nakabati lang ini sila sa nga paglupok Bombo Orlin, kag wala naman ini sila nag-conducted investigation, kag gin-refer na lang ini nila sa Police Station 2 ang investigasyon regarding sa luntad nga shooting incident diri sa may Dalan Ramos sa Bombo Orlin. Oo, kaya tiamo ang observation sa ngaton sa mga kauturan
nga kuntani kung may traffic enforcer bala dira sa may dalan ramo sa may intersection Bomocarl, siguro tibisa natabangan lang bala ang biktima. Kaya banti kung may mga tao dira nga magresponde, sino ka ba nabi ang gunban nga hindi kaya magbalagyo dayon? Hindi bala? Kagdadala tani sa ospital ang ining biktima. Kahit man kalapit man lang dira sa Riverside metros lang gid ang distansya. So amo to Bombarly no, ti wala naman ini sila sa nag-conduct dito sa investigasyon kay tinakabati lang ini sila sa paglupok dito na lang ini sila nakabalo sa ang salakyan na mismo pundo na o kung nakabunggo na sa area sa Barangay 3 Bombarly. Oo. So, may naga-duty pa ba na ko, no? Kaya man, ginauman na tani nato na Bomocarl, nga magapadayon lang yan sa pag-duty bala, ang mga traffic enforcers. Kaya ang obserbasyon na subong, daw ka-duty na lang gid. So, siguro kung may makita man ang mga kotoran naton, amo ning vianticize ka mga regular nga mga traffic enforcers. Pero, pila ni sila gani? Almost 400 sila, di ba? Yes, Bombarly, subong dari may nasiklatan ko dari isa ka traffic enforcer Bombarly nag-assist man siya no bisan pa nga ang traffic light diri nagagana pero sa gihapon intersection. Yes, Bombarly ara na sa subong sa to nga kay ti daw nagadamo naman subong ang mga salakyan diri. So bisan pa nga may stoplight pero nga intersection subong Bomocarl sa Ramos sa Bombarly. Okay, dira ka subong. So isa lang siya. Yes, siya lang isang nasiplatan ko diri kagaina pero sa kada stoplight dapat Bombarly mayari ini sila duwa ka mga personal hasta tatlo kay ti dako man na diri nga dalan no kun mayor nga dalan ang Ramos ako ng sakop man sa Lacson Street Bombarly pero sa subong isa lang diri ang akon sini nga nakita na Bombarly. Kay Bomocarl gina-expect abi naton tani nga until June 30 bala sige lang sila ya duty kay man makabaton pa man sila yung sweldo mo. Yes, anyway, Bombarly. Kung mag-duty sila subong nga bilog nga June, may mabaton pa sila nga sweldo by July. Yes, it's either ma-hire sila liwat or hindi. Kaya banting, syempre kung ikaw adra bago naman nga administration, i-make sure mo kay ini mga job order casual sa naga-report sa trabaho. Syempre kung ikaw casual or JO dara pala absent kay mo pirmi pero nagabaton ka sweldo, sino man abi sila maganahan mag-hire sa imo. Sakto gid na Bombarly no, ti amo man ang ginapanugyan ni retired First Staff Sergeant Perma Bombarly Dennis Perma nga maduty ini sila danay dutihan nila hasta sa ila sini nga end no sa June 30 Bombarly. Kag wala pa man gid ini sila information na Bombarly kung mayara sa nga may mabilin nga bitaw personnel sa maabot nga July 1 Bombarly o kung sa mag-o nga administrasyon Bombarly. Okay. Yes, Bombarly, so pamatian nato na pahayag ikan kay Sir Dennis Perma. Yung mga tao sa Diapos dalan, galing kay ng iban min daw ka-absent na bala. Regular sa tanso, sila yung sa ganito bilay? Ang regular pa is 26. Hindi sila yung 26. Sige, ini nila nga duty. Oo, pero ang kalabanan na sila supervisory. Mayara sa mga offices pala. For example, CCTV monitoring, mga muna sila. Okay, pero sa dalan, sir, pila ka bilog? Sa dalan, damo man lang sa dalan, kaya may mga harap sa special mga task force na bala. Mga regular na nasun sa doon nga supervisor sa mga dalan. Oo, may mga skills siguro sa kabilog na nandas dalan yung supervisor. Itawag ito sa stoplight kaya importante na mo in case kami mga brownouts or may mga gupok, may mga harap lang events or may mga parades or may mga kagulot bilang may mga bungguanay. So araw natin sila para mag-control sa traffic. So nga kayo dito na naman saligan na yung traffic light. May mga brownout mo. Way naman sa power. So wala suka. Yes, sir. Siyempre kinanglan gid man power. So nga. Sir, ang maligag debla sir sa dalan Ramos. Debla sir sa may Lacson. Debla sir. Ang natiruhan bala sir. That time sir, ano sir, may duty. Galing na dito. Yes, of course, matawar to da. Pero, di ba may traffic lights na mo? So, mga personal para manatihikan. So, ang buto nga time, sir, sa nagluntad ang incident, sir, at sila dito, sir, sa area, sir?
Wala pa kami ka-investigar sila kay tiya ara naman ang pulis tata mo hindi na kami ma-intervene sa kanto kung nara sila wala dito pero ako din sa supervisors may tao sa that time dito sa area pero wala man sila kuno nakakita kaya ng batiat sang amo na wala man sila kakita nag-isa sang natabo pero may naman among gipadaluman kay gin-refer man na namon sa police station 2. Okay. So bali nakabati lang ini sila sir sang lupok. Yeah, according sa ila supervisor. So kung gadlag ko kagadalan kabutang kami duwa hasta tatlo. Palagi kami ma'am nagpadalong no kay siyempre may araman ta bala may investigador man ta sa may araman ng investigador sa station 2. So tiway na kami nagpadalong gid ka gin-refer na lang naman na kung kaso may araman gid sila ng mga observations dito sa station 2 na sila na kaso. Kung hasta yung 30, ang kung ano nga sa amon nga detail, amo man sila diyan kung kiti ng gasweldo na sila mo kung mag-absent sila ginabsinan man sila nga aton nga mga supervisors. Dala. As of July 1, sir, may idea na kamo kung pila ka bilog ang mabitin? Kung mayuboy kami kabalo na maboy kami diyan po until na kabalo kung ano ang plano sang incoming administration. Maboy kami kabalo. Siguro base mga this coming days bati tira na namon na balan ko na ang plano pero sa subong way kami kabalo sa mga taga Bitaw yati ko until June 30 pa man ngaton nga nga nalagay siya nga appointment so mag-duty lang kita na kay iti kabalo na magikamo nga ang dalan pa kinanglan na sang presensya nyo mong nga lang nagura ako pero lang kita na until June 30. Kung may retention, very good. Thank you. Kita incoming administration. Okay, Mamo Carl. Yes, Paporlin sa mo to ang pahayagikan kay Sir Dennis Perma regarding sa duty ni sa aton sininga bitaw personal diri sa syudad sa Bacolod, Paporlin. Okay, so mayuman ako na parayon sila sa pag-duty. Kaya tiyan mo na to na bali Sir Perma kung may absent na sila, buhin man nila sweldo mo, no? Yes, sakto gid Paporlin, no? Kay isip man, no? Per day man ang ila siniyang sweldo Paporlin, tiginingyo na lang ati ma-duty ni sila hasta sa 30 Paporlin kiti ati wala pa man kita balaan kung may mabilin sa ila o kung wala Paporlin. Okay. So, isa lang gid Japon dira subong. Sa subong Paporlin yes no. Kagay na nagapatunga ini siya bangod nga naalang-alang ini kung madamo na yasang mga salakyan nga nagapadulong dito sa may shopping nga area Paporlin sa subong nagapahiga naman ini siya kay tiang ang traffic light diri nagagana man Paporlin. Okay. Sige, Mamo Carl, thank you, Gid. Yes, Paporlin, so gigandari, ini si Bubo Carl May Professor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Direkta dira sa may intersection na sa BS sa Kino Drive, kag Dalan Lacson. Kaya gina-check nato ang ining pag-render pa sa servisyo ko na duty sa mga traffic enforcers nato na diri sa syudad. So, ang panugyan lang gid nato na para sa mga job order casual so kung sa mga JO padayon lang kamo sa pag-duty. Kaya total may nabilin pa man yang pila ka mga inadlaw sa bulan sa Hunyo para sa administration ni Mayor Bing Leonardia because kung makita dara nga para absenta kamo for sure tiwagig kamo yung may malauman para sa next administration kay tikon ikaw dara alkalde or department head hindi kaya magapili sa JO kung casual yung nga pala absent mas damo pa yung adlaw gaway siya ga duty sang sa adlaw ga siya naga duty ti kanuguan lang sa nga pag-sweldo sa nga to sa nga gobyerno. Although timabuhinan man ang sweldo nila kung silang absent pero ti sabisan din ka man nga ulubarahan ang gina-prefer man gidya ang why gidya naga-absent or kung maka-absent ka man it's either sa mo scheduled leave or naka-sick leave ka bala hindi ka gidya maka-afford, hindi ka gidya bala makakaya nga mag-report sa trabaho kay tilain ang imo nga pamatyag. So, kung ikaw traffic enforcer, kanang lanon gid ang ilam man nga serbisyo sa mga dalanon and ini
isa sa mga kuan man abasihan ako na pila ang imo nga mabaton nga sweldo pagkasunod nga bulan. Kuan na kay sabi dati inang bisan do wala bala valid nga rason, importante nga ti maka-absent lang niya sa trabaho. So lauban na naton kati amo na ang pahayag sa Bacolod Traffic Authority Office nga naga-duty pa ba nang ini mga traffic enforcers. Kasakinandan abi pagka next yang pagka next nga administration, for example subong kundi mapungkol sila June 30 sang hapon sangod to July kalabanan na dara gina-hire pa lang nga mga job order casuals. So basi medyo jutay-jutay gini ang magapadayon na bantay o kondereher sang dalagan sang trapiko pagkaabot sa nga bulan sang Hulyo. Medyo damo-damo ginabi mga salakyan man diri sa may syudad sa Bacolod kung ikumparar nato na sa iban nga mga nasakupan sa nga Western Visayas. Although subong sa pagmahal sa presyo sa produktong petrolyo, medyo nagninit-ninit gid man no. Iba na silingan nila may pulo pahuway lang kita danay pulo pahuway kita danay biyahe o kung nagamit sang aton sa lakyan kaya medyo lapit-lapit naman lang ma-commute na lang bisan mayara ka pa sang pribado nga sa lakyan para lang makatipid. Imagine mo subong sa isa mo kagato sa sulusubra lang 1 ka litro imo mabakal. Like kasang una nga sa isa mo kagatos makaigo pa 2 ka litro nga gasolina. Subong isa lang ka litro dason 1/4 no kay 80 isa mo kagatos mabilin ka na lang 20 80 divided by 24 isa lang ka litro kag 1/4 imo mabakal. Isa lang ka litro kag 250 ml. Amula na imo mabakala subong sa isa mo kagatos. Ay nano, sige. Paningkamot nang igatadanay. Basi ko mayaraman na sang mga tikang ang next administration at is matagal din sang atensyon kay si Putin nga ni ambot ko sa ano pa ni makambyong utok niya sini. Padayon gyapon tong ilinaway nila to sa Ukraine to. Siling sang Ukraine, hindi kami magsapak sa inyo nga ultimatum. Bisan nga nagatag pa kamo diri sang deadline para sa amon nga mag-surrender. Hindi ina namon pagsapakon. Iko namon ni ang mga actuations man kag syempre ang response bala sang Ukraine. Syempre so naman niya abi pungsod nga mapasugot nga sa kupon sang iban nga mga nasyon. Kutob sang may kasarang pa yang magbato. Idepensahan gid ang pungsod. Tindi nato ni mapaktan kung ano ni kadugay ni kay man February 24 sila to nagsugod. Ano na subong June 16. Managapat na kabulan ang ilinaway nila sa Ukraine to ay gyapon ang tapos sa subong. 10 minutos Banawa ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Ari ng sabat para sa mga nagareklamo dira sa mga nakabato na bala sa inyong national ID. Sa mga nakabato na national ID, paki-check gid sa inyong ID kay iban reklamo nila doon na nilap man lang ko to kay gonna make sure ko pa nga do di dry ang akon nga lips. Pero amo pa nung na-capture ang gapanilap-dilap ko akon. Mayara man niya sa mga misspelled na mga pangalan o kunang imong nga apelyido. Hindi ka na magkangawa sining sang Philippine Statistics Authority. Kay akomodaron na ang request sa mga Pilipino nga gusto islan ang something. Islan is either itsura nila dira or ang litrato nila yan din na naton may itsura taro. Ang picture mo lang sa imong ID or may sala sa imong first name o kung sa imong surname or sa imong address or iban pagid ang mga sala ang spelling dra sa imong Philippine ID ina ang gina-consider subong
sang Philippine Statistics Authority nga akomodaron ang hingyo sa mga Pilipino nga nagaga-wish islan ang ilang ID sa fourth quarter sang 2022. Wow, pila na lang kabulan. Sobra na lang duha ka bulan. Pwede na ninyo maislan. Kaya manti, kung sala imo darang ngalan, sala ang imo sa ni apelyado, for example, ako na bino, paghata gabi, ang bayonita ko, imbes nga NI, nag-NE bumulits, pwede ko na siya maislan. Kaya manti, kinaanda ng bayoneta man gid siya So, tabuan na ni aton NI. So, for example, ang nakabutang dira is bayoneta. So, pwede ko gid siya pa-change sa Philippine Statistics Authority. Islan gid ang card to make it bayoneta. Or iban pa nga mga gusto ninyo dira. For example, hindi mo gid gusto. Hindi mo pala gusto, imo picture. Kaya banteng iba na sa inyo to, digwa pa na din ako niya nga dila, how? Yung isa nibla ka nag-post to, may bantayan nyo bala sa aton na graphic sa Facebook. So yun doon na dilap lang ko niya bombulits, or basi alang-alang siya bombulits sa Zoom, asa may number na lang ni sir, kaya doon sa convention siya sa bong. So yun doon na dilap lang ko to, ako doon nag-dry ang ako nga lips, ang igoyang na-capture sa Philippine Statistics Authority. Nagagwa nga ako niya nga dila, nga pang dilap ko. Aga nagapandilap-dilap ko. Ay katunto, no? So, pwede na siya maislan. Sa fourth quarter, sang 2022, ang plano nga akomodaron nila sang PSA. National Statistician Dennis Mapa said, the PSA has received feedback from those who already received their IDs. For example, lang gida, sa address ninyo bala, address ninyo sa ining ID, yes, ining permanent address. May sala abidra nga isa ka letter, may kulang nga letter or nag-interchange man sila nga duwa, pwede ina mapaislan sa Philippine Statistics Authority. Ang concern naton pagid subong kay do kanipis kay sa national ID, no? Tani makonsidera man sang Bangko Sentral ng Pilipinas. So para sang humid man bala nato no kon company ID. Madamol siya bala do, hindi mo balaya inang basta-basta nga mapilo-pilo mo. Subong yung national ID ako no makasangit sa imo no mapilas ka, no? Amo na sa mga concern sa pala naton ka mga kauturan. So yatin daw makasangit sa aton national ID, hindi daw mapilas pagkita sa nisang pagkanipis. Wanto depende na sa Bangko Sentral ng Pilipinas kay sila ang nag-print. So, ang data nga naghalin sa Philippine Statistics Authority, ipasa na nila dito sa Bangko Sentral ng Pilipinas kung na-finalize na gid. And then ipasulod na dito sa format sa aton ID, your first name, your age, your given name, and then your address, your birthday, ang picture mo nga gin-capture nila, your iris scan, and your fingerprints. So ipasa na nila dito kay man ginapasulod na dra sang Bangko Sentral ng Pilipinas sa bilog ganimo nga ID para nga ma-incorporate na dira ang tanan ning mga security features. Yang komor sa iba no national ID tando mas gamay siya sa iba niya kag mas malipis. So pwede ko na ma-change sa siling ni National Statistician Dennis Mapa. We'll open it later on, but right now gina-prioritize nila atong mga nakarehistro na. Eventually, once production is better, we will accommodate because there are some corrections. But mas mayo pag ginitani kung i-print to baladanay ang unang nga mga nakaparehistro, no? I-print to unang nga mga nakaparehistro and then ipang-distribute na. Dason kung okay ng tanan, so diri na siguro maka-accommodar sang may mga gusto nila bala i-correct o kung may mga gusto nila isla ng ginawa sa mga cards,
Imanteng komod na to, sa mundo, sobrang isa katuwig, kita nga nagparehistro. Damo man gyapon ng way nakabaton isang ilang nga national ID. Akong gino, sobra na may isa katuwig. Way man gyapon na susubong. I-check naton dira sa may Philpost, way man na sa nakabaton. Ari na blan sa linya nga nilap-dilap lang. Kita yun ang lalaki nga nakapula, nakamaron sa Facebook tabla. Sa aton na mga pictures. Siya na ang nagreklamo. So yun na nilap-dilap lang ko to kay kadry sa ngakon nga lips. Inang ang na-capture nga nabutanga sa iyang ID. Ato na ito bumulits. Ang nabutang sa iyang ID, atong natabuan ko dyan panilap sa iya bibig. Ayo, kasadya, no? So, ang plano sa Philippine Statistics Authority kay mantay subong iban why nagiban niya nagapakuha, for example, your postal ID kay man ka mahal man and it still needs 2 valid IDs. So kung natag na ni kontani ang ining ato national ID, hindi mo na kinanglan sang another ID para nga i-prove ang imong identity. Magluwas lang gid diya sa mga ahensya sang gobyerno nga naga-issue man sang ID para sa ining mga members nila. For example, Professional Regulation Commission. Yung mga ID na dira, it will not be replaced by your national ID nga gina-possess nimo. So kung may ID si UMID or si SSS, may loyalty card na dira or ID si Pag-ibig, si PhilHealth, hindi na yan ma-replace ni national ID naton. Ang nabaton na subong sang Philippine Statistics Authority, isa kagatos ka mga complaints regarding photos on national ID cards. Karamo sa mga nagareklamo. Kaya bantikon sa passport mo, bala na make sure mo ganyan nga tahom-tahom, nga ganyan kang gwapong-gwapo, kagidya, sa imo yung passport. Siyempre, mas gusto man yan naton, yung doon naman kita convict, kunara kita sa iba naton nga mga ID bumulits. No? Meron na rin nga doon suso, way ganing ka pang husay, way na ka-shave, way man niya na kapamungos, way man niya ka pang himus-himus malamayo. Di syempre sa mga nagpa-take sang national ID, gin-make sure man to nila nga presentable man ang itsura nila. Dahil so, pagkabot sang card mo gali, ng mga candid mo ba lang yung photo ang nakuha. I'm sure yung antikapila man na nila kuhaan sang shots bala. Di siguro may mga okay man na dira nga itsura man niya sang Pilipino gani. Pero kung kaisang ginapili, hindi nang hindi ka man nila presentable. Pero, this is just very, very small number as compared to those cards nga nakabaton nga tiwala man niya sang issue sunod diri sa aton nga national statistician. Yara sa piyakali niya ang Chief Statistical Specialist sang PSA Negros Occidental, si Luis Gonzalez. Si Luis, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erdin mayong aga, sir. Hello, Bomberlin. Mayong aga, kag mayong aga man sa imo nga mga tagpalamati sa sining aga nga programa. Nagriga na to, sir. Wala natin okay lang ko, bati ono ka? Okay, sir. You're coming in 5x5. Sige. Nagligad to sa pila ka mga concerns sa mga kotora naton. Ang ilang national ID wala pa nakaabot. Karon pag-abot, sir, doon sila kontento balasang photo nila kay sir, doon nga panilap-dilap or nagdihilap balasang lips niya. Or may mga sala nga mga spelling sang pangalan or apelyado. Doon plano diri sir no ang PSA nga i-replace ang card. Yes, Bomberlin, no, parte sa aton mga ID nga na-receive na sang aton nga mga constituents. Bali before na ginkuhaan sila sang ila mga data hasta sa ila mga biometrics. May ara na sila supporting documents nga gina-present, no? So, hindi lang ko sure kung nga nagsala ang mga data nila sa ID nila. So, kung may aragin man nga reklamo nga pareho sina, i-review pa man na naton liwat sa ilang file, no? Pagkatapos, ina naman ang may mga reklamo sang ilang mga pictures,
Bali 3 attempts na siya. Ginapapilian na sa ila ang 3 attempts nga na kung sa diin ang gusto nila nga picture nga ipabutang sa ID nila. So hindi lang ko kasigurado gid sang mga back-end processes na kay sa central office na siya, no? So amo na siya Bomborle, no? But still we entertain questions regarding sa sina kag in sa replacement sina in kaso gid man sa subong hindi pa time, no? Kay mas schedule kita na party sa replacement in case nga may ara na nga mga issues. Okay. Tsakto giman sir kay isang nag-register ko bala ginapapili ka kung di nang imo gusto, di bala nga picture. Yes, So, kung hindi sila kontento, ano ang advice subong sa inyo sir sa central office? Kay may statement na pagwa si Sir Dennis Mapa nga pwede ninyo kuno ma-replace. As of now, Bombo Erlin, ang aton nga priority amo pa ang pang-delivery, no? Kay may ara pa kita damo gid ang wala pa ma-deliver. So dira kami anay subong naga-concentrate sa delivery sang IDs. Ang may mga questions regarding sa ila na baton nga IDs, ma-schedule kami sina, ma-inform kami sa public nga amo na pwede na kita maka-replace ang aton ID, pwede na kita maka-entertain sa mga issues regarding sa ID nila nga na-receive. Okay. So balabantay lang sila sir sa inyo advisory kaya ba na ganing kon man yang point kay di damo pag inyo subong sa mga nagahulat abula ni anay siguro ang i-prioritize sang PSA ang distribution and then ang registration sang wala pa yan nakaparehistro. So kung gusto mo yung magpa-replace maybe sa later time na. Sakto na siya Bomborle, no? Kay ang aton nga objective is to give all Filipinos ang ilang national ID. So, ang amon nga concentration subong ara sa printing of IDs and processing sa back-end process na ho. Okay. Kay based sa aton nga provincial level nga mga registration, damo na gid man ta na register sa provincial level naton but up to sa central office nga up to printing of physical IDs, amo na siya nga amon gina-priority pa subong. Oo. Pero may mga nabato na giban ka mo sir nga reklamo about the ring do hindi sila kontento sa ila photo or may wrong spelling? Yes. From time to time may nagakadtog din man sa office nga naga-submit nagatag sang information sa amon kag kapakita man sing ID. Mm-hmm. So sige na ambalan man sila namong hulat-hulaton lang kay may time gid kita para sa pag-change kag pag-replace ang mga ID naton. Okay. Basi ma-recall mo sir mga pila na ihan ang na-register ninyo subong? Sa aton diri sa Negros Occidental ara na kisa sa mga 2.1 million including Bacolod na siya, no? Kag based sa latest nga report sa PhilPost, may ara na sila na-receive nga mga 14 million nationwide. Ang aton sa Negros Occidental ara na kita sa almost 900,000. So in terms of delivery, amo lang na siyang hindi ko kahatag siyang specific nga figure. Kay iya sang PhilPost na siya kag wala ko kapangayo sang latest nilang update. Okay. So sa 2 million sir, pila pang bilin sir? May 1 million pa sa Negros nga wala na rehistro. Mara pa kita dira, no? Kay since nga aton gina-cater ang 5 years old and above, so wala pa kita sang 0 to 4. So more or less ara pa kita dira sa almost 1 million pa kay ang aton nga population sa Negros Occidental and Bacolod mga 3 point something million, no? Mm-hmm. So may ara pa kita siya mga almost 1 million pa man siguro nga inog-register. Okay. Do wala na kamo diri sir sa Robinsons. Din kamo nagsaylo sir sang registration. May ara kita, no? May tag 1 kit kita nga ginabilin sa aton nga mga mall. Okay. Actually ang sa SM daw duwa pa na siyang ara dira. But still may ara kami gyapon plan nga to balikan ang mga area kay during that time sang pag-start namon hindi gid man tanan-tanan naka-register. So for example sa aton nga mga homeowners association subdivision, if they're willing, they can inform us para nga mabalikan namon sila. Mm-hmm. The same thing sa mga barangays naton, no? So sa subong ang amon ginahimo Bombo Erlin, ara na kami naga purok-purok na gani kami hasta sa mga purok na kami naga-plaster hasta lang nga maabot namon ang aton nga mga constituents nga ara gid nga budlay sa ila magwa sulod sa ila mga area bala. Mm. So amo na siya kag
ang amon da nga gina-target man ang aton man nga mga 5 years old bala nga hindi madali-dali makagawa sa public. Oo. So, bali sir, until 2022 lang ni ang pagpa-register? No, Bombo Erlen, no, hindi siya sila nga 2022 lang. Bali, may ara lang kami target for 2022 at the same time, ang aton nga national ID is continuous ni siya. Kung ma-reduce gid man siya ang number of machines or kits nga i-install namon sa kada area, ma-reduce lang siya siguro pero hindi siya madula nga ma-zero. May ara kami mga LGUs nga temporarily ginulam namon anay ang machines kag stylo sa mga LGUs nga daw medyo damo-damo pang wala ma-register. But still may time pa gid na nga maabot nga ibalikan namon sila liwat. Kay siyempre hindi gid man 100% nga nakuha ang tanan nga LGU pa. Hasta nga makumpleto gid sir no ang tanan nga mga Pilipino nga ma-register sila. As much as possible ma-saturate kita naton tanan-tanan nga ang kada isa sa aton may ara ginauyatan nga ID. Okay. Sir, I'm sure nga busy ka subong final na lang abi sir. Advisory mo sir kay may question na din siling 3 months lang. 2 years na wala pa amon ID, balik-balik kami post office kag barangay wala gihapon. Ano ang imo general advice sa diri sir? Sa subong may ara kita sang ginatawag naton nga apps nga PhilSys check dira nila ma-check. Pero sometimes pagkadto mo sa dira nga system, may ara nagagawa nga not found pa ang imong ID. Magsiling nga not found pang imong ID meaning wala pa na siya nakakarga dira sa database nga ina. So, ang aton nga request lang sa aton mga pumuluyo, kami sa PSA nagapasalamat gid no nga until now may ara pa gid man nagakadto para magpa-register. Kag ang amon lang nga advice parte sa wala pa na ma-receive, rest assured nga ang PSA ginahimo gid ang tanan subong ma-expedite na siya no kay ang aton nga undersecretary actually ang aton undersecretary ari sa Bacolod kag upod man di sa subong sa convention sa diri sa Malay. So ang iya lang advisory nga as much as possible ang aton nga mga recipients ang aton national ID pasensya lang gid anay subong pero ginatinguan niya gid kay sa subong ang ilang output sa Manila nakita niya man ang improvement wherein nga ang aton mga PhilPos pull out na dito sang print out nga ID twice a week na sila. Kaysa ang last year dito gid kita tinamaan nga daw halos isa ka bulan kisa lang kita magpagwa sang physical ID. And additional Bombo Erlen, may ara man ginaplan ang office since nga damo na gid sang backlog nga wala pa ma-distribute. May ara kita system nga gina-formulate nga ginatawag nato nga digital ID. Sa kada isa sa aton nga wala pa naka-receive sang ID base pwede sina makagamit sa kanyang digital ID nga bisan sa aton lang cellphone makita dira ang aton nga itsura sang aton ID kag ang iyang details sang aton ID. So amo na siya kon mapigayon ina siya nga system base mauna na siya kun may ara gid man nga hindi maka-receive sang physical ID base mauna na siya gamit sa sinang digital ID naton nga gina-propose subong no. Kag pabulin ipaano ko lang no ipadugang ko na lang kay naka-receive kami sa mga reklamo nga ang ila ID wala gina-entertain, wala ginabaton. Kaya ipakuan ko lang no sa aton mga tagpalamati pala. Ang aton nga ID gamiton talang anay sa aton lang gid anay nga personal. Kag kita lang gid nga personal ang nagapanag-iya sinang ID ang makagamit no. Hindi siya anay naton paghihatag sa isa ka other person kag dason mapadala kita sa authority kag national ID ang aton i-support. Kay kabalo naman kita tanan nga inang ID is digital wala siya sang signature. So kung authorization siya, ang one naton nga verification is the signature of the person nga nagahatag sang authority. So amo lang na siguro Bombo Erlen ang akon nga ayo lang anay sa aton mga pumuluyo sa subong nga hindi pagikumpleto nga aton use case sa sina nga ma-detect ma-identify naton tanan ang kuan ang data sang nagapanag-iya sinang ID palihog lang hindi lang naton anay siya gamiton for authority purposes. Okay. Kay sir kun for authorization siya ang basihan to sang institution nga ina nga ginapresentaran is ang signature so wala siya basihan nga ina naga-match dito sa ID because wala naga-reflect ang signature sa physical ID.
Yes, Bumbo Erlin, no. Amo na siya ang aton nga request lang anay sa as of this moment. Maabot gid man siguro ang time nga may ara na kita capacity to check sang sinang ID. Pwede na siguro, but for the meantime hindi lang kita anay gid magamit. Kaya ang pinaka-purpose ng ID is for personal use mo gid ya nga ikaw gid ba. Kaya ang ina siya identity na siya nimo mo. So ikaw lang gid ya nga owner sang ID ang makagamit sina anay. Hindi mo gid anay pag ipagamit sa iban nga for tagaan mo si authority dason amo na imo i-support. Hindi lang siya anay, no? Kay okay lang ya kay kung personal ikaw gagamit sina sa picture pa lang makita mo na nga ikaw ina. Correct. Dason later kung may ara kita scanning machines mga mo na pwede na naton ma-scan ang inang QR code dira, pakita naton ang data na ikaw gina siya. Okay. Sir, may naghabol diri may clerical error anong himuon. Amo lang to sir no nga hulat-hulat lang gidanay kung anong advice ninyo. Yes, din inang may mga inang may mga clerical errors na mention ko. Tanaw naton ang supporting documents sa ginatag during sa registration. Kay base ilain mga document ang ginatag kag amo nang ginsunod sa aton nga registration officer. Okay. Sir Luis Gonzales, thank you good sir sa time nimo diri sa amon sa Bamaradyo Bacolod. Sa liwat mayong aga. Salamat ma'am Bumbo Erlin, no? Kag salamat gid sa imong mga tagpalamati kag rest assured, no? From time to time maka-update gid kami paagi man sang imong programa. Okay. Madamang salamat kay Sir Luis Gonzales ang aton nga Chief Statistical Specialist sa PSA Negros Occidental. Kaya di mo gini mga concern sa subong sa aton ang mga kauturan ilabi na sa mga may sala bala ang inyo sining first name misspelled or hindi husto ang spelling or inyo sa nga last name may sala or dira sa inyo sa nga address may sala or ayun na hindi mo gusto ang imong nga photo bala pwede inamaislan. However, ulat-ulat nang kita danay kung ano ang advisory sa Philippine Statistics Authority kung ano ang himuon kung amo na ang imo nga ID nga ginauyatan. So liwat ang aton nga reminder sa Philippine Statistics Authority, hindi mo pagamiton ang imo nga national ID bilang support sa authorization letter nga ginpadala nimo to somebody. Okay? Because hindi dira makita ang aton nga pirma sa physical ID. So kung nagpadala ka sa authorization letter, and then for example sa bangko or manag-claim ka to sang kwarta or ano na dira, basihan na sa ginpresentaran nimo opisina or institution ang pirma sang naghimo sang authorization letter, ibasa niya dira sa ID. So since nga wala sang pirma nga makita sa aton nga national ID, hindi to nila pagbatunon ang imo authorization letter. You can use your national ID or your Philippine ID kung ikaw gidya ang nagadala sina. Because that is our personal identification. So that is for our personal use. For example, si Bobolito pagayon, nagkatuto siya may transaksya, wala siya iban nga ID, gindala niya lang iyang national ID, his national ID, amo na ng sufisyente nga pamatuod nga siya ina. Kay makita mo man sa itsura sa nagapresentar and then isang tao nga radra sa ID, they are the same person. Pero tilain naman niya, hindi siya mabaton kung naman na gani ang advice ng PSA nga attach mo siya sa imo authorization letter. So kung nagpadala ka authorization letter, kalabanan sa Atonia or almost tanan gidya gani may mga other man kita nga mga valid IDs from other agencies of the government o kung sa mga company nga ginaobrahan, so mo na ipadala ninyo as attachment sa inyo authorization letter para nga ma-match ang pirma mo sa authorization letter sa ara dira sa imo nga ID nga ginpadala. Kung nagpresentar ka man niya sa imo national ID and then ang agency nga na or mga money remittance sa dira refuse to accept your national ID as proof of your identity nga ikaw ginaya nagadala sina,
So pwede ka mong makareport sa may Philippine Statistics Authority kag hindi na pwede ganin nila pagbatonon because nagpagwa-order si President Rodrigo Duterte institutionalizing our national ID as enough proof sang imo nga pagkatawo o kung sang imo nga identity. Hindi dapat mag-refuse dira ang bangko, hindi pwede mag-refuse dira mga pera padala centers o kaniban pa mga pribado pag inadala mga opisina or bisan paganin sa opisina sa gobyerno. Hindi pwedeng hindi nila pagbatunon bilang proof sa imo nga identity. Basta ikaw malang na ang nagapresentar sina, ikaw man na nagadala sa imo nga national ID. So sa mga nagareklamo, gaway pa inyo yung ID pareho gid ta. Mubalit sa watan mo ng imo nga national ID. Wala pa man. Imo yan mo jazz. Wala pa man no. Di manong isa nakatuwig gadugay-dugay way man gyapon. Ya sang iba sa nila manong isa nakatuwig ag tunga kon ulat way man gyapon. Ang mga nagabusong ni nagligan sa kabulan pag pa-ID nila subong dugay-dugay kamang-kamang nang ilang lapsag. Pero te ulat-ulat na yung katadanan kasi may mga baklaga subong sa PSA. Tiyan mo na nga dapat unahon na nila dana yung printing kag distribution bala no ang pag-release ng national ID sa mga una nagparehistro sang sa diri sa mga may sala. However, tidara na nakadepende na kon sano akomodaron sa PSA, ulat-ulat lang ikamodaray sa mga may clerical error. It's either sala inyong pangalan or may kulang dira nga letra, sala ang spelling o kon ano pang mga error sa bala sa inyong national ID. 40 minutos sang nakaligad sa taknang kalas 9 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyampo dari sa palatunturan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upta na kita buwas sa mumban sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
Mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans
karon sa kasagpon sa katon matahong nga sugilanon sa aton palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Naaningal ko pagid ang tingog sang isa ka lalaki nga ginatawag kay Gregorio. Natandaan ko siya. Nadumduman ko. Madamo siya sa mga bagay nga gintudlo sa akon sadto. Siling nila, siya kuno si Daddy Gregorio ko. Kagang akon kuno Iloy, amo si Purita. Si Daddy Gregorio, nagasiling nga kanami kuno kun mangintaw. Kag suno pagid sa iya. Madamo sang magapalangga kag magaprotekta sa akon kun mga buhi ako bilang tao. Apang, paano ako mangintaw kung sa bugos ko nga kabuhi? Ginkabig nila ako bilang isa ka demonyo. Nadumduman ko pa nga ginpakita sa ako ni Daddy Gregorio ang laragway sang iya anak. Utod ko kuno ini. Kag palangga niya kuno ini katama. Palangga? Ano ina? Kung palangga mong isa ka tao, buhaton mong tanan para nga maprotektahan siya. Kag hindi mapahamak. Kag hindi hustong ginabuhat mo. Ba? Hindi husto ang magpatay sang tao. Palangga mo si Mami? Aba, oo. Siyempre. Palangga kugid katama si Purita. Ang imo Iloy. Apang lain nga klase sang pagpalangga. Aha? Ang pagpalangga ko kay Purita, amo ang tipo nga sang una ko pala nga pagkakita sa iya. Nagdasig dayon ang pagpitik sang kasing-kasing ko. Kag gusto ko nga kada oras, makita ko siya. Kag pagpalangga naman sang isa ka amay, ang ginabatyag ko para sa akon anak. Pa? Nga may nagatulo nga likido halin sa imo mga mata? Amo ining ginatawag nga luha. Ba? Luha? Oo. Kagabi mo? Sa sobra ko nga pagpalangga sa akon anak. Handa ko nga ibuhis ang akon kabuhi para sa iya. Palangga ni Daddy Gregorio ang iya anak. Kag ako naman, hindi ko malimtan ang ginhambal sa ako ni Mami. Ako kunong nagadala sang swerte sa pamilya. Apang sang kami ni Daddy Gregorio nagasugilanon. Si Sandro kuno nga anak niya ang swerte. Kag madamo pa siya sang gintudlo sa akon. Halin sa nagkalain-lain nga emosyon. Tubtob sa mga tinaga nga handom kag imahinasyon. Amo siguro ini kung nga nakapaminsar ako sang kun ano-ano na tungod sa iya. Tungod sa iya. Amat-amat ako nga nakatuon sa paghambal. Kag nakaangkon sang ideya bahin sa kalibutan. Apang lain naman ang gintudlo sang akon Iloy. Hindi kuno ako magpati kay Daddy Gregorio. Kay manginwala kuno sang pulos kung mamati ako sa iya. Napinsaran ko nga kung kaisa. Nga kung si Daddy Gregorio, palangga ang iya anak. Palangga man ayhan ako sa ngakon Iloy. Kung palangga ako sa ngakon Iloy. Nga hindi siya gusto nga mangintawo ako. Kag kung pamangkuton ko siya. Ginasabat niya ako. Nga hindi ko malipay ang akong tunay nga amay. Apang sa diin siya. Ang laragwela niyang makita ko. Dire sa sulod sang kwarto ko. Kag isa kabis.
Sang nagpakita siya sa akon, ginsiling ko sa kaugalingon ko nga kung tani, wala na lang niya ako ginbuhat. Si Daddy Gregorio na lang ang nabilin. Apang nahadlok na siya sa akon. Sugod sang ginsunog sang akon iloy ang tanan ko nga mga libro. Wala na siya nagabisita diri sa akon. Dason, madula ko nung tanan nga swerte ang manggad namon kung hindi na ako magkaon sang tao siling sang akon iloy. Palangga man bala ako sang akon iloy? O kung ginatipan lang niya ako tungod sa akon kunong swerte nga ginahatag sa iya. Gusto ko gid kung tani nga magpakatao. O kung matun-an kung paano maghulag pareho kay Daddy Gregorio. Apang daw may kung ano nga puwersa nga nagapugong sa akon. Isa katuman kakusog nga puwersa nga hindi ko malikawan nga hindi magsunod sa iya. Kag kung makita ko ang kabulig ni Lula, ang puwersa nga ini among nagakontrol sa akon. Daw nagalantaw lang ako samtang ginapatay sang akon mga kamot. Kaya ginakahon sang kaugalingon ko nga bibig ang mga karni sang tao nga nangin biktima ko. Malipayon ako. Tungod hindi ko ini mabatyakan kung ginasugilanon ko sadto si Daddy Gregorio. Mabangon ako sa matig ako nga hiligdaan. Naghapdi na nga akong mga tiil. Tungod sang kadina nga nagahigot dire. Palapitan kong mga garapon nga nasubdan sa mga ulo sang akong mga biktima. Isa kagarapon lang akong makita ko. Nagasakot ang akong kalipay. Kaakig, kagkasubo nga ginabatyag ko. Siguro sa tanan nga gintudlo ni Daddy Gregorio sa akon. Ang bahin sa emosyon nga kuntani, wala ko ginpamatian, kag natunan. Kung wala lang tani ako nagpamati sa iya. Wala na kung tani ako nagbatyag sang amo sini. Kung tani, wala sang luha nga nagatulo sa akon mga mata. Kung tani, wala ko nagakasubo. Tungod sa tanan nga ari diri, isa kagarapon ang lain. Ini among garapon sa diin. Ara ang ulo ni Linda. Karika. Ginuyatan ni Mami nga akong kamot. Malabang kadina nga nahigot sa akong tiil. Ganit nakalambot ako sa ibabaw. Nagapasaka kami sa agdanan. Ano ba lang buhato namon? Ari na kita sa ibabaw, anak.
Pukson ko anay ang kadena mo sa tiil. Madali lang ha. Kay buksan ko ang puwertahan. Dali diri. Magsunod ka sa akon, Ismael. Ba? Ano nang natapik sa dingding? Kabinet inaanak. Amuin ang mga suludlan sang bayo. Bayo? Madali lang. Kay buksan ko. Ara. Nabuksan ko na ang kabinet. Mga bayo ang unod sina. Kag amuin na ang ginasuksok sang mga tawo. Ang ginasuksok ko ngayon hindi ko mahimo nga ilisan. Tungod may dako ini nga handumanan sa akon. Dali ka. Mapungko kita sa kama nga ina. Anak, magpungko ka. Isandig ang imo ulo sa akon dughan. Kay kantahan ko ikaw. Pareho sang ginabuhat ko sa imo sang bata ka pa. Samtang nagapamati ako kay mami nga nagaugoy-ugoy. Nagabalik sa akong kaisipan si Linda. Kagang mapait nga dadangtan niya tungod sa akon. Bag-ulang ako sa itong nakakaon sang karni nga ginhatag sa akon ni Lola. Kag sang isa niya kaalalay. Apang ang puwersang ara sa sulod sang lawas ko. Daw uhaw sa dugo kagutom pagid nga karni sang tao ang gusto. Dali Ismael, magwa kita. Ano? May bago nga kabulig si Lola Preseng. Dali. Kauno naton siya. Hindi ako. Busog pa ako. Nga pala nga hindi ka gusto nga magsunod. Tubtob bala subong. Nagahandom ka pa nga mangin tao? Batuna na lang nga demonyo ka. Kag wala ka sang iban nga buhaton, kundi ang magpatay kag magkaon sang tao. Tama na! Tama na! Busog ako. Nga ba lang nga hindi ka gusto nga magbulag sa akon? Pwede ka man nga magwa sa lawas ko Ano ba lang ginapanghambal mo? Ako, amo ikaw. Ikaw, amo ako. Ang kinalain lang naton. Amo nga ako ang dapat mo nga sundon permi. Anong ginabuhat mo? Nga nagahibi ka. Siling ko na gani nga dapat sadto pagin patay na naton si Gregorio Nangin emosyonal ka pa. Let's say dasiga na da. Tindog na. Anong buhaton naton dire? Magliili ka sa giha sang pertahan. Bah, may nakita ko nga babae. Nagatalikod siya. Kag may ginaobra. Kahamot sa iya. Siguro, manamit ang iya mga kasudlan. Kanami isang yapanit. Priska. Daw ginapanaburan ko na. Kag manami kung madugang naton siya
sa aton mga koleksyon sa idalom. Oh, mabatyagan ko na nga nagalaway ako. Ato, nagtindog ng babae. Magwa na siya. Mapadulong na siya sa pertahan. Oh, ato, nagdulog siya sa makabati sa urangol ko. Maayo! Maayo! Bah, nagpanilag siya. Amuin ang kuryosidad sang tao. Kag hindi siya maguntat. Tuptob hindi niya makuha ang sabat. Tungod sang iya kahuyang, kun nga nagkakabusog kita. Ara, nagapalapit na siya diri sa portahan. Sige, palapit ka. Palapit! Magabian sa tagarinyo sa pagpumati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kaligip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malay. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Eliasar, nga ginpasakop ti Tia Bining, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong paratuntunan.
Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. I have to go. Madamo pa ko sang dapat nga asikasuhon sa opisina. Dala na dira ang pag-asikaso sa mga kinahanglanon naton padulong sa States. 8 ka bulan ang ginabusong mga ina. Kag 1 ka bulan na lang ang hulaton naton. Paano ko ni? Hindi ako magupod sa imo. Paano kung magpabilin ako diri? Kaupot sang baby. Kag ni Sar. Lovely. 19 ka pa lang. My God. Anong matabo sa imo kung hindi ko pagtadlungon ang sadlak nga desisyon mo? Ha? Anad ka sa masulay nga kabuhi. Diin makuha sang kwarta ang piste nga lalaki nga to para ihatag sa imo kag sa bata. Paano niya mahatag sa imo ang naandan mo nga kabuhi nga masulay? Nga wala sang problema? Hindi ka na bata jutay para hindi mo ako mahangpanlami. I love Sar, Ma'am. Kag hindi ako mabuhi nga wala siya. Kalimti siya. Hindi ko mabuhat, ina. Mabuhat mo! Kung ato na kita sa States. No, Ma'am. Mabuhi ako bisan wala sang kasulhayan nga ini. Maupod ako kay Sar, Ma'am. Mangin malipayon kami nga tatlo bisan wala sang manggad. Mag-untat ka na, labi! Ma'am, please! Hindi pagbuhatay ni sa akon, Ma'am. Please. Ihatag sa ako ng kahilwayan ko. Mami! Mami, palihog! Pamatihi ako, Ma'am! Pamatihi ako! Nabatian ko ng hibis ang anak namo ni Sar. Zar, masubra na siyam kabulan ang nakalikad. Sinuwayhan ang kadawong sang inyo anak ni Lovely? Jay, palihog lang. Hindi na ako gusto nga hinambitan sila. Kagtubtubsan o nga silutan mo ang imo kaugalingon. Ha? Hindi amo sina kadali nga kalimtan ang mga tao nga ginapalangga mo. Wala man ako nagsiling nga kuhaon mo sila sa sistema mo. Ang gusto ko lang nga matabo. Ang ipakigbato ko sila? Paano, Chay? Sir? Nagkahibalo kagid nga pila ka beses ako nga nagkadto sa balay nila para makita lang si Lovely. Nagkahibalo kagid nga ginhimo ko ang tanan para maibalaan ko kung sa diin sila, kung diin nila gintago ang magiloy ko. Nagkahibalo kagid si Natchay. Wala ko naguntat para makita lang sila. Apang ano natabo? Napaslawan ako. Isa pa. Ano nga kung padaog sa iloy niya? Oh. Wala ako sang manggad nga mapabugal sa pamilya niya. 19 pa lang si Lovely.
Kag ako wala ko sang kwarta. Wala ko sang kwarta kag gahom agud itapal sa namong sang iloy niya. Kag anong buhaton ko, Chaya? Ano ang buhaton ko? Nakahibalo man ako sinasar. Nahangpan ko ikaw. Sir, Meg, may gapangita sa imo? Sinumig. Ato sa shop, katuin na lang palihog, Meg. Trisi ka tuig na nakaligad. Kag makabalik na ako sa amon sa Pilipinas. Ay, nagsakot ang ginabatya ko. Ano ayan ang nagahulat sa akon dito? Matulog na ako. Kay boss, temprano pang lupad sang eroplano nga sakyan ko padulong sa Pinas. Nakaabot na kidman ako. Lovely! Anak! Oh, ba? Si Yaya? Ato siya? Ay, kuhaon ko nga akong bagahe. Yaya, kamusta na si Mami? Wala gihapon siya nagbago. Maluya na siya katama. Amo gani nga, pilit kaniyang ginpapauli diri. Tugod wala siya kuno makahibalo kung magalawig pa ang kabuhi niya. Hindi pa siya mapatay, Yaya. Madugay mapatay ang malaing nga hilamon. Oh, hindi anay ako magdiretso sa balayaya, ha? Madiretso anay kita sa lulubngan ni Rihanna. anak, nagahulat ang iloy mo. Kalinti anay sa makadali ang kaakig mo sa iya.
Ari na kita sa mansyon ninyo. Sigurado nga malipay si mami mo kung makita ka. Sige. Ang kabulig ng bahala sa bagahe mo. Manaog na kita diri sa salakyan. Dali na. Ara siya. Nagahigda siya sa kama. Kaniwang sa iya katama. Paralisado na siya. Hindi na makahulag ang katunga sang irawas. Ang piyak nga bahin sang kasing-kasing ko. Nagabatsyag sang kaluoy sa iya. Apang piliton kong magpakabakod na mangin bato sa tubang niya. Lovely. Anak. Karika. Mapungko ka diri sa tupad ko. Gusto ko ikaw nga mahikap. Gusto ko ikaw nga mahakos. Sige na. Palapiti siya. Paano mo ako mauyatan? Kung hindi mo kaya na maghulag sa kama mo, kag bisan mauyatan mo ako, hindi mo man gihapon mabatyakan. Dadab sa buwan. Wala mo pa kaya ako napatawad. Tub-tub wala pa ako nakalimot. Mabudlay para sa ako ang magpatawad, Mami. Lovely. Masakit para sa ako ang ginabuhat ko sa imo, Mami. Apang mas masakit ang mga hitabo sa nakaligad. Kag hindi ko ato malimtan. Tub-tubuhi ako. Diyos ko! Kainit ni Giriana! Nagapulamulan siya sa kainit! Anak! Diyos ko! Hindi ako makaibalos ang buhaton ko! Yaya! Yaya! Diyos ko! Nalipot ako! Wala galit diri si Yaya! Nagbakay siya sa mga kinahanglanon ni Rihanna! Anak! Anak! Maghipos ka na, ha? Hipos na! Mangayo ko sang bulig sa gwa! Anak, karika! Akwaton ko ikaw! Magwa kita diri sa balay! Yaya, palihog! Magbalik ka na! Wala sang iba niya tao dire. Wala ako sa pangayuan sang bulig. Tungod pribadong doog nga ini. Gani malayo sa mga pamalay. Sa unasan, basi ko may makita ako ng mga tao dito. Mangayo ko sang bulig. Tabang! Baligin ninyo ako! Ang ako nanak! Ang ako nanak! Hindi! Ang anak ko! Kanain sang gagawin niya! Nagatulungan niya mga mata! Diyos ko! Anong buhatan ko? Anong buhatan ko? Ba, nagkapadulong ang salakyan!
Hindi ka magpanik. Hindi ni seryoso nga butang, Lovely. Mami, dalo natin siya sa ospital. No ginakubos ang kasing-kasing ko magtulog sa iya. Sa kahimtangan niya nga ini. Okay. Ihatag siya sa akon. Mabalik na ako sa salakyan. Maupod ako, ma'am. Hindi. Diri ka lang. Apang gusto ko nga mag-upod, ma'am. Ako mabantay sa iya. Akong matipan sa iya. Paano? Subong palanggani. Hindi ka na makaibalos ang buhaton mo. Dalon ko si baby sa pinakamalapit ng ospital. Balitaan ko na lang ikaw. Kag hindi ka na magpamilit, ha? Ginaatrasar mo lang ang kaluwasan sa bata. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Eliasar nga ginpasakop ni Tia Bining kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod, Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sa. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Rosie.
kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Anay ka malamig? Sa ano ka nakaabot diri? May address naman sa sulat mo. Yan natultulan ko ikaw. Wala ko magtalang. Wala gani magtalang nga pon. Ay, hindi mo ako pagpakanon. Ay, oo, gali, Mig. Nalipat gali ako. Pero, Mig, ang sudan ko bala, pinirito ra nga karaho mo. Pero may soft drinks ako nga bakal dira. Bauti ustuhan gina. Makuha na sinang akong kagutom. Ate, sige, dali lang. Masukad lang ako. Baldo, hindi ka lang nga di rin magwa sa balay, ha? Kaya kung may magpamangkot sa akon kung sino ka, mas hiling na ako nga pakaisa ko ikaw. Kag nagbakasyon ka diri sa akon. Ate, okay ah. Akong may balo diri. Nahapon na ako sa pagpauli ba? Sirom na ho? Ano kinagkadto pa ako sa merkado eh. Nagbakal pa ako sa bugas kag dilatas para isudan namon karon ni Migbaldo. Mayan niya, basib na ako nakatigang na siya. Ba, may babaeng nakasunod sa ako na. Nagadali-dali sa paglakat. Da pareho ba nga doon nahadlok siya magabihan? Huraton ko siya. Aral siya, oh. Nagapadulong na sa diri. May ngapon sa imo, day. Anong kinahanglan mo? Ay, hindi ka lang magkahadlok, ah. Nakita ko ikaw nga nag-iisahanon sa paglakat. Ganun isipan ko nga hulaton ko ikaw. Para ba nga dungan na lang kita sa paglakat. Mapauli ka na, eh? Oo. Ay nga, Nadlo ka ba lang maglakat nga isahanon lang? Hindi man. Pero mas mayugid nga may kaupod ako eh. Kagamo man ikaw? Kung sa bagay. Sa diin ka gali nagapauli? Dito lang sa may duldul nga inao, sa duwa kabilog ba nga nagatindog sa dalan. Na, sa likod sina, ara dira nga akon nga balay. Husto. Nakita ko na ina. Nagalantawa na ilang gali kita dira. Oo, matud. Kag natandaan ko man gani nga dito ka nag-i-star sa balay nga may madamo sang bibi kag pato? Oo. Malapit ang amon balay sa suba. Ngara laman sa ubos Amo ina nga naghupot kami sang bibi kag pato. Ate, mayo man ina Kay may kilala ako. Nga kisilingan namon bisan malayo lang jutay sa amon. Amo man ako. Ay, gali. Ako gali si Tom. Ako naman si Usang, Usang? Ate, sige. Madali-dali kita sa paglakat. Ate, dali na. Do kadamo gid sinang pinamakal mo nga ina, haw? Medyo. Kinahanglan ko ini sa isa kasi mana eh. Ay, amo gali. Siguro, nagahulat ng asawa mo kag mga anak ay. Kwan. Wala ko sa asawa. Kaga ang kaupod ko dira,
among pagkaisa ko, nagbakasyon sa amo na. Ay, amo gali. Mm. Ako amo man. Wala ako sang bana. Mga utod ko lang ang ara dira. Amo gali? Sa din ka gali nagatrabaho ako? Nagatrabaho ako sa balay sang isa ka manggaranon nga asyendera. Kag nagapauli man ako kung Domingo sa hapon. Nagabalik naman ako pagkaaga. Amo gali? Oo. Ay, ara naglingamon balay ho. Sige ha, mauna na ako sa imo. Kag salamat gid sa pag-upod mo sa akon ha. Wala sa anuman usang. Sige na, lakat na. Kay tanawon ko ikaw. Baw salamat gid ha. Ato na siya. Bisan matuod nga medyo serum na, pero nakita ko nga mataho magbabae nga to. Papadayon ako sa pagpauli Basib na ko nagahulat na sa akong si Baldo. Nakita ko ikaw nga nagapadulong kag may kaupod nga babae. Matuod, Mig. Nagdungan kami sa paglakat Kay gusto ko nga updan siya sa pagpauli. Basib na ko makasugata siya sang tao nga sa lawayo, no? Kay makain. Hindi Wala ko yung sa malaing nga handom sa babae nga tumig. Luwi ko lang nga makakita sang mga kilala dire. Para blang bisan paano, at least may kilala ako Ayaw gali, nakatigaan ka na Ahoy, damo tong gintigaan ko. Gaalalawas ganito sa kaldero Hasta na to sa aton pamahaw. Ati Mayo man May dalagali ko diri nga mga dilatas. Buksan na naton ini, kagihuad naton sa yahong. Pagkatapos makaundahin kita Ati okay Hindi ka lang anin magsaga sa lagaw diri Kay man basib na kung makahibalo sila nga isa ka sa nakapalagyo sa prisuan. Okay Wala man ko naghalindi. Nagdason medyo clear na ko Wala na ko pika, wala naman ko ritos. Kag hindi na malaba nga akong burangos. Ito sa masaligan ako nga tao ya tulukon. Isa pa ang ginapangita nila, patay na to ya. Si Baldo Baliskog, kag ang buhi, amo si Bisdak. Ay, dala kabla karon periodiko, para makaibalo kita kung anong natabo. Ati mabakal ko karon sa periodiko. Kaayos ang tao nga ato. Ginupdan niya ako sa paglakat. Nakahibalo siya. Nga basi kung may matabo sa akon. Gani ginhulat niya ako. Para may kaupod ako sa paglakat. Sito mangalan niya. Kagbisan medyo madulom na. Nakahibalo ako. Nga maambong siya nga lalaki. Kag suno sa iya, wala siya sang asawa. Gani wala sang may maakig sa akon kung magupod ako sa iya sa paglakat. Kinahanglan, makaabot dayon ako sa kay Rosie. Lutuan ko pa siya sang pamahaw. Kagbantayan ko, samtang nagakaon siya.
Hindi ako maluyag. Nga may buhaton nga hindi amo si Muli sa iya. Napaslawan siya sa pagpatay kay Rosie sa kalalangan sang manog nga ato. Kagbasi ko may buhaton pa siya nga malain sa akon anak. Hindi ko mapasugtan nga matabuin na kay Rosie. Hindi ko mapasugtan nga patsyon siya ni Muli. Osang? May nagapanawag sa akon. Ba? Si Tom ina ah. Siya ang nagasunod sa akon. Ay, hulaton ko siya ah. Siling ko ganyan ikaw ginasundan ko eh. Ma-duty ka na sa lulubrahan mo? Oo. Serino ako sa isa ka company sa mga dilatas eh. Amo gali. Ako, mabalik naman sa ginaubrahan ko. Nakahibalo ka. Ako pa ang maluto sa pagkaon nila eh. Amo gali. Ati, kung mo sina, upod na lang kita sa paglakat. Oo man. Dali na. Oo. Siling ko gid nga matahom siya eh. Matahom siya tulukon sa adlaw, sa gabi. Day Rosie, ari na ako. Maayo ka, ari ka na nang. Si nanay, nagkakatulog pa. Ay, amo gali. Ati maluto na ako sang pamahaw nyo, day? Oo na nga. Mamahaw anay ako. Kaysa inti madugay, maabot diri si Hari. Malibot kami sa asyenda. Amo gali, day? Ginsilingan ko siya nga malibot kami sa asyenda nga nagasakay sa kabayo. Kaupod niya ako nang. Amo gali. Mayo man gani ina nga paagi. Agud nga makalibot-libot ka pirmi sa imo asyenda, day. Oo lang. Kag maayo gid ina nga kaupod mo pirmi si Hari. Kag nakahibalo siya sang tanan niya nga buhaton. Amo matuod nang. Excited na gani ako eh. Nang usang, ara na si Hari. Nagahulat na sa akon sa idalom. Ate, sige. Lakat na kamuday. Kagdalaan ninyo ining puyo, nga ginsudlan ko sang sandwich nga ginhanda ko sa inyo. Magpiknik na lang kamudayon ah. Bow kaayo gid sa imo nang. Sige dalon ko ina. Abi nang. Sige malakat na kami. Sige. Ay, ato na siya. Kag si Hari, nagahulat sa iya sa tupad sang kabayo nga sakyan nila. Ara. Ginbuligan ni Hari si Rosie nga makasakay sa kabayo. Ato, naglakat na sila. Ay. Hari, dasig ka ang paglakat. Basi kung makabugtaw si Muli, kag hawiran niya kamo. Nakita ko nga malipayon si Rosie. Kag nakakadlaw siya. Salamat. Kay bisan paano, nalipay ang akon anak. Nalipay siya. Kaupod si Hari. Hoy! Ay, ikaw gali mamuli? Siling ko gid. Sino ang ginabantayan mo sa bintana? Wala, ma'am. Ginalantaw ko lang si Hari kag si Rosie nga nagasakay sa kabayo. Ano? Si Hari kag si Rosie? Nagsakay sa kabayo? Oo, mamuli. Nagsiling si Rosie nga malibot-libot siya kuno sa iya asyenda. Kag-updan siya ni Hari. Kag ato na sila, ma'am. Nakalakat na sila. Nga wala mo ako ginpahibalo? Wala ka pa abi nakabugtaw, ma'am. Gaga! Kung tanigin po ka mo ako, anak kong ginahambalan naton diri, kag indi ang konsino.
Ano na lang kung may matabo sa iya, ha? Ano na lang kung mahulog siya sa kabayo? Ay, hindi man siguro, ma'am. Makahibalo man siya kuno mga bayo, ma'am. Hindi siya sampaton magpangabayo. Bisan ang amay niya, nakahibalo siya na. Kag hindi siya pagpasakyon sa kabayo. Pero ma'am, nag-angkas siya kay Hari? Ano kung nag-angkas siya kay Hari, ha? Ano na lang kung may matabo nga hindi maayos sa iya? Isa pa. Ang Hari ngayon na, anak man ni Primo nga nagahandom nga makuha ang dako nga kwarta sang asyenda ni Peter nga ginbilin sa iya. Oh, nagahandom sila nga mapahalin si Rosie. Hindi man siguro, ma'am. Nga ba lang nga nag-aapin kagid kay Rosie, ha? Sulugoon ka lang dire! Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Life Extension Vitamin D3. Maayo nga balita para sa tanan. Subong nga June 16, Thursday. May ara na naman sa mid-month sale ang Life Extension Philippines sa tanan niya Life Extension Medical Clinic branches. Visit us and avail 30 to 50% off on selected products, 10% off on all Life Extension products. Discounted ang Life Extension Vitamin D3 and with free CBG and ECG on selected branches only. Subong nga June 16, Thursday. Ang mid-month sale sa tanan niya Life Extension Medical Clinic branches. Life Extension Vitamin D3. Ating pakinggan si Dr. Bernie Ong. Magandang araw po. Ako ay si Dr. Bernie Ong. Maraming vitamin D3. Pero bakit Life Extension Vitamin D3 ang aming nire-recommenda? It is because for the past 40 years, Life Extension has its Research and Development Center in Florida. So we are completely assured that we can offer our customers the quality, the potency, and the purity that they deserve. Para po sa inyong proteksyon, siguraduhin niyo lang po na tunay at genuine na Life Extension products ang inyong bibili. Life Extension Vitamin D3, the #1 trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Ang Life Extension Philippines nag-offers ang libre pero quality nga medical check-up nga may dekalidad nga pagtatap kaupod sa mga medical doctors nga magahatag sang libre nga reseta, prescription kag konsultasyon for prevention rather than intervention sa anuman nga balatian. Magkadto lang sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Again, sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City.
Hello, my name is Ron Antriasian, and I've been a business development executive in the nutritional supplement industry for over 17 years. One supplement I personally recommend is Life Extension Vitamin D3. I choose Life Extension because they've been in the business for over 40 years. So come into a Life Extension clinic and the pharmacies near you to get your Life Extension Vitamin D3 today. That's Life Extension Vitamin D3. Do it for your health. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Abyan, ang libre nga konsultasyon inipromisa sang Life Extension Philippines hasta sa katubtuban nga kitatanan mahatagan sang access sa libre nga may dalagug mga pagtatap kag dekalidad nga serbisyo para sa imo. Libre ang doctor's consultation fee ha. Ang kwarta nga inugbayad mo sa iya, ibakal na lang na sa iya ginreseta. Hibaloa ang kaimtangan sang imo lawas para malikawan ang paglala sang kondisyon kag sitwasyon. Mga abyan, we are very delighted and committed nga makahatag sang libre pero quality nga health services for our customers ilabi na gid subo nga may mga pagtilaw dulot sang pandemya. Ang inyo tag sa kakabuhi importante sa amon. Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3, the #1 recommended brand of vitamin D3 by the medical doctors. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich. Choose the best. Choose Life Extension Vitamin D3. Ito po si Dr. Bernion. Now, I know better. Life Extension Vitamin D3. Effective po, di ba? I'm Dr. Suzette C. and I highly recommend Life Extension Vitamin D3. Hi, I'm Dr. Michael Smith, a medical doctor and senior health scientist of Life Extension Foundation USA. I personally recommend Life Extension Vitamin D3 for everybody. Life Extension Vitamin D3, the #1 trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Importante nga pahanumdom, siguraduhon nga may tatak na LE ang kada soft gel kung magbakal sang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika. Maghalong sa peke. Life Extension Vitamin D3. Maayo nga balita para sa tanan. Subong nga June 16, Thursday. May ara na naman sa mid-month sale ang Life Extension Philippines sa tanan nga Life Extension Medical Clinic branches. Visit us and avail 30 to 50% off on selected products, 10% off on all Life Extension products. Discounted ang Life Extension Vitamin D3 and with free CBG and ECG on selected branches only. Subong nga June 16, Thursday. Ang mid-month sale sa tanan nga Life Extension Medical Clinic branches. Life Extension Vitamin D3. Maayo nga balita para sa tanan. Subong nga June 16, Thursday. May ara na naman sa mid-month sale ang Life Extension Philippines sa tanan nga Life Extension Medical Clinic branches. Visit us and avail 30 to 50% off on selected products, 10% off on all Life Extension products. Discounted ang Life Extension Vitamin D3 and with free CBG and ECG on selected branches only. Subong nga June 16, Thursday. Ang mid-month sale sa tanan nga Life Extension Medical Clinic branches. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sakit na naman ang bahaga ang likod ko. Ta, okay ka lang? Ma, hindi na kuya. Kapoy-kapoy na gid. Maski pagpuli, damo Japon ang lubrahon. Kainchindi ko na. Lapit di. Haplasan ta na likod mo sang efficacent para ka-relax ka. Sa sakit nga ginabatyag, efficacent oil. Haplos tayo. Ma, salamat gid. Bigsa efficacent. Ka-efficacent, upod sa ginhawa. Methyl salicylate camphor menthol is the generic name of efficacent oil extra strength. If symptoms persist, consult your doctor.
Ato pa nga ang hangkat mga true hero. Sa neuropathy hindi magpapago. Kada magbinhod, mag-alay, o may tuslok-tuslok na mabatsyag, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pagdating sa kaligtasan mo, Dito ka sa San Miguel Ethyl Alcohol. It has 70% ethyl alcohol. Ito ang bangmang ala ng San Miguel. San Miguel Ethyl Alcohol. Hambot pagatipan na San Miguel. Mahal na sa selected supermarkets, convenience stores, kag suki na tindahan nationwide. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat bahid, Smart Dishwashing. Smart Kinis, Solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat bahid, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. D3 Bio. Ako si Karen, kadamog sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease. Isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus? Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuk. Philippine Standard Time, 36 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuana, isaw tupit sa 16 sa bulan sa Hunyo tig 2022. Webis karon nga daw, Webis edisyon sa ito na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national kag international. Sa gyapon sinyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tubdo kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa
Sa aton pagpangalagad, subong udto pag-update kita sa aton ng mga Bumbo reporters. Subong man sa aton ng mga Bumbo correspondents nga nasayn na sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kag subong man makita nga mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita una kita sa aton nagapanguna nga mga balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita. Ang Negros Occidental Police Provincial Office wala sa may ginapili sa bagadakpon mangin opisyal man o ini o kon ultimo nga civilian nga may ginapangatubang nga kaso. Ini ang ginapayag sa ila city spokesperson sa nga PIO sa nga NOPO matapos nga nag-surrender ang isa ka anay konsihal sa isa ka banwada sa Southern Negros nga may kaso nga rape. Samtang may anom na ka mga katapos ang New People's Army ang nag-surrender sa 3rd Infantry Division sa sulod lamang sa malapit isa ka bulan. Ang halinsang nagligad lang tunga sang bulan sang Mayo. Tubdob subong nga pizza 16 kita sa Hunyo, anom na ang nag-surrender. Congressman Gariga Sataya nagsapol sa transport sector angot sa ginahingyo banwa nga pagpasaka sang plitihan. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita national PNP magapatuman sang gunban sa Davao kag NCR para sa inaugurasyon ni incoming President Bongbong Marcos kag Sara Duterte bilang Vice President. Pamilya San Vicente nadlukono sa pagpamahog ni PNP Chief. Gani, voluntaryo nga gin-surrender ang ilang bata nga nag-hit and run sa isa ka security guard. Payag pa sang Iloy nga mabuot gidi kuno iya nga bata kag sa natabo wa gid sila kuno makatulog kag makakaon. Hindi sila makatulog kag hindi makakaon. Tungod sa natabo iya nga insidente. Siling ko tuod na siya kay damo nagabas lang nga anong hindi makatulog hindi makakaon man. Ako yan nagapati ko bumbulito nga ang Iloy sa iya nga ginambal nga wa gid makatulog ang iya nga Iloy. Ang Iloy blas atong suspect. Wa hindi sa kuno makatulog mo kag hindi sa makakaon tuod na ang iya ginambal. Tuod na hindi sa makatulog kag hindi sa makakaon sang paminsar kung paano malutsan. No? Sa pagpaminsar kung paano malutsan ang ini nga kaso. Tigaling kay daw makita naton laing gid yang tratamiento kun big time no kun mga aras alta sosyedad no. Kag kun si ultimo lang abi nga si Lito Pagayo no nakabunggo. Kun ultimo lang abi nga si Daniel Lixonis nakabunggo to. Laban-laban na aran ako subong sa prisuhan. Kaya may kaso na kung reckless imprudence resulting to serious injury. Or kung ano pa ng kasong ipatong sa aton. Kaya ultimo lang ta, tigalan kay si San Vicente. Ito mo, nag-i-star sa dikalidad nga subdivision nga ang makasarang niya magpanagiyasang nga puluyan at tunay mga multi-millionaire. Ang ibanda, bilyonaryo, pagid gani. Ay, oo. Di, kung ikaw ya Iloy, kaya daw ang grabe itong pagdipinsan niya, kaya balo ka nakasala mo bata, kag nakonsensya ka mo, wala ka mo katulog, tinga nga wala ka mo magsurrender dayon. Kag nga ginulat yung paya nga magpagwasa nga kung ano nga mga pagpamahog ang pamunuan sa Philippine National Police. Kag dismiss ka mo yan nag-surrender. Tani dito lang mismo kay na dugay naman ginabalita nga na-identify na nga ang nagadala sa tong salakyan nag-apelyido sang San Vicente.
Ano ganito? Ano itong apelido sa to? Ayo. O, San Vicente. O, kasayang sa apelido, no? San Vicente pa naman. O, tani sa to pala, nagwa na ka mo nga, ya, isurinder na namon bata namon, kiti, patugayan nyo kag, hindi mo nagyapon, surrender namon bata namon, bilang kabayaran sa ginimo, kay nakonsensya kami, lukdohon namon to ang balayaran sa ospital. Boy, gani niya makasiling nga lukdohon ang balayaran sa ospital, kagataga namon sang kadaadlaw nga kompensasyon, bangod nga way na sa nakatrabaho. Boy, gani, anay karon niya masingya, hindi sa lasang bata ko. Ya mabuot, gini ni siya katama. Mabuot siya, nagratol lang to siya, nagratol. Ano pa nalapakan niya to ang gwardya? Bao. Imagine nyo na nga rason, nagratol lang niya mo. Nagratol kayo mo nga nakapundo ka na gani. Tapos nagratol ka pa, ginadalasa mo pa to nagahigda to nga security guard. Ibutang tabi, wala mo makita kay ang security guard pagkabunggo to daw, gulpiadam lang to dahil naghigda man. Wala mo makita nga ato dito, pero mabatyagan mo yang ang imo nga salakyan pagkuan pa lang, pag lakat pa lang yan, mabatyagan mo na nga daw may ginlatayan siya mo. Sige, istoryahan na karon dugay-dugay. Samtang sa Balita International, NATO nagpatigayon sa pag-transfer sa ilang mga soldado sa mga border sa nakilinlain nga mga kapungsuran. Ang mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Wibis edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Mangin kaupo naton karon banwa sa ato lang pagpangalagad si Governor Eugenio Bong Lacson. Kuha naton siya sa nga pahayag, may kantanan sa sining posible nga pag-istoryahan sa patigayonon nga League of Provinces in the Philippines ang ining optional nga pagsuksok sang face mask. Ini kasunod banwa sang natabo nga papanaog sang order memorandum ni Cebu Province Governor Gwendolyn Garcia nga hindi na pag-i-mandatory dito sila probinsya ang pagsuksok sang face mask, kag mangin optional na lang ini nga ginakontraman sa aton nga DILG ang ining pahayag o kanining mando karon sang gobernador sa probinsya sang Cebu. Di Bangod City, no, do mo ni pag-istoryahan karon sang League of Provinces in the Philippines ang ining posible nga optional nga pagsuksok sang face mask. Kag mangin kaupan man naton karon sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto, si Councilor Al Victor Espino nga mo ang committee chairman sa Committee on Peace and Order. Ini pag-istorya naton ang may kantanan sa asud-asud nga krimen nga nagalunta diri sa siyudad sang Bacolod. Gining mga shooting incident nga ang mga biktima lunsay nagkalamatay. Ang pinaka-latest amo ini ang natabo sa may intersection dira sa Banga Ramos. Ang patay man ang biktima nga naga-drive sa iya sining nga salakyan. Isa-isaw nato nila sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time mga kabyanan, kuhaw na naton ang report ni ang report mga kabyanan ni Bumbu Carla May Defensor. Ining may kantanan sa pahayag karon sa ila sining PIO. May kantanan sa sining mga wanted person, ini mga katao nga may mga kaso nga bisan ordinaryo man siya nga sa sibilyan o kon opisyal, may posisyon sa gobyerno, basta may kaso kag wanted ang aton mga kapulisan nga nagaduha-duha sa paglagas kag pag-ayam sini sa ila. So kuha naton ang report mga kabyanan, no? Upod sa kay Bumbu Carla May Defensor sa piyak nga linya. Bumbu Carla, please come in. Okay. 46 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11.
diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Di amo gibana no ang trabaho sa aton nga mga kapulisan sa aton otoridad. Wala niya sang may ginadampigan. Kung nakasala ka, nakasala kagid. Kung may mandamiento di aristo ka, dakpon kagid. Bisan na sino ka pa, bisan ano ka pa bisan ano pang standing nimo sa sosyedad. Basta nga may ara kaya sa nga sala kag may ara sa nga mandamiento di aristo, dapat ikaw ang pagaayamon kag pagadakpon. Di ang ibanda nga wala pa malagas. Kag panay nga nagapanago, amat-amat na kamugwa kay sa dili madugay, madakpan man kamugyapon. Sa piyang linya ko ano to report Bumbo Carlabe Defensor. Please come in. Komodan, so wala sang pili ang tapos ang kapulisan sa Novo ang ila sini nga pagadakpon bombodan no bisan na ano pa ang estado sa pangabuhi opisyal man o kung ultimo bombodan basta mayara sa kaso nga ginapangatubang ini ila pagadakpon bombodan, so wala sang kapulisan naton sa area sa Negros Occidental Police Provincial Office bombodan no kay ti iniya ila niya nga mga ginhimo nga mga kasalanan bombodan, so dapat ila ini nga pag-atubangon bombodan. So regarding ini sa relate ini no bombodan sa isa bala ka konselor sa sur nga bahin sang Negros Occidental ang nagsungka bangod nga mayara sa ginapangatubang nga kaso sa kaso nga rape bombodan. So ini siya subong yari ini siya sa kustudiya sa CIDG kag ini siya bombodan ti CIDG na iniya ang maga-process sang iya siniya nga kaso kay ti una diri nga bombodan nga gina ang maga-proseso dapat sang akon ang una nga maga-proseso sa magatakop sang wanted person bombodan amo ang kakatapo sang PNP bombodan no gali kay tungod nga madugay naman ang pagpangita sang katapos sang PNP, so gin-refer na sa CIDG bombodan kag ti ini siya nag-surrender ini siya sa may Himamaylan bombodan no ti gintawgan man sang Himamaylan ng CIDG, so CIDG ang ako sa CIDG ini siya custody pero lain ang PIU ang nag-operate ini sa iya bombodan. So ini ti ini siya kag nagahulat na ini siya sa iya siniya nga kaso bombodan. So bombodan pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Durasco. Yes bombodan. Bumbo Carla. So bali hindi siya silinga nadakpan, no? Yes. Nag-surrender gid ini siya. Yes, bombodan no, nag-surrender ini siya sa area sa Himamaylan bombodan kag dito na ini siya ginkuha o kon ang lead unit PIU bombodan. So amo ni ang kuha sa iya kag ginbutang ini siya o kon gikustudiya ini siya sa CIDG Negros Occidental. So non-billable ang iya sininga kaso. Sa bombodan no, non-bailable ang iya sini nga ginapangatubang nga kaso bangod nga rape no ang iya sini nga kaso bombodan. Sige. Yes bombodan, so papatian nato lang pahayagikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Assured ma'am na no biases no, no preferential treatment no, we'd say wala gid special treatment ma'am nga ihatag sa ini nga counselor nagsungka aton na arrest man ma'am no sa aton intelligence unit and subong ara siya sa kustudiya sang CIDG. Masin uman ma'am no, ma-counselor man ikaw, politician ka man or ma-regular nga tao, parehas ang aton treatment ma'am. Amon pagahimo ng amon obras di police no na mag-aresto ma'am, mag-detain kag pasaka kaso kag amo na ma'am possible na magpapriso ma'am no sa aton mga individuals nga provided na may mga kaso manggid sila or standing warrant. Yes ma'am. So ma'am tungod nga ini ma'am nga counselor ara sa custody sang CIDG, so ila na niya ma'am process ang pagpasaka sang kaso? Yes ma'am, kay lawig na niyang ano ya ma'am no. Ginhatag na to na sa CIDG. Muna ang guro nga wala sila nagsabat ma'am kay hindi man sila ang arresting. But now ara na silang kustudiya. We will see ma'am kung how will it go
ang proseso sa na nagsungka na counselor. Sa ano pa na siya ang estado niya, ma'am, is kung may kaso, pangatubangon niya gid ma'am. Yes, sakto ginaya Ma'am Carla. Hindi lang man ang counselor, damo naman kita na aresto ma'am who are high profile, who are government employees, may mga pangalan man sa gobyerno ma'am, no? But rest assured ma'am, kay ang kapulisan man, mga aresto man sa kapwa pulis, how much more ma'am, no? Ang aton mga government officials na proven man gid ma'am nga may mga standing warrant o may mga kaso man. Parehas ng treatment sa tanan. Bombodan. So mo to na payagikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco, wala gid sa pagpilion among Bombodan basta kung may yara sa kaso, may mga warrant o warrant nga nagagwa Bombodan. So ini sila pag-aarestohon kag pag-aarestohon gid Bombodan. Si amo gid wa isang ginapili aber kun sino ka man. Basta nakasala ka gid Bumbo Carla. Amo gid gani Bombodan no, maging sino ka man. Kung mayara kaya pelikula kagano kanta awag gani Bombodan no. So at least Bombodan no, ang katapos ang nopoy nato niya Bombodan ti na sunod gid kung ano ang ginahatag nga ako nang kung sino ang ginaaresto sa warrant ni Bombodan. So Bombodan na diri kita sa duwa ka mga NPA no, mag-utod ni nga surrender sa katapos ang 11th Infantry Battalion kaupod man sa 75th Maneuver Company Bombodan kag ang Santa Catalina PNP sa kag ang barangay na Binlod sa Catalina Negros Occidental Bombodan. So sa subong Bombodan mayara na sang 6 ka mga NPA ang nag-surrender sa 3rd Infantry Division area of responsibility nila Bombodan. So 6 na no, malapit sa isa ka bulan, 6 na ang nag-surrender. So nag-expect pa gid ini sila sang madamo pag nga katapos ang NPA ang mag-surrender Bombodan. So sunod kay Police Captain na Kim Apitong ani Bombodan ang duwa ni ka mga magutod ni nag-surrender ini sila kay tung ang isa sa mga rason nila gakagutman na ini sila Bombodan ang mga ginapasalig sa ilaw wala nagatupa kag napamatud-an nila ya Bombodan nga ang pag-surrender sa gobyerno is maayo gid, wala sang may natabo sa ila o kung wala sang may ginhimo sa ila nga malain Bombodan. So ginhimuan gid sa nga maayo nga pag-surrender atong 4 Bombodan no, sang nagdiligan nga may duwa nga nag-surrender sa Panay kag ang duwa nga mag-asawa o mag-asawa nga nag-surrender diri sa may area sang Himamaylan Bombodan. So ang duwa ni ka mga mag-asawa amo ini sila ang confirm sa katapo man sang 3rd Infantry Division nga ining duwa ka mag-utod is NPA man Bombodan. So natigayon gid ini sila nga naka-surrender kag sa subong Bombodan ti ginahibalo pagit ang background sini sang duwa ka mga mag-ulutod Bombodan no, kay ti ining si Ka Daniel kuto kayo Bombodan. Bombodan ini si Ka Daniel since 2015 ini siya nagsulod sa sabak sang NPA kag ining utod niya nga si Ka Agilos. So sang 2021 lang ini siya nagsulod sa NPA Bombodan. Di man isa sa rason nila gakagutman na ini sila Bombodan. So nag-surrender ini sila sa aton sining gobyerno kag sa subong Bombodan wala pa sang mina-present kung mayari ini sila nga gi-surrender na mga armas Bombodan. So Bombodan pamatian nato na pahayagikan kay Captain Kim Apitong. Well, yung dalawa pong magkapatid, nabalitaan po natin na surrender siya din po sa barangay na Binlod, Santa Catalina Negros Oriental. Kahapon po yun, ma'am, no? Ang alam po nila ay Daniel and Agilos. So, si Daniel po is mula 2015 NPA na. Si Agilos po, last year lang po, 2021, pumasok sa NPA. Sila po ay ang nag-facilitate po ng kanila pong surrender ay ang 11th Infantry Battalion, yung 7 Office Maneuver Company, PNP po, kasama po at LGU po sa Catalina. Kanila pong reason kung bakit po sila nag-surrender ay dahil po nahihirapan na po sila sa loob. Okay. At sila po lagi nagugutom at nahihirapan. Accordingly, puro na lang po pangako yung NPA sa kanila
at ang sabi nila ay ang gobyerno ay masama, pero nung sila po ay nag-surrender, napatunayan po nila na sila po ay nilagaan ng gobyerno at yun nga po, inayos po yung kanilang pag-surrender. Sir, nung nag-surrender po sila, meron po silang mga arma o baril na dinala or sinurrender din po? Sa ngayon, ma'am, wala pa po silang dala nung sila ay nag-surrender, pero hindi po natin alam dahil kakalabas lang po nila galing sa loob. So ito po sir, ano po yung posisyon nila sa NPA po? Until now, ma'am, magkakandak po tayo ng interview, hindi pa po tapos. Malalaman po natin itong interview. As of now, ma'am, meron po tayong dalawa sa 82nd ID sa Panay. Meron po tayong dalawa nung asawa po. At meron itong dalawa naman po na magkapatid po, ma'am. Total po, 6 po lahat, ma'am. Wala pa nga pong 1 month, ma'am. That's from May 23. Then wala pa pong June 23, kaya wala pa pong 1 month. Dahil nakita naman po kasi nila na yung 6 po ay inayos po natin yung surrender. Sana kung ginagawa po nila itong pa-pichi-pichi, pa-unti-unti, hopefully makapag-decide po ang lahat na mag-surrender na. Bombodan. So mo to no, kabay pa bombodan nga mayara pagin sa mga katapos ng NPA nga mag-surrender sa sabak sa gobyerno, bombodan, pero at least nga maglaina ang ila sini nga pagpangabuhi, bombodan. Okay. Yes, bombodan, may nag-report gikan sa patrol ni si Bubu Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report gikan sa patrol, nagadulong sinyo sa oras 2 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 12. Dugay-dugay mangin kaupo na nato ng aton nga Bumbo News Center. Pero sa nasiling ko na pagbalik naton karon pag-istorya naton ang optional nga pagsuksok sang face mask sa aton nga mga tagpalamati, kumpormi man kamo ayhan kon ipatuman man diri sa probinsya sa Negros Occidental ang kagsyudad sa Bacolod ang optional nga pagsuksok sang face mask. Dito ya sa syudad sa Iloilo, nagpayag ng ila City Mayor nga hindi sila magsunod sa probinsya sang Cebu nga i-optional ang pagpasuksok sang face mask sa mga pumuluyo. I-mandatory lang sa gyapon. Si Governor Garcia sang Cebu, ginpandaman na niya subong sang niya DILG. Siya magapanabat ikaw, kag magaatubang ikaw sang mabugat nga kaso, kung sa tion nga magsaka ang kaso sang COVID sa ibo nga probinsya. Bangod sang gin-optional mo na lang ang pagpasuksok sang face mask. Ti dapat i-challenge man ni Kwan, i-challenge man ni Governor Garcia ang DILG. Ti abi karon kung gin-optional namon ang pagpasuksok sang face mask, kag hindi magsaka ang kaso sang COVID, kamo naman ang kasuhan namon? Balis karon tabi. Sige, ari na ang dugay-dugay sa aton nga pagbalik. Mangin kaupo na naton ang Bumbo News Center. Standby. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer. Sa inyo balay o kung tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Hunyo 16, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Interior and Local Government nakikipag-ugnayan na sa mga legal team para mapigilan itong pagpapatupad ng kautusan na hindi naaayon sa nationwide implementation ng alert level system dito sa bansa.
Ang desisyon naman para sa hirit ng mga transport group na dagdag na pasahe sa minimum fare, posibleng madesisyonan na bago ang Hunyo 30 ayon yan sa LTFRB. Ang Department of Agriculture naman nanindigan pa rin sa pag-aangkat ng isda para mapanatili ang supply dito sa Pilipinas. Ang Metro Manila nasa moderate risk classification na umano para sa COVID-19 mula sa dating low risk ayon sa OCTA. Subalit, sa kalalabas lamang na public advisory ng Department of Health, nananatili pa rin sa low risk classification ang NCR. Sa ating pong police report, magkasintahan nakitang patay sa magkahiwalay na lugar sa Calbayog sa Samar. Nobya pinapaniwala ang ginahasa muna bago patayin. Sa international news naman, si Chinese President Xi Jinping nangako na susuportahan ang soberanya at seguridad ng Russia. At sa ating pag-sports, balit itong gagawing desperadong laro bukas ng Boston Celtics sa Game 6. Magpapahirap daw sa Golden State Warriors na agad ibulsa itong kampyonato sa NBA Finals. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalya ng ating mga balita. Muling nagbabala si Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Años sa mga lumalabag sa mandatoryong pagsusot ng face mask sa Cebu na maaring arestuhin ng PNP o itong mga pulis. Ito ay sa kabila ng executive order na inisyu ni Governor Gwen Garcia na optional na lamang ang pagsusuot ng face mask sa well-ventilated maging sa mga open spaces sa probinsya. Iginiit ni Anyo na ipatutupad pa rin itong national government ang mandatoryong pagsusot ng face mask sa gitna ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic. Sad ng opisyal na kumonsultanaan niya sila sa kanilang legal team para matigil na ang naturang hakbang na hindi naaayon. Patuloyan niya ang pag-confront sa mga violators at kung kailangan na sila ay arestuhin kapag ayaw nilang sumunod ay gagawin na ito ng PNP. Ayon pa kay Anyo, nilabag-an niya ng Cebu Government itong Executive Order number 151 Series of 2021 hinggil sa nationwide implementation ng alert system para pa rin sa COVID-19 response. Kaugnay nga ng balitang niya ng DILG, nakikipag-ugnayan na sa kanilang legal team para mapigilan ang pagpapatupad ng kautusan na hindi naayon sa nationwide implementation ng alert level system. Alamin natin yan sa mga nakalap na report mamaya ni Bombo Marlene Padiernos. Samantala, naniniwala naman si Presidential Advisor for Entrepreneurship na si Joey Concepcion na hindi kailangan itong mandatory na pagsusot ng face mask kapag nasa labas ng bahay o outdoors. Anya, dapat nahayaan ang mga local government units ang magpasya sa usaping ito. Ginawa ni Concepcion ang naturang pahayag sa gitna pa rin ng hidwaan sa pagitan ng DILG at ng Cebu Provincial Government matapos na magdesisyong gawin na lamang optional itong pagsusot ng face mask sa open maging sa mga well-ventilated spaces. Pabor din si Concepcion na gawing optional na lamang ang pagsusot ng face mask sa outdoors at dapat din anyang huwag gawing mandatoryo ang pagsusuot ng face mask kapag nasa outdoors dahil sa banta ng Omicron variant na mild na lamang. Malinaw naman anya na kapag na-infect ng Omicron at bakunado man o hindi ay matatamaan pa rin ang naturang variant. Hindi anya napipigilan ng vaccination mula sa impeksyon sa Omicron kundi napipigilan nito ang severe infections at ang kamatayan. Subalit maging ang Department of Health iginiit na pinapayagan lamang ng Interagency Task Force ang pag-alis ng face mask sa ilang specific instances gaya na lamang kapag kakain. Nanindigan din mismo ang Malacanang, ang DILG, maging ang Department of Justice na ang panuntunan ng Interagency Task Force sa pagsusot ng face mask ang siyang mas mangingibabaw kaysa naman sa kautusan mula sa Provincial Government ng Cebu.
Samantala po, sa mga sandaling ito may isinasagawa pong mga aktibidad itong Department of Interior and Local Government at ibinidraw itong mga naging accomplishment sa ilalim ng Duterte administration. May report si Bombo Annalise Soberano. Bombo Gerald, ongoing pa sa ngayon ang press conference ni outgoing DILG Secretary Eduardo Año dito sa Camp Crame. Ibinida nga ng DILG ang kanilang mga naging accomplishments sa 6 na taon na panunungkulan sa ilalim ng Duterte government. Ayon kay outgoing DILG Secretary Eduardo Año na kanilang ipinagmamalaki ang pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga, insurgency at terorismo na naging matagumpay. Patunay dito ang pagkakasabat sa bilyon-bilyong halaga ng illegal na droga, pag-neutralize sa mga big-time drug personalities, pinalakas na kampanya laban sa CPP-NPA kung saan napahina at nabuwag ang ilang grupo ng komunistang grupo at ang kampanya sa terorismo at ang tugon din ng gobyerno sa COVID-19 pandemic. Kasama din sa naging prioridad ng DILG ang internal cleansing drive at sa mga komunidad. Ito'y may kaugnayan sa pagpapanatili ng kaayusan sa pamamagitan ng gyera kontra illegal na droga. Maliban dito, sinabi ni Secretary Año na sinikap nilang magkaroon ng transparency sa pamamahala ng local leaders kung saan binibigyan nila ng parusa ang mga pasaway at binibigyang incentive ang mga LGU na may magandang pamamahala. Ayon pa sa opisyal, pinalawak nila ang basic services para sa mga nangangailangan, kasama naman sa highlight ng ginawa ng DILG ang magandang pagtugon sa COVID-19 dahil naging katuwang din nila sa pamamahala sa pagbabakuna. Samantala, sinabi din ni Año na sa nakalipas na 6 na taon ay pinaigting nila ang kanilang itong cleaning at clearing operations sa mga kalsada. Pakinggan natin ang pahayag ni DILG Secretary Eduardo Año. As I look back in the years since the beginning of my DILG stint in 2018, I feel genuinely grateful for everyone's sincere support and dedication as true-blooded nation builders, each one contributing to the Duterte legacy of tapang at malasakit. Naalala ko, nung nag-report ako, alam naman ninyo na mula sa aking serbisyo sa Armed Forces of the Philippines, ay pinag-report kaagad akin ng ating Pangulo para pangunahan ang ating departamento. At noon, may mga pangangamba ko sapagkat nasanay ako sa buhay ng military. Sabi ko, paano ko gagampanan ang role now bilang isang civilian government official. Nasanay tayo na kapag military, pag inutos mo, sunod agad. At normally, sa isang pagtitipon, conference, puro mga senior military officers siguro, minsan wala o isa lang ang babae na nandun. When I reported to the DILG, ang unang conference ko, more than half of the attendees are women. And sabi ko, this is really different. But as I listen from each one of you, I realized marami akong natutunan. And I arrived at good decisions or better decisions because of the input of everyone. And soon, because of professional and capable people like you, handling the department is a lot easier. Kaya napakalaking pasasalamat ko. Ang tanong ko Bomboan. Medyo nawala itong linya ni Bombo Annali. So siguro balikan natin mamaya. Bombo Annali, nandiyan na ba, Bomboan? Samantala po itong desisyon sa hirit ng mga transport group na dagdagan itong pasake sa minimum fare. Posibleng madesisyonan yan bago ang Hunyo at 30 ayon sa LTFRB. At ang Department of Agriculture naman naninindigan pa rin sa pag-aangkat ng isda para mapanatili raw itong supply sa bansa. At sa ating police report, magkasintahan po nakitang patay sa magkahiwalay na lugar sa Calbayog, Samar. Itong nobya raw pinaniniwalaang ginahasa muna bago patayin. At sa ating pang sports balita para sa mga nag-aabang ng laro bukas, gagawing desperadong laro bukas daw ng Boston Celtics sa Game 6, magpapahirap sa Golden State Warriors na agad ibulsa ang kampyonato sa NBA Finals. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan!
Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! June 18 is Dunkin' Day. Visit any Dunkin' store and celebrate the kid in you. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Alamin naman natin ang ginagawang hakbang ngayon ng DILG para mapigilan ang mga pagpapatupad ng kautusan na hindi naaayon sa nationwide implementation ng Alert Level System sa Pilipinas. Alamin yan sa nakalap na balita ni Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Ever, Bombo Gerald, nakikipag-ugnayan na nga ngayon ng Department of Interior and Local Government sa kanilang mga legal team upang malaman nga yung mga susunod na mga hakbang na pwede nilang gawin. Dito nga, ayan, tungkol pa rin yan sa ginagawang pagmamatigas ni Cebu Governor Gwen Garcia hinggil nga sa kanyang ganap na pagkasabatas sa pagluluwag sa mandatoryong pagsuot ng face mask sa kanilang lalawigan. Sa isang panayam, sinabi ni DILG Secretary Eduardo Anyo na layunin ng kanilang pagkonsulta sa mga legal team na mapigilan ang ganitong klase ng mga gawain na talagang labag anya sa Executive Order number 151 na pumapatungkol naman sa implementasyon ng Alert Level System for COVID-19 response dito sa Pilipinas. Ipinahayag ito ni Anyo kasabay ng kanyang muling pagbibigay babala sa lahat na posibleng maaresto ang sino mang lalabag sa mga ipinapatupad na health and safety protocols, partikular na nga doon sa pagsuot ng mandatoryong face mask na nakasalig naman sa nasabing batas na ipinatutupad ngayon sa bansa. Samantala, Bombo Ever, Bombo Gerald, sa naging eksklusibo panayam ng Bombo Radio Philippines kanina kay Attorney Domingo Egon Cayosa, yung dating National President ng Integrated Bar of the Philippines, ay sinabi niya na sana daw ay hindi na umabot pa sa demandahan ang naturang hindi pagkakaunawaan ng mga local na pamahalaan at gayon din ng national government dahil nagiging sanhi daw ito ng pagkalituhan ng taong bayan. Dito, inamin ni Atty. Cayosa na mayroon naman talagang kapangyarihan yung mga local executives na magpatupad ng sariling mga batas. Pero sa panahon ngayon, sa panahon ng pandemya, ay nararapat lamang daw niya mangibabaw yung kautosan na ipinapatupad ng national government. Kaubuday niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng naging pahayag ni Atty. Domingo Egon Cayosa. Kung titignan natin ang batas at doon kami pinag-aralan natin ito, malinaw ho naman kasi na ang Chief Executive ng ating Republika, ang Estado ng Pilipinas, ay ang Presidente. At ang Estado ay Estado ng Republika ng Pilipinas. Hindi wala ho namang Republic of Cebu or any other republic na probinsya o syudad. So, malinaw din na meron namang batayan na sapat na batas, Local Government Code, ang ating konstitusyon, at iba pang mga batas ng Kongreso, kagaya ng Bayanihan na Vigilas 1, na basehan ng Executive Order creating the AITF at yung mga guidelines na ini-issue ng multi-agency task force na ito. So, kung maglalabas ito ng mga guidelines and directives, obligasyon naman ng mga local government units, mga gobernador, mayor, at iba pa na ipatupad ito. Obligasyon din ng PNP. Kailangan susunod sila dito. Ngayon, kung sa tingin ng ibang gobernador o ibang probinsya na hindi na ito applicable sa kanila, meron ho namang proseso. They bring this matter to the AITF, to the DILG. Pag-uusapan nila, they come up with a solution kasi pwede naman magkakaiba ang treatment ng mga probinsya depende sa mga circumstances. At nandyan din yung mga eksperto. So it is science, it is the rule of law that should prevail, not politics. So kung sakasakali magkatigasan, unfortunately ho kasi mayroong mga unintended victims o consequences. Halimbawa dito, yung pobreng provincial director ng PNP sa Cebu, nung sinabi niyang susunod siya sa gobernador, di
pinalitan siya. So, ganun ho, sana wag nang umabot ng ganyan, di ba? Na nako-confuse ang ating taong bayan. May mga naiipit na mga mamamayan at saka mga bureaucrats, mga ordinaryong law enforcers na hindi na nila alam kung sino ang kanilang sundin. So we urge them to have a dialogue, but until now, the best approach to this would still be science. We listen to the experts, we look at the statistics, and we observe the rule of law. Wag ho muna sanang too much politics. Yan ang bahagi ng naging pahayagan ni Attorney Domingo Egon Cayosa. At live mula dito sa lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Mars? Bombo Mars? Yes, Bombo Gerald. May timeline ba dito yung DILG sa pakikipag-usap nila sa legal team? Kasi yung kautusan ng Cebu ay epektibo na, Bombo Mars. At syempre, nagkakabangga nga talaga sila dito sa EO na pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte na kailangan pa rin magsuot ng face mask, Bombo Mars. Yes, Bombo Gerald. Bale, as of the moment, ang sinabi pa lang ni DILG Secretary Eduardo Anyo ay binalita pa lang niya na nakikipag-ugnayan na sila sa legal team nila. Pero yung mismong timeline na sinasabi natin, Bombo Gerald, sa ngayon wala pa siyang kasiguraduhan. So, abangan natin yan sa mga susunod na ulat sa mga ilalabas ng nasabing kagawaran, Bombo Gerald. Okay, Bombo Mars. Back to you, Bombo Gerald. Samantala, sigurado umunong bago ang Hunyo at 30 ay makapaglabas na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng desisyon kaugnay pa rin ng hirit ng ilang transport group na dagdag pasahe. Sinabi po ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Casciona, sisikapin daw ng board na makapagpalabas ng desisyon hanggang sa katapusan ng buwan. May kahilingan din umano ang mga jeepney operators na maging 2 pesos at 50 centavos na itong kada kilometro. O darito sinabi ni Cascion na pinag-aaralan na ng LTFRB ang hirit ng ilang transport groups na nagdagan ng 5 piso po itong minimum sa pasahe sa mga public utility vehicles sa bansa. Isa sa gawa naman daw ang pagdinig sa petisyon sa Hunyo 28. Anya hihintayin nila ng husto ang nilalaman ng petisyon sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Sa petisyon anya ng One Utak, itong Pasang Mazda Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines at ng Alliance of Concerned Transport Organization, nais nilang gawing 14 pesos itong minimum na pasahe mula sa dating 9 pesos dahil wala na umano silang kinikita. Idinahilan din ng mga transport groups ang madalang na pasahero na ang karamihan ay sinasamantala po itong libreng sakay na programa po ng pamahalaan. Matatandang inaprubahan na po ng LTFRB ang 1 pesos na dagdag na pasahe sa mga PUVs sa Metro Manila maging sa Region 3 at Region 4 habang nakabinbi naman ang nasabing petisyon. Samantala, maaari namang maghain ng publiko ng kaso laban sa nominee substitution kasunod nga ng pag-aproba kay dating Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon bilang substitute nominee ng P3-PWD party list. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson Rayla Duyanco, ito ay dahil walang kapangyarihan ang COMELEC sa ngayon na pilitin ang party list nominees na magsilbi sa kanilang termino kung nais talaga nilang bakantihin ang kanilang posisyon o nominasyon. Subalit ayon kay Laudianco, kailangan ng amendment ng batas para magkaroon ng authority dito ang poll body. Nauna nga rito sinabi ni National Youth Commission Chairman Ronald Cardema na nadiskwalipika noong 2019 bilang representative ng Duterte Youth Party List dahil sa overage nito na kanyang tututulan ang approval ni Guanzon bilang substitute nominee. Meron hanggang June 19 na lamang ang party list para mag-publish ng bagong listahan ng kanilang nominees matapos na mag-issue ng kaukulang Certificates of Proclamation ang COMELEC Anbang. Yung mas malaki namang fuel subsidy ay iminungkahi naman kaysa raw sa pagtatanggal dito sa sinasabing oil excise tax ayon pa yan sa Senate Committee on Energy. At ma-report si Bombo Dennis Samito.
May mungkahi ngayon, Bombo Gerald, Bombo Everly, ang lupon ng may kinalaman sa enerhiya. Kaugnay pa rin dito sa suliranin para sa kinakaharap natin, sunod-sunod pa rin na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Senate Committee on Energy Chairman Senator Sherwin Gatchalian, mas makabubuti batay sa kanilang pag-aaral sa kanilang lupon na dagdagan na lamang yung subsidiya para doon sa mga affected nitong pagtaas ng produktong petrolyo, yung presyo ng produktong petrolyo, kaysa naman tanggalin ng tuluyan yung fuel excise tax dahil ito naman ay makakapinsala ng kabuuan sa ekonomiya ng ating bansa at sa iba pang mga gastusin na dito kinukuha sa excise tax na nakukolekta sa bentahan ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Gatchalian, targeted naman yung mga binibigyan ng subsidiya, partikular na yung mga namamasada na mga kababayan natin at ganun din yung mga mangingisda at iba pa na gumagamit din ng fuel. At mas tipid umano ito kaysa yung malaking epekto kung sakasakali na hahayaan yung pagtanggal ng excise tax, pati na yung iba pang mga hakbang na hindi gaanong napag-aaralan pa ngunit i-implement na ay delikado para sa pananaw nito mga senador. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian, ang pinuno ng Senate Committee on Energy. I'm a supporter of targeted subsidies. This is more efficient, but we have to make sure that it's dispensed and given on a timely manner. And there's this big problem with giving subsidies on a timely manner in our case. I know there are a lot of delays in terms of giving out the Pantawid Pasada, looking for the drivers, looking for the operators, and this is causing a lot of concern with our public utility drivers. So in short, I'm in favor of increasing the subsidies, maybe adding 50% more to about 100% more. So that we will cover the increase in fuel prices in the last few days. Bahagi yan ang naging pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian, ang pinuno ng Senate Committee on Energy. At kung sakasakali nga, Bombo Gerald, ang mapagbibigyan, yung 6,500 ay madodoble at nakadepende naman yan sa availability ng pondo at sa diskarte ng mga susunod na mamumuno sa ating bansa. Ganon din yung hahawak naman ng Senate Committee on Ways and Means at ganon din yung counterpart doon sa Kamara para doon sa mapagkukunan ng mga kinakailangang pondo na ilalaan dito sa mga pang-ayuda na ito, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nanindigan naman ang Department of Agriculture sa desisyon nito na pag-angkat ng isda bilang bahagi ng pagbabalanse ng gobyerno para mamintina itong supply. Ito ay sa kabila pa ng pagtutol mula sa grupo ng mangingisda na pambansang lakas ng mamamalakay ng Pilipinas o itong pamalakaya. Para sa naturang grupo, makakadagdag ang pag-aangkat sa pasanin po ng mga lokal na mangingisda. Kasabay nito ay bababa rin po anya ang halaga ng locally produced na produktong isda sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Subalit, iginiit ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Noel Reyes na ang naturang hakbang ay mahalaga gayong tinatayang babagsak ng 90,000 metrikong tonelada ang supply ng isda ngayong taon. Paliwanag po ng DA official, ang kanilang ginagawa ay pagbabalanse dahil sa maliit anya ang huli ng mga isda sa karagatan. Sinabihan niya na maraming supply ng isda, subalit nananatiling kulang naman ang infrastructure. Anya maliban sa maliliit na huli ng mga isda, ang closed fishing seasons ay nakatakda ng or nakakadagdag dito sa kakulangan ng supply. Ipinatutupad ipinapatupad ang closed fishing season sa Davao Gulf, itong Visayan Sea, Sulu Sea at Northern Palawan mula ngayong buwan ng Hunyo at ito po ay sa magkakaibang timelines. Subalit paglilinaw naman ng DA official na hindi lamang ang importasyon ang solusyon at kailangan ding i-advance ang konstruksyon ng infrastruktura na kailangan ng mga local fishers para matulungan sila na mapadami ang kanilang huling isda. Kaugnay nito, hinimok ng DA ang papasok na Marcos administration na maglagay ng premium sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources
para mapataas ang supply ng isda dito sa Pilipinas. Mayroon daw mga event sa Malacanang ngayon ang dadaluhan ni Pangulong Duterte at nasa Malacanang si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Gerald, Bombo Ever, ilang araw bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte ay patuloy pa rin yung kanyang pagsabak sa iba't ibang mga public engagement at katunayan ay 3 aktibidad ang nakalinyang pangunahan ng Pangulo mamayang hapon. Kabilang dito ang pagbibigay o conferment ng awards para sa mga bagong itinanghal na national artist at ang signing ceremony para sa loan agreement for the South Commuter Railway Project. Pagkatapos ng nabanggit na 2 aktibidad ay sasabak din ang sa kanyang 3 event ang Chief Executive. Ito ang presentation of Second Progress Report of the National Government Bangsamoro Government Intergovernmental Relations Body. Bukas ay may inaasahan ding aktibidad si Pangulong Duterte at kabilang nga sa mga bibigyan o i-confer ang National Artist Award ay itong sikat na artista, drama actress at singer na si Nora Honor. Ganoon din ang screenwriter na si Ricardo Lee at ang namayapang direktora na si Marilu Diaz Abaya. At kabilang pa sa gagawaran itong si actor-director Tony Mabesa, choreographer Agnes Loxina at itong soprano na si Fides Cuyugan Asensio at yung namayapang couturier na si Salvacion Lim Higgins at literary critic na si Hemino Abada. At ito ay lahat sila mamayang hapon ay kumbaga ay gagawaran ni Pangulong Duterte ng tinatawag ng Order of National Artists. Ito na yung ikalawang beses na maggagawad o mag-confer ng national parangal si Pangulong Duterte sa mga natatanging alagad ng sining. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mayroon daw magkasintahang natagpuang patay sa magkahiwalay na lugar sa Calbayog doon pa sa Samar at ang nobya pinapaniwala ang ginahasa pa bago patayin at may-report ang Bombo Radio Tacloban. Patuloy ang ginagawang investigasyon sa ngayon ng mga kapulisan sa pagkamatay ng magkasintahan sa lungsod ng Calbayog sa Samar. Una nito nakitang patay sa magkahiwalay na lugar ang nasabing magkasintahan sa Calbayog. Unang nakita ang wala ng buhay na si Jade Andre Bestudio, 20 taong gulang, isang engineering student sa drainage canal sa barangay San Policarpo ng Calbayog noong umaga ng Hunyo 14. Sumunod namang nakita ang bangkay ng nobya nito na si Roan Jeline Lamparas, isang secondary school teacher sa madamong parte ng Diversion Road patungong barangay Ginbauyan, norte ng Calbayog. Ayon sa ilang report, noong nakaraang Hunyo 13 ng gabi ay nag-withdraw ng pera sa ATM si Lamparas para sa kanilang dinner kasama ang mga co-teachers nito at matapos ito ay sinundo naman ito ng kanyang nobyo na si Bestudio. Sa nasabing oras, huling nakitang magkasama ang dalawa. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Eric Del Rosario, ang Chief of Police ng Calbayog City Police Station, base sa lumabas na resulta ng isinagawang post-mortem examination, namatay sa Bestudio dahil sa natamong tama ng bala sa kanyang katawan. Samantala si Lamparas naman ay namatay dahil sa pagkakabagog ng kanyang ulo at posibleng ginahasa di umano ito bago patayin. Sa ngayon ay patuloy pang tinutukoy ng mga otoridad ang nasa likod ng pamamaslang sa nasabing magkasintahan. Patuloy rin ang panawagan ng hustisya ng mga kamag-anak ng mga ito. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Entersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Oras sa buong kapuluan, alas 12:29 na po ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nangako
Nangako si Chinese President Xi Jinping kay Russian President Vladimir Putin na isusuportahan ng China ang soberanya at ang seguridad ng Russia. Ito ay matapos ang ikalawang pag-uusap ng dalawang leader sa telepono mula nang maglunsad ang tinawag na Special Military Operation ng Russia sa Ukraine noong Pebrero 24. Inihayag ng Chinese President na handa ang Beijing na palakasin ang strategic coordination nito sa Russia. Napagkasuandaan din ng dalawang leader na palakasin pa ang economic cooperation sa kabila naman ng kinakarap na unlawful sanction ng galing sa Western. Kabilang din dito ang kooperasyon pagdating sa enerhiya, pinansyal, transportasyon at iba pang mga sektor. Subalit nagpagalit naman sa Amerika ang pagpapahayag ng Beijing ng suporta sa Moscow. Ayon sa US State Department, sinasabi umano ng China na magiging neutral ito, subalit taliwas sa ipinapakita nito na malinaw na mayroong malapit na ugnayan sa Russia. Kung magugunita, tumanggi nga ang China na kundinahin ang massive military assault ng Moscow sa Ukraine at inakusahan na pagbibigyan ng diplomatic support sa Russia. Bombo Sports News. Mirado po ang Golden State Warriors. Dadaan sila sa butas ng karayom sa Game 6 bukas. Laban pa rin sa Boston Celtics bago masungkit ang pinakamimithing corona sa NBA Finals. Bagamat isang panalo lamang ang kanilang kailangan para kina Klay Thompson at Andre Iguodala at coach na si Steve Kerr, inaasahan daw nila na lalaban hanggang sa huling sandali ang Boston, lalo na at gagawin ang laro sa teritoryo nila simula bukas po yan, alas 9 ng umaga. Alam din umano ng Warriors na sasabak sa desperadong laro ang Celtics upang ma-extend ang serye hanggang Game 7 sa Lunes. Dahil dito ayon kay Thompson, kailangang maghanda sila ng husto at tapatan ang anumang gagawin ng Boston. Samantala maging ang Warriors superstar na si Steph Curry ay binalaan din itong kanyang mga teammates na maghanda sa pinakamahirap na laban. Nagpatikim din si Curry sa gagawin nilang adjustment, lalo na po sa pisikalan na laro. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Ang DILG nakikipag-ugnayan na raw sa mga legal team para mapigilan itong pagpapatupad ng kautusan na hindi naaayon sa nationwide implementation ng alert level system dito sa Pilipinas. Naman sa hirit ng mga transport group na dagdag na pasahe sa minimum fare, posibleng madesisyonan na yan bago ang Hunyo at 30 ayon sa LTFRB. Ang Department of Agriculture nanindigan pa rin sa pag-angkat ng isda para mapanatili raw ang supply dito sa bansa. Ang Metro Manila nasa moderate risk classification na para sa COVID-19 mula sa dating low risk ayon sa Octa Research. Subalit ang DOH naman sinabing nananatili pa rin sa low risk ang National Capital Region. Sa ating police report, magkasintahan nakitang patay sa magkahiwalay na lugar doon po sa Samar ang nobya. Pinapaniwala ang ginahasa muna bago patayin. At sa international news, si Chinese President Xi Jinping nangako na susuportahan ang soberanya at seguridad ng Russia. At sa atin pong sports, balita gagawing desperadong laro bukas ng Boston Celtics sa Game 6. Magpapahirap daw sa Golden State Warriors na agad ibulsa ang kampyonato sa NBA Finals. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto, 34 minutos na nakaligad sa tag na alas 12. Bagulan nyo na batiyan ang Bumbo News Center para sa ito ng Bumbo Network News. Sa ito nga pagbalik mangin kaupod naton si Governor Bong Lacson sa nga probinsya sa Negros Occidental. Kay kuha na ito sa sampayag sa siling optional mga kabiyanan nga pagsuksok sang face mask. Nga patuman dito iya sa probinsya sang Cebu. Kag amo ni ang posible nga pag-istoryahan sa patgayonon nga League of Provinces in the Philippines. Ano naman ang mapayag sini sang aton nga gobernador amo to ganing ang Balco Gagina nga ang gobernador sang probinsya sang Cebu ginpandaman nga pangatubang sa mabugat nga
nga kaso kung sa tion nga magsaka ang COVID cases sa ilang nga probinsya. Bangod sa iya sila pagmando nga hindi na pag-i-mandatory ang pagsuksok ng face mask, i-optional na lang. Kag samtang sa Iloilo City naman, nagatay na sa reaction sa Mayor Triñas nga nagapayag nga hindi siya magsunod sa sining ginamando daw sa gobernador sa probinsya San Cebu. Ano naman niya ang mangin payag? Ayan, sang aton nga gobernador. May nag-react din pagsiling ko nga ti kon amo na bi i-challenge man ni Garcia ang DILG nga ano man nga kaso ipasaka sa inyo kung sa tion nga hindi magsaka ang kaso sang COVID. Dahil may nag-react kay wrong comment ko no. Iba niya comment ginkuan na niya kuha na lang siya, sidelight na sa istorya. Sidelight na sa istorya, hindi pagdibdibab lang, high blood ka na karon. Istorya na ito kayo si Governor Eugenio Bong Lacson. Ibalo natin kung ano ang iya sining panghuna-huna. Na iya sining pananawan sa sining posibleng optional nga pagpasuksok sa face mask sa mga pumuluyo diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa aton nga panumbalik, pagkalikid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat ka Pabalik mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 12 minutos na nabilin kay magadangat kita sa tag na ngalauna na ginakulat naton ang dugay-dugay no mangin nakaupod naton si Governor Eugenio Bong Lacson. Pero antes sina nadumduman yo banwa atong ginadalasa niya bala ang gwardiya, atong nagdalasa sang gwardiya nga samtang ginapapundo sang gwardiya ang SUV, gindalasa niyang gwardiya na tumba kag ginlapakan siya nga salakyan. Kundi nagsurinder na to si San Vicente. Siling sang iya nga iloy nga tudugin ang dipinsa tigaling tinta mamabaso lang iloy ginaya dipinsan ginabisan na papaano ang iyang bata. Sinya hindi ho kami makatulog, makakain. Daw kanta nga kwan ba nga kadumdum ka ng kanta nga nagsikat sang una Bumbulito. Hindi makatulog ang hindi makakain. Di mo alam dahil sa iyo ako ay di makatulog, di rin makakain buhat ng iyong ano ganito man. Basta dumamo na. Dumadumduman kuman ang tinaga sa kwano sa kanta nga Pusong Bato. hindi makatulog, hindi ho kami makatulog, makakain. Mabait yung anak ko. Aksidente naman talaga to. Sino ang may gusto na takbuhan yun?
Sino kuno ang may gusto nga palagyuhan to? Di mamangkot ka kung sinong gusto nga magpalagyo kay arang bata mo nagpalagyo na gani. Kag kung wala na siya plano nga magpalagyo, kay nagrato lang siya, after pila ka minutos ka pila ka oras ka nakabot na sa inyo balay, nagwa ka mo ika nagpathag eh. Ngaway ka mo ya plano nga magpalagyo ti tapos ka subugya magsilipaya nga sino ba yung may gusto na takbuhan yun? O mamangkot ka pa kung sino ang may gusto nga palagyuhan? O sino Padre, naratol na rin siya. Suno sa Iloy, no? Amo na nga nagpalagyo atong naga-drive sa SUV. Masyado ka klaro ba nuha? Nga tihinay man ang ilang dalagan mo, hindi man ka makasiling nga huwag niya may ngagaw, lapak ang prino, kay hinay gani ang mga pagdalagan sa salakyan, kay gamat-amat pasulod mo. Ti ginatrapikan sang gwardya, nga ginasinyasan siya nga hindi anay magsulod, ti nagditsugid siya, tumba ang gwardya, pagkatapos tumba, nakapundo pa siya gani, kaya natumba ang gwardya mo. Pagkatapos, ginlapak ka mo yun, ti paano ka makasiling nga nagratol ka man? Nagratol ka nga nakapundo ka na gani? Ginlapakan ang gwardya sa salakyan, kag pagkatapos nagsulod sila sa subdivision, hindi na makatuan sang pulis, kaya ang mga gwardiya to subdivision hindi na pagpasulod ng mga pulis. That's why ang mga kapulisan mapasaka kaso to sa mga gwardiya sa subdivision hindi magpasulod si ila. Tinaligaran pa yasang si Mana panikag dispwes naggawa ang nagpapriskon ang ining nasambit yang suspitsado kagang Iloy. Masiling banwa nga hindi kami makakain at makatulog. Siguro basi na dumduman niya nga tinaga sa kanta nga Pusong Bato ay. Di mo alam dahil sa'yo, ako ay di makatulog, di rin makakain, buhat ng iyong ano ganito man. Nalipat ko sa lyrics ang punta no, araw na sa kwan ko hindi ko madumduman, basta ang nadumduman ko lang hindi makakain at hindi makatulog mo. Abisog po ninyo gani Banwa sa nagatanada sa Facebook Live. Ano gani nang sa Pusong Bato nga kanta nga hindi makakain at hindi makatulog, kaya nga lyrics hindi ba kantahon ta. Kaya mo ni ginambal sang Iloy ni San Vicente Siya pagkatapos sa insidente hindi sila kuno makakain kag hindi makatulog. Hindi ka mo makakain kag hindi makatulog. Ano na konsensya ka mo? Kung na konsensya ka mo, hindi ka mo makakain kag hindi makatulog, ginulat yung pa isa ka simana nga wala kaon-kaon ka wala tulog-tulog. Tani ang itsura na nila do sumbi na pagpapriskon kay hindi magaling makakain kay hindi makatulog. Ito tinunto. Lumay blood ka no? Sa inyo hindi man ka mo may blood sining statement sang Iloy isang bata to nga nagdalasa sa gwardiya. Nga sa to nga insidente daw hindi sila kuno makakain, hindi man sila makatulog. Nga hindi ka mo makakaon kag hindi makatulog. Na konsensya bala ka mo o kun hindi ka mo makakain, hindi ka mo makatulog kay tungod nga nagalibog ang ulo nyo kung ano inyo isabat nga makalusot ka mo sa sining nga kaso. Kay kung na konsensya, kay kung na konsensya sila hindi sila makakain, hindi makatulog, titani way na maligaran isa ka simana kay nagwa sila kagin surinder ang ila bata nga amo nakadalasa sang hindi na nagdalasa sa gwardiya kay para nga makatulog na sila ka makakaon na sila. Ahay kaluoy man si ila no Banwa, isa kasi man naman nga wala sila makakaon ka makatulog, pero kagwapa gyapon si tsura sang Iloy, kagwapo gyapon si tsura sang bata. Duway ka man niya makakita nga wala ni natulugan nga nagpalang dalom ang ila sini nga mata nga nagpalang gitom. Imagine nyo na Banwa nga mga rason ti ambot dipindi ni sa aton kapulisan. Kay kung kay isa daw frustrated man kita kag daw gahuyoy man abaga naton, ang aton kasuguan ang aton nga batas o ang aton nga kasuguan kung sa Cebuano pa aton nga balaod. Do may pinilian man. Kay kung hindi ganito manggaranon kag daw ordinaryo lang pumuluyo. Dakop man dayon kag pusasan man dayon kag pasakaan man dayon kaso. Hindi yo mapapriskon-priskon pa.
Siya, kung i-translate na sa Ilonggo, abi, ang hambal to sing Iloy. Nga siya, sino po kaya ang gusto nga malagyo lang? Di sa aton niya, sino abi ang gusto nga malagyo siniman? Di mamangkot ka pa kung sino ang gusto magpalagyo. Pamangkutan ka galingon mo. Kapamangkutan ang bata mo kung sino ang may gusto magpalagyo. Ara na nang klaro nga sabat nga, kamo ang gusto magpalagyo Galing kay na kamo mahimo kay na-identify kamo. Kung wala tani kamo na-identify, padayon kamo magpanago. Kag kung wala tani gin paidalom sa ano ganini sa what's kuan bala ining anong tawag sini? Doon na sa ako bibig doon di ko mamitlang. Nga do may hold order lang, nga hindi makagwa. Hindi man sila mag-surrender mo. Galing kay Pikiti na. Pikiti na corner na. Pagka-corner ahay, pirti man bala. No? Maluoy ka man mo kay mahimo pa lang butangan nila kahang ang mata para magtululo ang luha bala. No? Tani kulang-kulang pa niyo antes ka mo nagkuan. Travel watch. Salamat gid. travel watch list. No? Salamat din sa kay Kwan. Sa kay Ruina Frias. Kaya doon na Kwan ko, travel watch list. No? Ginbutang sa travel watch list. Hindi makagwa, hindi makapalagyo. Na corner na banwa. Tinag-surrender. Ahay. Tanis ang pag-surrender nyo. Nagabutang anay kamusang ginabalang ginapalhit lang natin, ginabanyos natin nga kahang la. Sa inyong mata, kay parang masyado ka-realistic ang inyo nga pag-presentar sa media nga kagang Iloy nga video nga daw galuha kuno nga daw pangasubo ang itsura. Tanigin butangan mo sang pampakahang ang mata mo para nagtululo ang luha. Kag dayon yung mungoy-ngoy nga siya kabuot gidi sa akon nga bata mo, buot gidi siya katama. Iway gidi hindi na niya gusto nga amo ni matabo. Galing kay nagratol ni siya sir. Dahil niya hibi-hibi na nagratol ni siya. Sino man abi may gusto nga magpalagyo man, hindi kami makatulog sir, hindi man kami makakaon. Galing kay way siya magdrama nga muna kag daw wala niya gibutangan pampaluha niya nga mata. Isa kasi manang hindi makakaon, hindi makatulog, mailong ya po itsura nila. Banwa. Only in the Philippines. Only in the Philippines. Sige. Nagkakadlaw man ang mga Facebook viewers nato ni. Sakto man mayo man. Doon mo ginatani mo. Di imagine nyo na. Galing kay way pa si may nag-forward sang kwan. Di tagayin nyo kwan isang lyrics ang kwan bi. Hindi makakain kay hindi makatulog. Ang isa kalinya na blasang ambanon nga pusong bato bla. Kay bisan paos lang kuya, kantahon ko na ang pusong bato. Kaya daw pamadyago daw muning timsong sa Mag-Iloy nga San Vicente, pusong bato. Hindi makakain, hindi makatulog. Hindi rin makakain at hindi makatulog buhat ng iyong lukuhin mo to. Basta doon na, pakitain ko na bala na yung lyrics, muligin nyo kung ano yung blasang lyrics bala. Kaya gusto ko ginikantahon ang kwan, ang pusong bato. Imagine nyo na banwa, ano ang may mo si sa aton nga pamunuan sa Philippine National Police? Kinala nagpasakaan sa nagkaigo nga panumbungon. Ibutang tabi, may ara pa sila ginapagwa nga sugilanon, nga nagdrama bala ang gwardya nga sang mabungguan sa hinay, ginungod jud nga maghigda nga magbalabag sa salakyan para nga maipit. Ti ibutang ta di rin makatulog buhat nang ikaw ay aking lapakin. Hindi na ya. Nano na yaman. Labugay na yung lyrics Di mo alam dahil sa'yo ako ay di makakain. Di rin makatulog buhat nang ikaw ay aking lapakin. Tunto nga lito ay utroman nga nagadabok man diyo. Sige.
Ari, si Juan nagpadala sang lyrics. Dalang kay Sigob, abitaw gito, anay kay, ara na Sigob. Si Mary Ann Alsado Waiko, no? Nagpadala siya sang, di na tong lyrics sa tuwan. Yeah. Di mo alam dahil sa iyo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Amo gali na. Oo. Sige lang, balikan ko na karon dugay-dugay. Ang istorya, kasaysayan sa kabuhi nga may istorya sang kabuhi ni San Vicente nga may kasubo kag tuman nga pagginulsol. Grabe, tuman nga pagginulsol, ha. Anyway, on minuto nakaligid sa tagna nga launara na si Gobla Lacson sa Piaklinya. Basi gina pa na siya ga standby. Bago lang man, pinsar ko kung gina pa na standby. Blaki na banga ako ka komentaryo diri. Sa Piaklinya nga aton nga mabuot nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Si Gobernador Eugenio Bong Lacson. Sir, mayong udto. Mayong udto, Bombo Daniel, kag sa mga suki mo nagpamati. Mayong udto sinya tanan. Una gid sa tanan na Gob, mamangkot ko ano ang imo iyang reaksyon kag imo mapahayag sa sining pagmando ni Governor Garcia sang Cebu nga i-optional na lang ang pagsuksok sang face mask sa ilang probinsya, Gob. Ako, from the very beginning, Bombo Daniel, gasunod lang gid ko ya sa IATF na protocols, no? Even the president has also encouraged everyone, no, to follow ang IATF protocols, no. So I really think COVID is still around. In fact, in some cases medyo nakasaka. Fortunately lang na there are no serious cases, no. In fact, ang aton designated COVID hospital diri sa Cadiz, tatlo lang atong pasyente da subong, no. But so ako I believe na we should continue with the face mask. Nga mandatory. Yes. May report kami nga nabaton nga posible sa patigayonon nga Governor League of the Provinces of in the Philippines pag-istoryahan ang ining nasambit nga issue. Yes, tomorrow may kami bali final assembly namon for the present set of governors. May meeting kami tomorrow actually sa Mandaluyong, no, sa Shangri-La EDSA Hotel. And one of the topics will be on the wear of face mask. But karon pa lang we have a chat group of governors, no, and there's already a survey being done. Wala pa gid all the governors that have answered the survey, negative sila. Gusto gid nila padayunon ang paggamit ng face mask. Okay, subot silingon gali nga sa tanan nga mga provincial governor daw si Governor Garcia lagi niya ang daw kung siya do rebuild siya kung sabayin sa implementation sa pagpatuman sa sining aton nga health protocol kangay sa pagsuksok ng face mask. Maybe we just say that we don't share, no, her sentiments, no? So most likely the governors will agree, no, that we will just continue with the wearing of the face mask. More importantly, follow the the protocols set by IATF. Okay, so butsing kanon daw ako yun na feel ko nga sa imo iya. Although nga daw hindi na gid man alarming ang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya, galing kay tungod nga na isa ka protocol nga ginapatiwan na nationwide, kinahanglan tagidyang magsunod whether we like it or not. Yes, no. I mean, from the very beginning, this has always been our policy. So might as well, just follow. And I'm sure also IATF also is considering also that possibility, no. But for now, they say now let's continue to wear the face mask because even the medical experts are saying so. Okay. Sa subong Gob, wala pa sang may kumo nga daw nagnubo na gid man ang kaso sa probinsya sa Negros Occidental kag subong daw amo ni mga tinion nga may mga ginapatigan ng graduation sa provincial level way pa man sa mga eskwelahan abi nga
nagpaabot sa aton nga local school board nga magkakandak sila sa nga face-to-face nga graduation rites? We have had already, of course, there's a clamor, but more important now is that the next school year, Balais, there will be more schools that will already be practicing face-to-face. Although it's still, I think, on the limited basis, meaning to say, hindi, let's say, 100% kidyan attendance. I think it's still at 50%. So ako, I am for that. Hinahinayong talang ni. Eventually, when we can see it's already safe, it's localized, it's manageable, then we really can go back to normalcy. But Bombo Daniel, maski subong sa sa government, may mga meeting subong. Wala na mga invitations to attend so and so meeting. Wala na may gahambal na Zoom meeting. It's all face-to-face already. And I noticed that. Sabihin ko gani, kay subong na normal na, mas magastos na subong, because you have to travel to attend the meeting. Imbes na sa una, may Zoom meeting. So, ako personally, ang Zoom is still an option. If those na gusto maglagaw, gusto mag-attend face-to-face, fine. Pero if Zoom meeting is also effective, dapat there should be that option na Zoom and face-to-face. Okay. Sige, Gob, salamat gid sa ibong oras kay balo ko sa ako kagid kay naga-Zoom interview ko simo ara ka sa ibong nga salakyan. Madamo ginasalamat Bombo Daniel. Okay, sige. Nabatian mga kabayan si Governor Yuyubong Lacson. Ara sa sulod sa salakyan, samtang naga-Zoom interview kita, ang aton nga working governor sa sini nga mga inoras nagasabat sa pila ka mga concern, ginatalakay naton diri sa aton nga palatuntunan bumbuanay sa udto. Ang gobernador hindi magsunod sa ginimo sang governor sang Cebu, nga i-optional na lang ang wearing of face mask. Ang probinsya sa Negros Occidental padayon nga magasunod sa kung ano ang minimum health protocol nga ginapatuman sang IATF. Kay ever since sa pagsugod pa man nangin compliant kita naga-comply kita kay nagasunod kita sa kung ano ang nagasunod kita banwa sa kung ano ang ginapatuman sang aton nga interagency task force. 8 minutos sa banwa ang nakaligad sa tagnay nga launa. Diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa udto, timayo na lang kay ari na bumbulito, ang balikan ko to ang timsong ni Mrs. San Vicente, nga sinya hindi sila makakain kag hindi makatulog sa kanta nga Pusong Bato Banwa. Ang lyrics galing ni sini nagasiling pasensya sa tingog wa kay paos, kag medyo hindi ko takod sa taas nga tono. Ang kanta sang una sang kanta nga Pusong Bato nga nagsikat, una ko to nabatian nga nagkanta diri sa Bumbo si Bumbo Pons mo. Dito si Bumbo Pons man. Siya tumayo magkanta sang Pusong Bato sang una. Siya ginang una-una ko nabatian nga nagkanta si mo. Siya di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Ang muna siya. So, ang munang timsong ni Mrs. San Vicente. Nga nag-surrender siya anak. Nga mabuot. Mahimo nga mabuot man ang iyang anak. Mahimo nga basi nagratol or ano nga sistema. Pero the fact nga nakahimo sang krimen, isa ini ka krimen ang nakomiter. Mangin aksidente man, nagratol man siya kung ginungod niya, dapat nga pagatubangon ini. Kag para sa isa kaginikanan, sa isa kailoy, kung nakonsensya, ginman kamo kay nagsiling ka man niya nga, way kamo makakaon, kag hindi kamo makatulog, ti tani kung way niyo naging paligad ang madamo nga mga inadlaw. Pagkatabo ni pagkabuas gin surrender niyo taning bata niyo, hindi niyo pagulaton nga ibutang siya anay sa whole departure order or ipaidalom siya sa travel watch list.
kag magpaandam pa ang pamunuan sa Philippine National Police. Igo katapusan yan. Kag amo pa yung pagsurinder nyo sa may ara na sang pagpamahog kag ginpaandaman na kamuyasang pamunuan sang Philippine National Police. Hindi natin makita ang sinseridad diri banwa. Ayos? Sige. Da na lang anay kutob. No? Aber man magsiling kita nga nagpadala sa man ang gwardiya mo. Aber man ko nagbalabag na sa dalan kay gindala sa mo. May salabton ka gigyagyapo ni. Ha? Kangay bala nga may ara nga hubog sa dalan nga nag-ara sa dalan nga nagaligid. Tinakita mo man nga may nagaligid nga hubugin dala sa mo kay gusto niya man magligid na sa dalan subot si ganun nga way ka na sang kaso nga tubangon. Kay gusto man tiya sang hubog nga nagligid sa dalan na bumbulito. Hindi gidya ha? Hindi gidya may bisalabton ka gidya gyapon Pariyo balaya sa inang nagakatabo pirmi sa aksidente. Halimbawa mo sa lakyan nagapundo. Nagapundo sa lakyan mo. Binungguan sa isa man ka sa lakyan. Nakabunggo na patay. Ano matabo? Ang driver to sa salakyan nga nagapundo, nga way to sa maghimo sang krimen kag siya ang ginbungguan, kuhaon to sang pulis dalon sa police station. Kaya may na-involve siya sa pagkapatay sa isa ka tawo nga hindi man siya naghimo sa tong kamatayon kay aksidente man. Ginakuha gani dayon ang driver sang salakyan nga ginbungguan nga ang nakabunggo na patay kay gindala sa police station. Hindi bala banwa? So 11 minutos sa nakaligad sa tagna nga una sapon sa ato nga pagbanong balik banwa. Maging kaupo naman natin ang committee chairman sa Committee on Peace and Order, si Councilor Al Victor Espino. Istorya naman natin banwa ang peace and order situation diri sa syudad sa Bacolod. Kami arang ginakadlok nagakakulbaan kay daw asod-asod gid ang krimen nga nagakatabo. Kami arang man nagasiling nga isolated din kaso, ang mga kapulisan gasiling nga isolated din kaso. Pero the fact is, may arak krimen nga natabo. Kagasod-asod banwang shooting incident nga nagaluntad. Anong himuon naton sila diring? Ano ang pwede mahimo kay anong ginaplano karon sang Committee on Peace and Order? Sa dalom ni Councilor Al Victor Espino. Ato nyo lang pag-istoryahan, pagaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan anulang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang Pabalik na mga kabayanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay Sodto wala pa away pa si Councilor Al Victor Espino. Sige lang samtang wala pa siya may may impormasyon kita na baton ngayning si San Vicente nga nagbunggo bla sang gwardiya naga-drugs kuno bumbulito pero gindinay man sang Iloy nga wala kuno naga-drugs kay mabuot gani nga bata. Pero kung ibutang naton, way mata magsiling nga naga-drugs kid, no? Pero kung ibutang naton abi nga matuod nga naga-drugs bumbulito, may sugpuntong kanta. May sugpuntong kanta. Kaya una nga ginkanta ko para lang to sa Iloy. Nga ginkanta nga di mo alam dahil sayo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Para to sa Iloy. Sa bata naman mo ni.
Kung ako'y muling iibig, sana ay di maging katulad mo nagasuyok ba to? Di sakto man? No? Pasensya na mo kay paosgig ko, hindi ko malabot ang tuno. Ginpilit ko lang kung hindi tungkol sa kay San Vicente, hindi ko magkanta subong mo. No? Kasi niya, kung ako'y muling iibig, sana hindi maging katulad mo nagasuyok ba to? Imagine mo na, di timing gid ang kanta. So, buti ganon, ang timsong sa Mag-Iloy, amo ang kanta nga Pusong Bato. 20 minutos ang nakaligat sa tag na nga launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sige, kay istorya natin karon dugay-dugay ang ining nagakatabo nga series of killings. Series of killings. Pagpamatay. Una to, ang ginpatay sa barangay 35. Ginsundan sa paglutang patay sa isa man ka bataon pang biktima dito sa downtown area. Kaginsundan sa nagligad nga udto diri sa Bagga Ramos. Ti sinuayan ang sunod naman nga mangin biktima, no? Sinuayan ang sunod naman nga mangin biktima sini sa mga shooting incident. Sa base sa interview sa station commander sa station 2, nagresponder man sila dayon. Di ang pamangkot ano nga klase sa pagresponder ini. Kay may ara man niya pwede man tayo makasiling nga nagresponder kita dayon mo. Pero base hinay ang pagresponder ta kag why naton gintuod ng pagresponder. Kay dapat pagkabatiya sang lupok ang alerto po ang pulis alerto dayon mo. Ti pilatungan kalupok ang nabatian to sa intersection. Kag medyo may ara pa pila ka segundos, minutes pa gani kag makalabay to sa ila yang police station ang salakyan mo. Ti malata na nila dayon niya kun masyado lang bala ka attentive ang aton nga mga kapulisan. Ma-detect na dayon kun sa diin to ang may masuspitsuhan mo nga may problema mo sa pagdalagan pa lang sa salakyan. Kagaya ng gintiro, kung may nakita siya nga pulis nga nagatindog dayon sa ikadalan, laban-laban mapundo na di sa dayon mo. Kaga magpangayo sa nga bulig kay ang report nga finishing pa ni siya. Ginsundan pa ni siya kapag tupa niya to sa bakanting nga lute. Ginapalapitan kagintanaw ko na bala patay na. Di nakita nga may mga igo to, kaya daw fatal ang mga igo niya. Di kundi sirit naman dayon ang suspitsado kag nagpalagyo. Di kun may aras ang dragnet kag patigayon dayon kag ang mga police station nag-alerto kag radyohan, laban-laban na labot ang suspitsado, no? Di imagine mo na mga 5 to kalupok na batian, may nagsilingman nga 7, may nagagahambal nga 5. Sa 5 kalupok niya, pila na kasegundos nga daan ang i-consume sa 5 kalupok. Unang kalupok, ikaduang kalupok, kung alerto ang pulis, kay lapit man lang sa police station mo, ara sa ugsaran nila. Unang kalupok, ikaduwa, ikatatlo, sirit ka rin, guwa ka dayon, kag alerto ka dayon, guwa ka din sa imong armas. Panigana ka dayon, kag magilili ito. Kung kisasa ito mga kapulisan, kinalan gamiton taman ang, ilugon taman ang abilidad sa mga marites, wala? Nga pag may naglupok to, dayo mo kalili kag ang imo nga dalunggan do, ang may mga ang imo lunggan ba do palapadon mo do nga iya ka ilipante kalapan nga lunggan ba nga do masagap mo yan bisan mga kun ano mga sound sa palibot. Kag alerto gid kag ginablang do ka nga gid kay marites. Kay kun hindi ka mo mag-angay kay marites nga maningad-tingad dayon hindi nyo mabalana. Ayawang mo kalaga sa kriminal. Makasilingan dita kung isa nga may pang mga marites kay dasig pa makasagap niya sa informasyon kag although nga kalabanan sa informasyon hindi man 100% pero base sa informasyon nga tag nila may ara ka dayon sang kulong nga makita mo. Pertila ni mga marites ni may mga marites nga gusto lang gid nga mag marites kay may mga marites yang gusto yang guba pa gid mo.
Oh. Mga mga dapat pang pangudan dila bla. 25 minutos sa Kaligid Stag na galauna. Si Councilor Al Victor Espino, no? Okay, sige. Kinahanglan baka hatag sang statement, no? Si Councilor Al Victor Espino, nga mga committee chairman sang Peace and Order. Pero samtang wala pa si Councilor Espino, kuha ko na anay Bombo Lito ang report ni Bumbuan. Ini may kantanan sa patigayon sang hinunanon ni Congressman Greg Sataya sa grupo sa mga ukon sa transport sector. Ini may kantanan sa ginalantaw nga pagpasaka sang plitihan sa tunga sa siling asod-asod nga pagsaka man sang presyo sang gatong. Ano ang mga pinang-istoryahan kag anong mga win-win solusyon diri? Dapat may ara kita sang win-win solusyon nga hindi man malugi ang driver, hindi man malugi ang operator, hindi man malugi kag dugang sa palasaanon sa mga commuters ang himuon naton nga solusyon sa problema. Yari na karon ang report, Bumbuan, please come in. Bombodan, pamatian, Bombo Daniel ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya ang sentimiento abi no concerns sang transport group diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod no. Actually Bombodan damo di ba ever since damo man gid ni concern ang transport group. Ang pinaka recent na gid binilang nga concern ti amo ni ang mataas nga presyo sang gatong no Bombodan. Ang provisional authority nga ila ginahingyo bala kay nag-expire na ng provisional authority sang April. So meaning nga inablang hatagan lang ang panugutan lang ang magbiyahe kundi ang jeepney subong ang ginaduso subong sa mga drivers dapat modernization Bombodan. So di ba ang mga jeepneys diri mga daan so amo na ang ginaduso sang gobyerno. So ginraise na nila yung concern kay Congress kay paano man sila abi nga maka-modernize, maka-amo sina Bombodan kay di man sila ka-afford no mga amo sina. So gusto nila nga atagan sila sang provisional authority. Among others, no, nga mga concerns sa pagsaka Bombodan sang plete. Kaya di ba presyo sang gatong panglakaak, so meaning to say, ginaduso man ang pagsaka sang plete. So initanan, gin-take note ba na sa ila, inablang in a form of a position paper, Bombodan, ilang mga concerns, para bit-bit naman ni Congressman Greg Gasataya, no? Siyempre sa regional office, Bombodan, no? Dito sa kay, iniblang wala man nagapakita nga si Regional Director Richard Ismenia, bala Bombodan, no? Sang LTFRB. Kag parang hayluhon gidya nga makombinser nga kung yung problema sang transport group, sang transport sector diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Sa bahin naman ni Bombodan sang problema bala sa mataas nga presyo sang gatong ang Congress Bombo Daniel mabukas pa by July pa so kay Congressman Greg. So ti siya bilang representative sa syudad sa Bacolod tinguan man na Bombodan nga ma-go dito sa Congress kaya ti syempre para mapanubo mong presyo sang gatong di ba dapat Bombodan isa sa ginatanaw dira kay ti global ni siya yung problema isa sa ginatanaw dira ang excise tax bala ma-suspend mo or anong pwede mahimo sang Congress. So amo ni kay kahapon di ba gawangal to ang transport sector Bombodan nga ti amo ni dapat may meeting sila dali yati kay may miscommunication to kay syempre si Congressman Greg damo man siya meeting siya with the Department of Health so kay nagidya Bombodan natigayon ang meeting no. So, pamatiyan naton ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Although nag-ambal ko sila nga ang date nga kung open is subong adlaw, no? But I think there's a mix-up sa the scheduling nga natabo kahapon on their part. Nagin-inform sila mo, hindi kami alang-alang kami kahapon. So today, ang ilagin present which for me is my sense of urgency because according sa ilang pag-present sa amon nga kadamo sang mga di pasahero nga salakyan nga wala pa matagaan provisional authority because of the modernization program. So ginpangabay ko sila kung pwede tanan nila nga mga concerns, tanan nga mga inputs
mabutang na lang nila talagang discuss na mo dire kay from there we will request the LTFRB for a dialogue, a meeting, a consultation para ma-address ang problema sa transport sector diri sa Bacolod City. Kay we are talking about the safety sa mga pasahero, we are talking of the livelihood sa transport industry, we are talking about the welfare sa aton sini nga mga pasahero diri sa syudad sa Bacolod. So for me kinahanglan gid nga katuan na isang LTFRB diri sa Bacolod, but ini right after nga consolidate man sang sining transport sector ang ila tanan nga mga valid issues and concerns naging palabot sa aton. Anong kalabutan na kung ano ba kayo sila rating at 25 pesos na Siguro siling ko na yan butang would be addressed directly to LTFRB. No, with regards sa fair hike, that is the proper forum nga sulatan nila. No, so ang amon na gitutukan is the provisional franchise authority o provisional authority sa mga nagabiyahe kay nag-expire na sa kutatanan by April 1. So June na kita subong. So, basi malang-alang, blas lang, gabiyahe sila, palay lang, kung anong magkalatabo na, sinong sukton mo kron. So, dapat nga matubang sa LTFRB ang transport sector dali sa Bacolod para ma-address, masolusyonan, matubang, matagaan, kaklaruan, kag kung ano ang ila pwede man nga mahatag na solusyon sa problema sa transport sector dali sa Bacolod. So, nagdagtan ng kung sa concern ang mataas nga presyo sa gato. Yes, no, among others, no, ang ila pag-request i-review ang excise tax, no, and I told them that I'll just ikuan lang, mahimo lang sila sa ilang position paper man kiti ang 19th Congress technically ma-open kami June 30 pa noon time, no, so but all of their concerns pwede ginaton man mapalapot sa Congress. Bumbuan. Yes, Dan, no, te amo nang mahimo abigid man ni Congressman Greg sa taya sa sining sitwasyon subong no kay amo ni gawangal ang transport group because ang mataas nga presyo sang gatong, because ni sang provisional authority nga issue nila sa modernization nga hindi pa timely subong niya, hindi pa dapat nagakaigo nga tinion ang modernization program because ang sitwasyon manaton diri iya Bombo Dan sa may pungsod Pilipinas. So actually, more or less, mga masulusubra isa ka oras iyang meeting nga ang hambal ganit ni Mr. Diego Malacad, no, nagpasalamat siya Bombodan kay natigayon ini nga meeting napahayag nila kay Congressman Greg Gasataya, ginapasalamatan nila to si Congressman Greg Gasataya, ginakomodar ang ila sini nga concern kay amuning pinakakinahanglanon subong no sang transport group sang transport sector nga pinakaapektado kun ang pagsaka sang presyo sang gatong ang paghahambalan, no? So, Bombodan, amo ni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Gaspacho, Bombo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Report gikan sa Negros Occidental sa government center, no? Ini nga may kantanan ako na report may kantanan mga kabanan sa meeting nga patigayon ni Greg Gasataya kag subuman sa transport sector, no? Sige, i-try nato abi kung basi basi ara na si Councilor Al Victor Espino sa Piagalinya, no, kay istorya naton, balikan naton ang ining sabahin banwa sang sabahin sang sining asud-asud nga krimen nga nagaluntad diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kag subuman ang mahimo sang aton nga Committee on Peace and Order diri sa syudad sang Bacolod, no, dapat may ara kita sang mga himuon nga mga pamaagi kaangay abi sa pag-enhance ang aton nga mga CCTV, ang aton nga eye in the sky dapat nga
maayo gid ang paggamit sini bala nga may ara gid nagaunay nagaman sa may mga command center kita nga dasig lang pag-dispatch sa nga pila ka mga information. Sa piya ka linya si Councilor Al Victor Espino. Councilor, maayong hapon. Maayong hapon, Bombo Daniel, and of course sa tanan naton nga taga-subaybay sa imong programa sa kahanginan kag sa sini sa Zoom. Maayong hapon sa inyo labi nigit sa Bacolod. Okay, Councilor, bilang committee chairman sa Committee on Peace and Order, ano ang imo nga mahambal sa sining asod-asod nga shooting incident nga nagaluntad diri sa Bacolod? Well, Bumbod Daniel, no, para sa akon ini makakulugmat nga mga balita, no. Sa matter of fact, atong last nga insidente na labyan ko gid ato personal, no. Wala sa tapos na ang krimen. Nakibot ako nga nakita ko nga may salakyan nga nagabunggo sang isa ka pader dito sa may malapit sa Lacson Street, no. So makakulugmat ini nga mga balita, and para sa ako, we do not want this to happen in Bacolod City. Ini palabuto na itong administrasyon, aton ini pagatutukan, kagatagan gid sang insakto nga pagtamod. Okay. Ang aton nga hatagan naton sa nagakaigo nga suporta, kagang aton nga legislative backing, no. Pagi sa mga ordinansa kag mga assistance, hatagan gid naton sang importansya sa sininga term sa Benitez administration, Bombo Daniel. Kay pila sa mga obserbasyon sa aton nga mga kauturan nga daw hindi masyado kadasig ang response sa aton nga mga kapulisan kag ang pag-dispatch ng information nga dapat kung tani insigida kung may matabo nga insidente nga kaangay sini daw kumplito man kita sa aton nga mga kumplito kita sa aton nga mga kagamitan, may mga eye in the sky ordinance pa kita gani, may mga CCTV kita sa corner, may nerve center kita nga naga-monitor sa to sa mga lakat sang trapiko. Nga daw it seems daw kahina ang pag-dispatch ng information nga dapat may arasang daw central command nga daw may command center nga may ma-dispatch na yun sa tanang mga police station, baka patigayon sang checkpoint or dragnet operation sa pinakamadasig nga tinuon na Councilor. At Bumbon Daniel, this specific incident do natabo ini dito sa Lacson Street, no, sa junction sang Lacson ano gani nga dalan na diri sa Aquino Drive. Santo BS Aquino Drive. Kag Lacson North Drive. BS Aquino Drive. Sorry, BS Aquino Drive. So actually ang police station was only a few meters, actually nalabyan to sang biktima. Pagkatapos itintin nalabyan sang biktima ini, no, kay dito siya mga maybe about 200-300 meters past sang station 2 na dito na nagdulog ang iyang salakyan. Sang nagpuntat na siya katungod sa iyang mga pilas nga naagom sang sining insidente. So kung lang taon mo ti ara na gid ang aton kapulisan, no? But then again, this should be aton iningatagan man sang insakto nga pagtamod, labi na gid sa aton nga diri sa aton nga lokal nga panggobyerno. Mamangkot kita sa aton nga kapulisan kung ano ang polisiya man sang aton nga Bacolod City Police Office with regards to incidents like this, no. Ang isa pa gida, there were reports, no, nga sobra is ka oras ang biktima nga ara sa iya nga salakyan, wala hindi matagan sang first aid kay hindi pagpatandog sang aton nga kapulisan. That is also a policy that I think should be up for review. Ano blag pangibabaw ang investigasyon o ang kabuhi sang isa ka tinuga or isa ka tawo, no? Madugay siya nga wala natandog, wala natagan medical attention kay hindi pagpatandog sang atong kapulisan kay nanungod nga may investigaran pa. So wala pang suko. Kung buhi pa tong tawo, ang tawo nga ang biktima, or what are the policies of the Philippine National Police, not just Bacolod City Police Office, but what are the policies of the Philippine National Police with regards to incidents like this, no? But rest assured, Bombodan, ang aton siningatagan sa pagtutok sa palabuton ng administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez, that we will definitely support our local police. Atagan naton sang nagakaigo nga suporta, sang equipment, sang tanan, no. Ako on my part, I am also
may ginabalay akong ordinansa na delay lang ini sang nagligad nga term. Maayo lang kinatagan kita sang fresh mandate sang aton pumuluyo. Gusto ko mag-author sing isa ka ordinance nga kung sa diin mahatagan ta legal nga protection ng aton mga kapulisan sa tion nga mafailan sila kaso when they are fulfilling their duties here at the Bacolod City Police Office. So isa ina ka mga suporta nga nakita naton nga ginakinahanglan sang aton nga mga kapulisan sa pagserbisyo sa aton nga mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Okay, so base sa imong payag wag ulang nagapakita nga sa imong paglantaw do may kakulang no sa bahin sang pag-responder sa aton mga kapulisan sa tong krimen nga nagaluntad. Well, I cannot specifically say or objectively say nga muna because ako hindi po ko expert sa law enforcement no. Ay giatugyan katag sa aton kapulisan but ang aton nga ginalantaw nga ara lang da ang police station naton no. The police station is a few meters away from the incident. So dapat naton ni taon ko or i-review ang mga polisiya sa aton nga Bacolod City Police Office bahin sini. Okay, kaya sa report nga nabato namon diri pagkatapos nagland do ang salakyan sa bakanting nga lote kag dito nagapundo ang trigger man do nagsunod pa to kag lantaw pa to siya kung buhi o kung buhi pa o kung patay na. Subot siya nun kung ang aton nga mga kapulisan kay sunod man sa pag-interview sa station commander nga ginapayag niya nga insigida nagapanyaga ang mga kapulisan pagkabati sa lupok na ginawa kuno dayon kag nagresponder. Ti ko nagginawa dayon kag nagresponder pag lupok may pila pa ka minutos kag makaagid sa police station may butang tabi basi may 1 minute pa ya kay makaagid sa police station ang salakyan kapag kalabuto sa una imposible man nga di mo mabatyan ang lagapak sa salakyan nga nagsaka sa gutter ka naghugpaas to sa bakanting nga lote. Kung may pulis nga ato na dito sa guwa kag alerto, definitely nakita to nila ang salakyan nga insigida. Nasaksiyan nila ang pagtupa sa salakyan dito sa bakanting nga lote. Kag posible nakita nila ang motor nga nagasunod nga ang assassin nga naglantaw sa biktima niya kung buhi pa o kung patay na, Konsilor. Isa pa na Bombudan no these are how do you call this elements sa sining hinitabo na dapat i-verify sa pulisan. If that is true nga pagkatapos na ginlingling pa or gin-verify sang gunman ang natabo or kung nalambot gid ang target. So nalambot gid ang iyang target gin-verify kung ang iyang trabaho insakto or napatay iyang biktima, then that is even how do you call this mas makakulugmat pag din ang balita no. So and of course they are doing it with impunity. Natabo atong insidente alauna sang hapon and ang police to ara lang gid sa kilid sang dalandra ara lang gid no. As a matter of fact may mga witness kung agin istorya didto kay kadamo sang nag-istorya sa akon kay dira ko gapagasolina sa Caltex bala. Damo sila nga ano sila gani nakabat sang sining kumusyon. So actually kunya buligan taning aton nga kapulisan kung paano naton pagid mahatagan sang insaktong suporta ang Bacolod City Police Office so that we can prevent things like this. Sa pag-insindi ko gani do hindi pa mo but dugang-dugang na nang aton Bombudan hindi ko na lang pagyambal sa imong programa but there are stories nga ang target hindi pa to gani amo no. So but then again, that is up for the authorities to verify that. But amo nang mga istorya kung nga nabatian. Okay, sige. Kung sa tiyon nga ikaw lang yapon ang maging committee chairman sa Police Matters and Peace and Order, posible damo kapagid nga pwede siguro nga ipatuman base sa mga insidente nga nagaluntad subong para ma-enhance naton ang police capabilities. Kaangay abi subong nga daw wala na gani isang motor cups daw na dula naman gani kaysa kun paglantaw kun ang visible ang abi councilor ang mga kapulisan nato nagapatrolya may makita nga mga patrol or na mga nagasakay sa motorsiklo nga mga pulis or sa tanan nga mga hilit-hilit may nagatindog lang nga pulis kaysa kuna daw may amo sinamo nga may mga nagatindog nga pulis sa mga pangigaron sa dalan ang mga kriminal makapangminsar sang kuan mo makapaminsar sa mo makaduha-duha siya mo nga kumagimo sa sang krimen o kon hindi bangod nga nakita nga daw hindi sa kalusot kumagimo sa krimen tungod sang police visibility sir.
Ako na mo man Bombodan, that is part of it, but also no, there are other avenues na kung pwede naton. For example, members of the clergy, members of Pariose, members of the media, elected officials, and tao nga nagadala permi sang mga high threat individuals, no? May ara kita bag-ong revision sa Republic Act 10591 or the Comprehensive Firearms Act, no? Na kung sa diin, we can legally carry, use the firearm to protect ourselves, no? Ako yung kapanawagan na lang gid ko nga kung I will defend myself, my loved ones, and my property in the time that I will be threatened, no? Ako yung ginadidikahan ko ni Bombodan. Ako ginabutang, I invest my time and my effort para nga I will be self-sufficient in the time akong kinanlanon ko yung dipinsan kung ako nga kaugalingon ng akong pamilya kagang ako propriedad, no? So may ara kita ibang avenues na kung nga pwede naton ma-pursue, but with the proper training and the proper guidance, of course with the proper coordination sa aton kapulisan. We can seek other avenues, no, for us to protect ourselves or dipinsan ta nagakaigo man nga mga bagay nga kinanlanta if ang akon nga panawagan na muna. But anyway, usisaon ta na ang ini sa palabuton, mga ma-organize kita sa isa ka konferensya bahin sini kaupod sa aton nga local nga Bacolod City Police Office, our local branch of the Philippine National Police nga nagaserbisyo sa syudad Bacolod. Kung hindi pagid, we can seek other avenues to protect ourselves other than just rely on our local law enforcement. Okay, pero ang ako nga suggestion, pwede man nga sundon or hindi, pero ako siguro for the meantime subong councilor, dapat siguro na meeting na kamo yan with the city director para maistoryahan ano ang mga posibleng mga paghimuon. Parang hindi na maliwat ang ining mga insidente or ma-preempt naton kag kung may matabugid man mapadasig ang conduct sa investigation, sir. That is correct, no? Wala pa kami actually kaistoryahan na ni Colonel Martir bahin sini, but rest assured that I will make representation sa atong kapulisan and also explore other possibilities para mahatag man naton sa atong pumuluyo kung paano pagid naton mahatagan sang pagtamod ang ining mga kitabo nga hindi na madayon, hindi na magsigi, kang hindi na pagtugtan sa syudad sa Bacolod. Okay, sige. Councilor Al Victor Espino, sir, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Salamat Bombodan, mayong hapon kag of course more power sa imong programa. Si Councilor Al Victor Espino, dapat nga may istoryahan gid iya no? Kay tatlo na ka business nimo, sunod-sunod nga shooting incident. So hindi ni pwedeng ikabigon talang nga isolated case. Sa kasami naton mabatian sa aton mga kapulisan, sa aton nga mga chief of police nga kasami mabatian naton nga isolated case kaga padalman ang pag-usisa sa sini nga kaso. Kay sa subong ya sang una na okay pa na sa aton may sini nga padalman tani, no? Padalman ta ang pag-usisa sa kaso. Daw may ara ka bala paglaom nga mausisa gid sa insakto ang kaso kay padalman mo. Galing kay sa ulihi, ang tanan nga mga pagpadalom natupa sa nadalman. No, nadalman nga kumpurmi mga kamubanwa, nadalman ang investigasyon. Kadamo-damo na gid sang mga ginpamatay diri, particularmente mga suspitsado naka-riding in tandem nga siling padalman. Pero sinulang nga bing ginpatay diri ang ginpadalman nga nasulbar ang kaso nga may nadakop nga kriminal kag natumod kung ano ang rason nga ginpatay siya. Hindi bala daw wala. So but sige nun ang tanan nga kasong ginpadalman, nadalman. 11 minutos ang nabilin ka magandang kita sa tagnang alas 2, ginakulabos kita banwa sa ang oras. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Obdanan magkitabuha sa Putinyo Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
Bombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa ato. Angga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa malakatuni na sa aton sininagasgabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa Lusoan sa inyo si tag sa kamaradyo sa tanan nga yara na dila karon mga kabombo, no? Sa aton siniya nga mga nagapamati ho kag lolo relax, no, nga samtang nga nagapamati or nagalantaw man, no, sa aton sining programa. Specifically, ang subong natin nga programa, ang kahapon lamang. 630 kHz sa malabutan sa aton si paguragwang kaangay sa sining radyo, mga kabombo, nga pwede maliso. Normal nga radyo. That is why, nagasigabong ang 630. Sa mga may problema, dira karon sa ila si tag sa karadyo nga ginhatag, nga isa lamang ka AM station ang mabatian o kung nakalansang sa isa lamang ka AM station, pwede gid ninyo diri mapabayluhan, no? Wala labot nga maihatag kami nga radyo, kaangay sini nga nagainaw-inaw, normal nga radyo, ka pwede maliso. Mayara pa kami ihatag sa inyo nga 1,000 ka pesos nga cash. Baylo radyo diri sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton siniya Facebook Live, hello and good afternoon. Sa aton siniya pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki. And of course, sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. By the way, thank you so much Bombo Jairi de los Reyes sa pagbulo sa aton kahapon. No? Of course, that's our Bombo Jairi, no? With her beautiful voice and with her kaugalingon man niya nga style, no, to handle our program kahapon lamang, no? Thank you so much Bombo Jairi.
Kag by the way, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, payara kita karon sa continuation, no, sa aton siniya nga igadulong sa inyo nga mga kasaysayan. No, kahapon nga adlaw nabatian nato no pod sa kay Bombo Jairi ang isa ka hinablos, no, nga nagapangita sa iya sini nga tiya, no, utod siya sini nga iloy nga madugay na nga wala sila nagkilit-anay, no, denikada nga wala sila nagkilit-anay. Since nga ang iloy sini nagapanuigo na karon sa 82 years old, sang aton sini iya nga nagpaambit sa iya sini kasaysayan, dala panawagan, gusto gid sang iloy kun tani nga manghod, nga utod sa mag-ululutod, makita na iya sini iya nga magulang nga tiya sang aton si tagpadala sang kasaysayan, no? Kay dugay-dugay na gid wala sila nakilit-anay, mga kabombo. So, may ara kita sang pinaka-latest update. Of course, no? Positibo kag sa aton sinema pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Madamo na kita ya sa mga na hatagan sang solusyon, no, nga magkakilit-anay, makahibal-anay dili sa Bombo Radyo kag kahapon, no, may ara kita sang gindulong sa inyo nga kasaysayan. Another true to life story, mga kabombo, atong mag-sisters bala, no, nga kadto diri kag nagpaambit sa ila si kasaysayan bila isa ka pamilya, no. Ang pamilya nga ti simple lang, masinadyahon, mabinuligo, nagapalanggaanay. Pero once ganing ati maagyan sang bagyo o kung maagyan sa mga problema, ahay, naging kauyog man ang mga miyembro ng pamilya, no? Ang dumduman ninyo ang Pabiliar Sisters, mga kabombo. Sa sininga hapon, aton man sila pamangkuton kung kamusta na. Ang ila sininga brother nga si Bernard Pabiliar, no? Kamusta ang ila siniya nga utod nga nagahigda na lang gid? Kag kamusta ang mga philanthropist nato, no? Aton siniya nga mga angels in the vicinity. Aton sining mga kauturan nga may bulawanon nga tagipusoon nga nagsabat sa ilangan panawagan. Mga kabombo, aton ina nga igadulong sa inyo isa-isa. Yari aneng aton sini pambukas nga manon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Produkto sang Bombo Music Festival ang amahanon Bagyo. Ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot. Bigang-biga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumitis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y basan at ka'y nahihirapan. Tuwing alas sila
Panggutin iyong tapang. Mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahabol ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di makikito. Bumubusong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikit lang at kumukulong. Umaagos ang lakas na nasa'yo. Ay isang bagyo na di makikito. Bumubusong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Kaya isang bagyo, kumikit lang, kumukulong. Umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo. Bagyo. Ika'y isang bagyo. Philippine Standard Time, just minutos na nakalipas sa takna nga las 2. Without much ado, mga kabombo, yari kita karon sa continuation no, sa aton sininga pagdulong. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang pagdulong naton sa mga kasaysayan nga cater naton lately diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kag in one way or the other, mga kabombo, nahatagan naton sa solusyon, no? Ang aton siniya nga pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan sa aton siniya nga mga kauturan, no? Sa June 14, Martes nga adlaw, mga kabombo, aton gindulong diri ang kasaysayan true to life story sang mag-ululutod, no? Nga sanday Mirami Pabiliar kag subuman si Celeste Joy Pabiliar, mga kabombo, no? Aton silang again welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag gusto nila ipaambit ang ila siniya nga mga inagyan sa kabuhi bilang magpamilya. Ang ila siniya nga mga inagyan sa kabuhi nga hindi man basta-basta. Pero sa nasilingani nato, no, as usual, ang aton siniya nga pagbuhi diri sa kalibutan, bisan pigado lang, basta wala lang nagaminasakit, no? Kay once gani nga minasakit, mga kabombo, aton ginina nga pag-abagahon, no? Arab lang, bisan kung tani nga simple lang ang pagpangabuhi diri sa kalibutan, basta wala lang sang may nagamasakit. Bisan simple lang aton siniya nga pag sinalayo, basta wala lang sang may nagabalatian. Di kanami man kuntani, no, sang sini nga pamilya, no, Bombo Anthony Mayar, kita dira ka mga pictures sang sini nga pamilya, no, pamilya Bilyar, Pabiliar, samtang nga gina ready nato ng ila siniya nga appear liwat, no, sa ila sina second appearance, no, live diri sa aton sini nga stasyon ang mag-utod Pabiliar, mga kabombo. Aton sila nga kamustahon, no, mayara kita dira sa pila ka mga happy moments, no, sa ila sini nga bugos nga pamilya, ang pamilya Pabiliar, mga kabombo. Sunod pagani sang Pabiliar sisters, ti simple man lang ila sini iya nga pamilya. Ang ila sini mga ginikanan,
Ila sini nga amay ti isa ka mananggiti pero proud na proud gid sila ya sa ila sini nga amay. Kay bisan amula ng ila sini nga amay no read no write pero napa-eskwela sila bisan sa high school lang mga kabombo, no? Bisan ang ila sini iya nga sitwasyon ti amula na kung ano lang da iyang masarangan ni tatay o ni papa nila kag ni mama nila. Si mama nila ti amo man ang palangitan-an para lang gid nga mabuhi sila yang magululutod. Anom sila ka magululutod. So sanday Celeste Joy Pabiliar kag Mirami Pabiliar nagpadulong diri last Tuesday mga kabombo June 14 sa pagpaambit sa ila sini iya nga kasaysayan, no? Aton nadumduman ila sini iya nga naagyan sang gagmay pa sila ti ang ila sini iya nga iloy kag amay nagabira-bira lamang nga mapakaon sila nga anom ka magululutod. In fact, 5 ka mga babayi sila ka magululutod. Kag ang isa nila ka utod nga lalaki isa pa ka PWD. Bisan PWD ang ila sina utod nga lalaki mga kabombo. Si Toto Bernard Pabiliar pero sa gihapon niya nangin responsable. Bila isa ka anak, bila isa ka bata, bila isa ka utod nga lalaki, sa 5 niya ka mga utod nga mga babayi, bilang isa ka responsable, no? Ang aton siniya nga ginapa-ambit diri ang magulutod anom, isa lang ang lalaki, no? O galing kay bisan ano pa ang naagyan abing nga mga kasimple pero masinadyahon, binuligon sila sa isa ka isa o binuligay sila sa isa ka isa ang ila sini pagpalangga pagrespeto sa isa ka isa ara na binagid sa ila sini maginikanan bisan simple lang ang ila sini iya nga natapusan or wala gid gani sa nasaling ko na ang ila si amay managgiti pero amo na sila ka proud kag palangga, no? So waay gid kun tani sang problema. May mga problema man pero mapasaan Manila kag mahatagan sa solusyon. O galing kay sang uli ang ila sini nga utod nga lalaki, uniko iho, no, sa pamilya. Nagisahanon nga utod nga lalaki, ahay, natapikan sang balatian mga kabombo, no? Sa tutulan una, paos lang gid. So careful kita sa paos-paos ha. Kay kabudlay gali kun mapabayan, no? Hasta na lang agin takdan tubo para lang gid nga makaginhawa, no, ining si Toto Bernard. Nagkilibion gid ang magululutod ang Pabiliar sisters bangod kay gusto nila nga mabuligan na ila sini nga utod nga ara nilang subong nagahigda mga kabombo, no? So ulihito nagpangayo sila sang bulig. Kagapasalamat kita. Sa nasiling ko na angels from the vicinity. Angels everywhere. Nagsabat sa ila siniiya nga panawagan mga kabombo. May natandog sa ila siniiya nga ang ila siniginbuyan nga mga tinagga samtang nagahibi ang magululutod nga buligan na ila sini nga utod nga lalaki nga si Bernard, no? So ari diri mga kabombo ato ni baluon nga kanami bala to imagine sa tutuod lang 27,000 pesos ang nag-abot sa GCash nga ginhatag sa magululutod Pabiliar. Mayari kita diri 1,000 pesos, no? Bombo Rachel pakihanda sa aton si 1,000 pesos kay aton ina igahatag sa ila. Bot silingon, mga 28,000 pesos ang naangkon kag yara karon, no? Sa pamilya Pabiliar, kaya I'm sure dako gid ang mabulig sa amo nga pamilya. Sa handom kun tani nga mapadala ini sa Manila kay kun diri ti do alang-alang do may issue pa sa doktor nga daw nang hindi na kay daw wala na gid abis ang paglaom nga matagan solusyon ang problema ni Toto Bernard. Pero kung dito sila sa Manila, mayara pa tsansa. O galing nagakinanglan lang sa dako nga kantidad. So nagpanuktok to, no, ang aton sining nga mga kauturan, ang Pabiliar sisters
mga kabombo, kag sa nasiling ko na naka-come up sila sang 27,000 pesos plus pa ang 1,000 pesos igahatag naton sa sining hapon, mga kabombo, no? So without much ado, ara sa aton sa Studio B, ang aton siniyang nangin guest, no? Aton hibaluon, mga kabombo, kon kamusta na labi na gid ang sitwasyon karon sa ila sini nga utod nga si Bernard Pabillar. Ara sa aton sini nga Studio B, no, si Celeste Joy Pabillar Boyson kag si Mirami Pabillar, ang Pabillar sisters. Hello and good afternoon. Mayong hapon. Mayong hapon, Mama Ate, Jazz. sige. Sino ni si Celeste Joy o kon si Mirami? Celeste. Okay, Celeste. Kamusta na? A day after or 2 days after na nagpadulong ka mo diri, I can see the smile sa inyo sininga faces, no? Celeste Joy, kamusta? Kamusta, by the way, si Tuto nyo Bernard? Bali si Tuto, nang pag-abot namon, hindi naligad. Nang nagadto ko sa ilabalay, kag nagambal ko sa iya nga to may ari na tadi kwarta nga cash, tinggaan kita. Tapos, ambal ko, pag that time to, 16,000 pa lang to ang ara sa akon nga Gcash, nalipay sa. Tapos, nang mapabangon sa kay Manang, tapos, nang ging storya ko sa ngambal ko to, pakabakod ka, kay inimuon naman ang tanan para simo. So, sa pagaling nyo diri, mga pasado na to alas 3, mga kabombo, no? Celeste Joy and Mirami, pagaling nyo diri, ang nagsabat 16,000 dayon sa ginatag nyo nga Gcash? Oo, sang hapon, pagkahalin lang namon, sang hapon, nag 16,000 na siya. Hasta na nga pagkabuwas to, naggamat-amat ako ang kwarta. Kay dako gid nga pasalamat sa Ginoo nga damo-damo gid ang nagbulig sa magulang ko. Kag nalipay gid si Tuto. Kamusta si nanay kay si tatay? Si mama kag si papa nalipay man nga mo na nga damo may nagsuporta kay Tuto, damo may nagbulig. Kag dako nga pasalamat nila sa Ginoo nga grabe ang sang Ginoo sa mga tao nga makabuligid sa magulang ko. By the way, sunod pagani sa inyo, ang aton siniya nga naginhambal sa doktor daw, kundiri lang daw kaalang-alang na gid, no? Daw wala na gid abi tsansa si magulang ninyo Bernard, pero ang aton dira kung makapamanila siya, at least may solusyon pa sa iya problema sa ikang lawas. Oo, amo na ngambal ka doktor, kung mapamanila siya kag dito siya mabulong sang espesyalista, maayo gid si Tuto. Kabay pa nga bugay ka gano sang Ginoo nga may tao nga magbulig sa magulang ko nga mahimo yan tanan para sa magulang ko. Mga more or less mga pila ang ginhambal sa inyo abi ang gasto pa Manila kag dito magpabulong si Tuto Bernard ninyo? Bali ang ginambal ka doktorya sa pabulong sa magulang ko 300,000 ang kinanlan. Way pa nadalabot ang inang magsakay ka pakadto sa Manila. Oo. Grabe, no? Pero amo na bilang ginatawag nga wala sang imposible sa Dios. Imagine kahapon kung sa ano pa, grabe na gid daw, hopeless kamo kahapon, nakitaan ko kamo nagasaka kamo din nga mag-utod. Ka-hopeless gid kay I'm sure bisan siguro mga sinintimos, no, ang nabilin sa inyo sining kwarta para lang gid kun tani sa pagkaon, sa bulong sa inyo sining magulang, no, nga lalaki daw wala na gid. That is why nga amo man tugani nga nagpadulong kamo diri, no. Pero lang tawa, no, mga 27 pila tanan ang naan mo pagkatapos 16,000 sa subong pila gid tanan? Bali may nagatag pagid nga sa Gcash nga 1,000 kag 500. So more or less pila na ang sa Bali, Gcash ninyo? Ang sa Gcash ng 27, 28, mga 28,500. Oo, 28,500. Oo. May ara pagi kami nga ihatag si Bombo Rachel gani. May hatag kami nga Bombo Rachel
ang 1,000 pesos, no? May paghalin diri ninyo, no? Ang nagpadala, nagkadto gidri kag nagsaka sa babaw, no? Naghatag sang 1,000 pesos, no? So ihatag na subong sa inyo ni Bombo Rachel, no, ang 1,000 pesos. So more or less mga 29,500. Imagine ka na, no? Dako na iya, no? Mirami, nga bulig para sa inyo. Mirami? Nang dako na iya nga bulig ya para sa magulang ko nga miski sa iya na lang bla pang bakali bla dadlaw nga kinanlanon. Kag sa ila man nga sa iya man nga makasulod sa ginawa nga makaon yaman. As in wala kami nag-expect nga amo na ang ihatag sang Ginoo sa amon. Kay isang pagkatapos to nga nanaog na kami ni Manang sa dalom nang nagtangla gid kuya sa langit ya kag nagambal kuya nga nang Lord salamat gid kay wala mo gid kami ging pabayan. Salamat gid nga worth it ang amon nga miski kapoy gutom nang worth it Japon kay nang nakaano kami nga makabulig kami kay Tuto. Amo to nga bago kay Manang siling ko nang wala akong nag-expect nga amo ni bla matabuhaw amo nang ba kay Manang ti sang pagpuli na namon siling ko kay Mana siling ni Manang hindi lang tadanay mag-message siya lang amo na aw nang siling ni Manang ano taman si Toto arab lang do i-surprise taman sa ngato nag-amo ni na tapos ang gabi na to ging katuan ni Manang si Toto kag ginpakamusta sa danay kun okay sa tiga thumbs up lang sa tapos sang time to nga Lunes sang gabi amo na to nga duga 50-50 na si Tuto nga amo ni nagsaka kamo dili gani nagsaka kami sang sang Friday sang Martes amo to nga pagpuli namon niya wala kami nga nag-expect ya miski sila ni mama la ni papa wala kami nag-expect nga nang miski ano lang arab lang doga ano gid bla si Tuto nga maggabahato gid sa nang gambal kami siya nga amo na mo nga kung nakapoy ka na pahuway na lang to amo nang banamon siya pero sa iya gali nga tagipuson kasi ako nahuna iya gabato gid sa gali iya kay gusto ya pagijaya nga mabuhi ya pero miski that time to nga gabi sang gabi na to nga wala pa kami di kakadto nang gusto yan ay kami siya nga asawa mo nga nang balan sa balan namon nga kun to nang kaon ka kay para maundan imo nga tiyan bala para hindi ka mangluya bala hindi mangluya imo lawas ti gambal sa kay Manang nga nang nadlok ko bala magbangon na nadlok na ko magpungko amo nang balya siling ko hindi kaya magkahadlok kay siling ko ang Ginoo ya ara si mo miski ano mo ya kawudlay to ya ang Ginoo hindi gigan na pagpabayaan sa Ginoo siling ko buligi lang bla ka gulingon mo siling ko kay pabangunon ka manamon mo nambal lang mon siya ti pagkatapos to gintawag ko si mama tapos amo to ng mga 11 manog 12 nang ginpakaon sa ni sa niyang asawa ginpakaon sa tapos nang ginpabangon sa blaging buligan sa haw tas ang ulihi wala man pala na gano si mama nga nang makabangon sa bala tapos sa bala nga dug arab lang nang makita mo gid siya nga gabato gid saya nga tapos nagdawo sa kaon nagdawo sa kaon hindi man sila mapati ni mama nga damo iya kaon kay ginsabawan sa sangyang asawa ginlutuan sa amo to nga do nagpasik-pasik man gid sa amo to nga duga na sa nga nang makatindog-tindog na sa pero nga balya nang hindi sa bala ko nung kapadugay bala ko nung tindog hindi man sa kapadugay pungko kay gusto ya ko nung arab lang makahigda gid sa bala ko nung nga makapauhay ko na lawas kay nang do hindi na bala makaya gid nga amo na blahaw by the way at least no nakahatag sang positibo sa ngalan nga bisan sa iya siniya nga bulong no may ara siya maintenance nga bulong nang wala sa subong maintenance nga bulong nang ang iya lang gid nga ang amo lang gid nga gina si yaya
ang iya nga dadloy bala nga sa gasay Sa liog, plaster, abi. oo, ng tissue. Amo lang gid na kung ano naging magbusog bala siya gid nga diri ho ginapainom lang sila ni mama may phenamic nga para bala dula lang bala nga busog siya nga liog kay nagkakuriit sa sa kuno nga kasakit-sakit bala kuno. By the way, kay atong doktor nga, iya gid abi nga doktor nga nag-diagnose sa iya. Wala lagi ka mo abi ka pa doktor? Wala na, so good sang nagsaylo sila ni Manang nga mapa provincial sila bilang masaylo sa Bacolod. Kaya mo to daw nagka-problema abi no? Pagkatapos to nga ginhatag na to yan ni Manang ya ang kwarta to yang ginapangayo iya wala naman sa way man sa siling do update bala. Oo, update sa magulang ko nga mga musta man lang bala manawag kay tiga panawag na sa Manang mo. That time to sang wala pa na sila kahalin ni Tuto siya. Way man lang sa siling bala na nga musta nga tika musta si sir na dayon niya tubo amo na bala. Way siya sa siling nga kontak. So kung sakay Celeste Joy kung like for example abi butangan siya sang bag-o nga tubo atong stainless to no? Stainless. Oo. Hindi gid siya pwede diri. An wala na sang may maako abi. Yung bali gid ang doktor nga hindi sila kuno magtandog kay na budlayan sila kay tungod nga naunda na ang sa ni Tuto. Amo na nga nagsuggest gid ang doktor nga sa Manila gid kag tapos kinahanglan specialista gid nga doktor ang matandog sa iya kay maayo gid sa kuno. Amo nambas ang doktor pero kung sila nakulbaan sila kay tungod nga base amo pa nang ikos ang ikamatay sa magulang ko. Amo na nga wala nila gid tandog. Ti amo na nga gusto nyo gid abi no sa inyo lang yang nga in your own little way no ikasara nga bilang nga utod nga kabay pa makapangita kamo sang bulig. By the way mga kabombo no samtang nga naga interview kita diri sa Pabiliar Sisters maisa man ka Angel Pagid no nagmensahe diri sa aton sini nga Facebook Messenger sili nga Miss Jazz good afternoon mahatag ako 1,000 pesos sa patient nga lalaki nga may balatian sa liog kag sino ko pwede mahatag no please don't mention my name on air pwede man siguro ma'am no reading yasin nga ngalan pwede man siguro ma'am ipadala kay sa gihapon ang GCash no nga ginahatagan sang bulig naton sa aton sini nga utod nga si Bernard no ara sa gihapon ang aton sini iya nga GCash sana siling na naton ang GCash ni Celeste Joy Boyson. Celeste, ano ganit sa liwat ang imo sini nga GCash account or GCash name kag GCash number? Bali, ang GCash name ko, Celeste Joy Boyson. Ang ako niya GCash number 0951-5844-010. 0951-5844-010. No? So kay ma'am dira nga nagapamati, no? Pwede mo man ipadala ma'am sa GCash no sa ginlawag naton bag-o gilamang no sa kay Celeste Joy Boyson no Mrs. Boyson na ni siya ang iya sa middle name mo ning Pabiliar no sa liwat sa GCash 0951-5844-010 no ara sila dira no sa may Purok Malacañang Barangay Balingasag Bagos City mga kabumbo ining Pabiliar family isa lang na sila kabalay no kagati amakon mo makitaan mo balang imos nga utod nga nagapakadto pa karika halin ka sa inyo balay kitaan mo siyang ara da daw ka helpless abot ka sa inyo balay ara na siya da nga nagahandom ka samtang I'm sure nga gapamangamuyo ka mga tani pagkaaga wala na ning problema nga ni no kay bangod kay palangga nyo si Tuto Bernard ninyo so sa katapusan although nga ti sa gihapon ang aton siniya nga pagpasalamat no dako nga pagpasalamat sa mga nagpadala no sa inyo Joy ano ko lang nimo para nga mapasalamatan ang aton sini mga nagbulig no labi na gid sa mga nagbulig man sa pagpangamuyo bala no inyo aton gid si Tuto Bernard nga dala sa aton sini pangamuyo ilakip naton siya kay there is power in prayer no although kita nga tawo may mga doubts kita it's because of our fears especially kung palangga tamay matabo gani Lord make a way no daw as if the
daw kulang kita sa faith. Pero it's because nga ti panangga ta isa ka tawo. Exercise na lang aton siniya nga papel bilang kabataan sa Dios. Siya na ang bahala, no? Lord, give us more big faith, no? Dugangi ang akon siniya nga pagtuo, agod nga magtuo lamang kami sa imo, nga hindi na kami mag-worry kay di ginapangamuyo na naton ina, no, sa dako-dako nga Dios nga mag-worry pa kita. Kay siya na ang bahala, no? So kung kisa kulang kita sa pagtuo, that is why nga nagabatsyag kita sang kahadlok, no, kag amo na ang aton sini nga fear abi. So sa inyo Celeste Joy kag Mirami, unahon naton si Celeste Joy ang imo si pagpasalamat so far sa mga nagbulig, mga more or less 27 plus 1.5, 28.5 plus another one diri 1,000 27, 29.5 plus pa to kay Maymay sa kay Bombo Rachel ihatag da sa inyo mga more or less lapit 30 or sobra sa 30,000, no? Go ahead, Celeste Joy. Sa tanan, una ko nga pasalamat gid sa Ginoo. Thank you gid sa mga tawo nga naging gamit ya para makabulig sa magulang ko. Kag salamat gid sa mga tanan nga mga nagbulig sa magulang ko nga damo may ga-message sa akon, damo may ga-send sa GCash. Miski pila lang dako-dako na gid ina nga bulig para sa magulang ko. Dako gid nga pasalamatan ko sa Ginoo. Kag sa Bombo Radyo, tungod sa ila na kita ang sitwasyon sang magulang ko nga galalain na hindi na nami ang sitwasyon niya. Salamat gid sa Bombo Radyo sa ila nga estasyon. Kag salamat man sa imo, Bombo Jazz. Kita diri palagyan lamang, instrumento lamang kita diri. Ang mga angels in the vicinity, no, aton si makauturan, aton sini nga mga philanthropists, no? Aton sini mga tagipusoon nga bulawanon nga natandog ka naghatag sa inyo. Sa kay Mirami, sa imo man Mirami. Una gali sa tanan, ang una ko ginapasalamatan ang Ginoo gid kay damo siya maging tandog nga mayo nga tagipusoon nga magbulig sa magulang ko. Tapos ikaduha ko nga pasalamatan ang Bombo Radyo kay kun hindi tungod sa Bombo Radyo nang hindi kami siling nga mabuligan gid sang tao nga mag-send Gcash sa magulang ko. Kag tapos nang ikatatlo ang mga tao gid nga nagbulig sa magulang ko. Nang Ginoo na lang bahala sa inyo. I-bless pagid kamo sang Ginoo. Kag salamat man sa mga naga-message nga miski wala sila kuno may bulig nga financial, mabulig sila kuno prayer sa magulang ko. Kag madamo gid nga salamat. Miski sa prayer na lang iya dako na gid nga bulig sa magulang ko. Madamo gid nga salamat kag kay Bombo Jazz. Salamat man sa imo. Thank you gid. Sa liwat salamat gid, no, nabato na ni Inday Celeste Joy bago gid lamang ang 1,000 pesos. Kag nagmensahe diri ang nagmensahe diri ang isa naton kautod siling niya, Miss Just hindi ko nakuha ang details, please message me. Again, ang GCash, no, sa naghambal diri nga maghatag sa 1,000 pesos na cash, another 1,000 pesos na cash. Ang GCash ni Celeste Joy Boyson, no, ang Boyson niya B-U-I-S-O-N, no, Celeste Joy Pabiliar Boyson. Muna siyang kompleto pero ibutang ta lang Celeste Joy Boyson. Ang iya sini nga GCash 0951 5844010. Again, 0951-5844-010. Sa liwat, no, sa Pabiliar Sisters, maraming nga salamat sa inyo kag give our regards sa inyo siniya nga mga pamilya, inyo sini nga mama kag papa, especially sa kay Toto Bernard Pabiliar, no, nga may bata nga hubin pa, no, kag ang asawa niya. Sa inyo sini nga mag-ululutod gid ang Pabiliar family dira sa Purok, Malacañang, Barangay Balingasag, Bago City, no. God bless you kag kindly tell Toto Bernard nga padayon lang gid, no,
nga magpakigbato. Padayon lagi nga magpakigbato kay kag magdawhat no sa mahal nga makaako agod wala sang imposible sa Dios. Okay? Salamat gid no ang Pamilyar Sisters. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa tak na alas 2 mga kabombo. Kag maisa pagkikita ka may positibo man no nga sabat kahapon sa naslingkunan na interview ni Bombo Jairi de los Reyes no ang isa man ka tinugang nga pangita sang madugay na nila nga himata nga wala nakit-an mga kabombo. May sabat na siya kag aton inagadulong sa inyo no diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Pagkatapos, gid lamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape, bagod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa kurot. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. Minutos na nakalipas sa tak ng alas 2 mga kabombo, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jazz, here.
By the way, madamo ginga salamat, no? Ang aton sining tagnumalahan sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, headed by our station manager, Bombo Mary Divine Grace Cuello, ang aton siniyang pagpasalamat gid, no? Sa mga nagbululig. In fact, bag-ulang gid nakahalin, no, ang Pabiliar Sisters, may nagsaka naman diri. Nagtanay kay nagdaho sa iya siniya nga gamay nga masarangan nga kantidad agud nga makabulig sa kinahanglanon, no, sang utod nga lalaki sang Pabiliar Sisters nga bag-o na naton na batian kung nakita na ila siniya nga pagpasalamat sa mga nagbululig. And in fact, mayara pagid, no, another aside from the 1,000 pesos cash sa isa ka babayi nga may bulawano na tigipusoon, pagkadto naton sa newsroom may nagmensahe pagid isa man kalalaki nga magahatag man, no, through GCash mga kabombo ni sa aton siniya nga nga bag-ulang gid, no, do nalipat ako Celeste Joy Pabiliar Boyson mga kabombo, no. Salamat gid, no, kami diri instrumento gid lamang, no, nagpadala sa ila sini nga matuntun nga kasaysayan, ila sini iya nga kahapon lamang true to life story, hasta na lang nga natandog nato ng ila sini iya nga mga pagtilaw sa kabuhi. Kag madamo gid ang naluoy, no, kag isa pagid suno pa sa mag sisters kagina nalipat sila, no, nga may nagdaho man sa ila didto, no, sa ila si puloy-an gintultul gid kag naghatag sang gatas para sa ila sini magulang nga si Toto Bernard, no. Salamat man and God bless you. Kag sa tanan no nga maghatag ang Dios na lang bahala nga magabulig sa inyo kang magabalik sa inyo, no, kay kami sa nasiling na naton instrumento man lamang kami diri sa ngalan sang serbisyo publiko. Kag ang pagpasalamat sang duhagid ka mag-utod, no, ang ila sini nga request nga sa mga nagdala sa ila sini nga utod sa ila si pamilya sa pagpangamuyo. And that's I think that's the very important one, no, ang klase sang pagbulig nga idalon sa pagpangabuyo, no, storming heavens with our prayers mga kabombo. Kag isa pagid sila siling kuna nga may sabat, no, sa iya siniya nga ginpaambit diri nga kasaysayan kahapon upod sa kay Bombo Jaire de los Reyes mga kabombo, no, ang aton sini guest kahapon manging guest man naton sa iya sini nga landline, no, si Miss Ana Pacheco, nagapanuigon sang 30 anyos, yara siya subong naga-estar sa may barangay Sumag, Bacolod City, pero tumandok gid ini siya sa may barangay Mapili, Sanjo, Municipality of Badjangan dito sa may probinsya sang Iloilo, no. Nagpadala ini siya sa mensahe diri sa Facebook Messenger kag suno pa sa iya ti nagapamati gid siya sa aton sini palatuntunan kahapon lamang kag interesado man siya nga malocate man, no, kay previously may ara pagkikita nga panawagan man nga kung sino ang nakakita man abi, no, sa isa man kawala na tuntun, no, sang nagligan nga adlaw, di ba, no, aton man nga gindala ang kasaysayan kag dala na panawagan, no, sa isa ka pamilya, no, kung sa diin dugay na nga wala nila nakitaan ang ila siniya nga utod nga babayi, no, nga ginapatihan dito subong sa may Negros Oriental. Aton man ina igadulong sa inyo kung may ara sang may follow up abi kag panibago kung bala makakilit anay na sila didto kag kung bala tutuod gid nga didto nakasayo ka nakapamana ang ila sini nga miyembro sang pamilya mga kabombo, no. So pagkabati sini ni Ana Pacheco, nagmensahe man siya, no, sa aton sini nga Facebook page mga kabombo, sa aton sini nga Facebook Messenger. Siling nga nagapamati ako sang kapon lamang interested man ako nga malocate ang akong tiya nga almost 30 years na nga wala ka pa uli sa amon sa Iloilo. Ang ngalan sa tiya ko si Anita Onceno, nakapamana sa kay Ariston Mateo nga taga Binubuhan sa may Bagos City, no. Kag siling niya ti amo ni ang missing at tita ni Ana Pacheco amo si Anita Onceno, 84 anyos. Kag mga 30 katuig na
nga wala nakapulo pa uli sa ila sina lugar sa may barangay Mapili, Sanjo, Badyangan, Iloilo. Mga kabombo, no? Nakapamana sa kay Ariston Mateo nga taga Binubuhan sa may Bago City. So ang Iloy ni Ana Pacheco nga amugid ang naga-request nga kung pwede makita na niya ang iya siniya nga magulang. Kay Iloy ni Ana Pacheco nga si Mrs. Blandina Onseno Pacheco, 82 years old, mga kabombo. No, dira man mismo kay dira sila magululutod mo, tumandok dira sila sa may barangay Mapili, Sanjo, Badyangan, Iloilo, no? Si nanay ni Ana nga si Blandina amugid ja karon ang nagapangita saya utod kag magulang nga babae nga si Anita nga basi pa lang yari diri sa Negros Occidental sa Binubuhan sa Maaw, Bago City. So may ara kita sang no, in fact na newscast ni nato, no, nga may sabat kay kagabi lang siya nagmensahe nga may nanawag sa iya nga duha ka mga miyembro sa ila sini mahimata. Without much ado, ara sa liwat sa aton sining linya, no, ang aton sini iya nga tagpaambit sa iya sini kasaysayan dala na panawagan, no, si Ana Pacheco. And good afternoon. Good afternoon. Kamusta ang imo sini nga kagina pagtawag ko naga may ginaproseso ini siya nga mo nga mga personal nakaabot ka na dira sa inyo sinibalay sa Sumag? Oo, alin na kang bumbudan. Ay, very good, good. So, gusto ko lang may baluan para nga pampag-good vibe sa aton sila iya nga matag palamati. Nga at least, ang mga panawagan ta diriya, may mga solusyon, gid, no? Kag ginasabat, gid. Kag ang mga nagkaladula nga mga miyembro sang pamilya, no? Nagakilit anay, kag kung may mga problema gani sa nagapangayo sa bulig, ti ara gid, no? Wala gid dyan nagakatulog ang aton siniya nga mga nagapamati, mga avid listeners sang Bombo Radio, no? Sa imo, Ana, anong natabo pagkatapos sa to nga gin-interview ka kahapon sa kahapon lamang program ni Bombo Jairi de los Reyes? Mga anong oras nga may nagtawag sa imo una bangod kay nabatian niya sa Bombo Radio sa 630 kHz sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod ang imo siniiya nga istorya kag panawagan? Pagtapos dito kagapon may nagtawag dayon sa akon nga taga dito ang bata sa Binubuhan. Binubuhan sa barangay Binubuhan, Bago Oo, City. Oo, nagtawag sa dayon. Ano mo na siya yaya ang nagtawag? Ano mo na siyang nagtawag sa imo? Hindi daw, lang, concerned citizen lang sa. Okay. Oo. Nagtawag kay taga dito ko nang niya bata, dito nakapamana. Oo. Sa may... ba ilang kay matawag ng kuliwat karon kung anong development. Ahay, kanami. Babayi o lalaki? Babayi. Sino ito ngalan niya? Wala man siya nagpakilala. Siya concerned citizen lang sa. Oo. Kay taga barangay Binubuhan. Taga barangay Binubuhan ang banas ng iya bata. Oo. Man matawag ako bala sa bata ko kay taga dito nakilala yan na ang bariya. Kay ti ang tiya mo nakapamana, no? Dira sa may Binubuhan, no? Nga base ara man lang dira siya, ti amo na nga nagtawagid siya. So sino pagid? Ang mga ano naman oras nga may nagtawag sa imo? Mga alas 5 sang hapon kahapon. Nagtawag naman, may nagtawag naman sa akon, tapos nagginsabat ko, pakaisa ko kuno siya. Si Leia, kuno niya ngalan. Oo. Ay, ikatatlo na siya kuno bata sa siya ko. Ti wala gid man kamo na nagkilala anay man yan, no? Kay ti although nga pagpakaisahay kamo, ti sila daw na alimunaw abi dira sa inyo, no, sa Badyangan sa Iloilo. Daw nalipat na gani ko kay ang ikaduha gali nga bata si Abner gali na, hindi gali Oliver. Sala gani nga kon nga informasyon kay nalipat ako padugay na abi. So ang tiya mo ni nga si Anita, may ara siya sang bata kag amo to ang nagtawag sa imo. Oo, bata ya nagtawag sa ako. Si Leia bali pa kaisa mo. Leia to, no? Kaisa ko na. Oo, si Leia. Pero kilala mo na siya sa itsura kag sa o kon sa ngalan lang. Hindi ko naman familiarize iya itsura kay. Pero kabalo ka nga may pakaisa. Kami nagkitaan. May pakaisa ikaw nga si Leia sa tita mo nga si Oo, Anita. Oo, lihi ko na lang na-recall nga daw sila na tatlo nga kilala ko ang subaka hasta si katatlo ko ang mga manghod ilaw ay ko na iya kilala gid. Okay. Ano ang mensahe sang kasin mo kay ti bata gid siya sa ginapangita ninyo iya nga
tiya nyo nga madugay na mga 30 years nga wala ka mo ya nagkilalanay o nagkilit-anay kag wala puli dira sa inyo sa may Badyangan. Badyangan o kon Badyangan? Badyangan. Si sa Badyangan, Iloilo. Di amo na anong ginhambal man abi ni Leia sa imo? Hindi ko mangkot ko siya. Ako kamusta sa auntie? Yung ko, yung pagsik pa, ano mo na. Ang bali, buhay ko nanay mo napatay. Yung ko kung salo pa. Tinya daw 2010 ko nung napatay si nanay ya. Tapos ginhambalan ko sa tinga, wala yung pabalo kay may makami nagalis na pili, ara man lang kami. Ang bali daw na lipat, daw na ano naman lang siya kuno kay ay da nga mga auto sa Manila. May ara Isa makita lang ko nang pinarik-parik, daw nalipat na lang sa kuno. Okay. Ti amo na pero at least no ang imo siniya although nga ti daw makahalanusbo bala nga suno pag sa imo hindi mo anay ini pag-isugid sa kay nanay mo no nga si Nanay Blandina Onsenong Pacheco kay hindi kaluyag abi nga daw masubuan siya ang buot nimo nga gusto abi nga buot silingon nga ikaw mismo dito mapauli kag ihambalon si nanay mo nga ay nay ang imo magulang nga si Ana napatay na sang 2010 amo nang imo ha Si Anita. Si Anita Onseno napatay na sang 2010 di ikaw gina mahambal sa iya kay ginambalan ko naman tong na-bless ko nga kung ano i-istorya-istoryahon niya nag-contact na to ang ano ko ang pakaisa ko sa Manila. Nag-contact na to sa amon. Basi ma-video call dasin ko video call lang kay nanay kasi istoryahan ng mga pakaisa ko. Nga ano gina si nanay mo abi no nga ang pag ano ya sa imo pag hingyo abi nga inday pangita man bi ang imo tiya ay magulang ko ay kay 82 years old na ko siya 284 kun buhi pa siya tani makakilit anay kami amo ginayang ginaingos ni Nanay Blandina sa imo. Okay, manghambal yata kay minagambal kasi patay na to. Singko hindi man ta makakaapa nga patay na kay way man takbalo kung ano ginatuod. Singko may ilang region ko kung lapit lang na dito pangitaan ko. Balko. Kay naga-plano-plano man ako singko kadtuan ko bibinubuhan kay nagaagi man di pa lang roadstar. Singko sa roadstar lang masakay daw rekta man ato galing kay Balila muna. Galing kay nabatian ko man tula sa bumbo nga muna. Sa bumbo na lang kay parang dasig lang. Dasig man kay pagkatapos ano dayon may sapat dayon mga alas 5 no alas 5 to dayon. Sino pagid siling mo ang nagtawag? Regina, dito ako sa nagtawag naman si Glida. Sino na si Dida ya? Si Glida ang subang niya nga bata sa siya ko. Ahay, di naman na siya ya. Ara sa Manila. So bot silingon inang aton sini ang imo sini nga story kag panawagan diin nila nahibaluan nabasahan sa aton sini nga Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod. Facebook page sa Facebook page. Kay wala labot nga gina-guest ka mo diri sa mga nagapanawagan no gina-istorya naton diri inyo si makasaysayan gina-post man naton sa aton si Facebook page and lo and behold may nakabasa naman pakaisa mo sino to si Glida. Si Glida? Oo. Ano naman ikapila siya nga bata ni tita mo Anita? Siya ang panganay, si Glida. Utod siya ni Leia. Manghod siya si Leia. Oo, magulang siya ni Leia. Okay. Ano naman ang hambal ni Glida? At to sa Manila, man mo pagpatay ko ni nanay ya. Kaya yun daw nagpuli man sa dali-dali, tapos sinya daw nalipat na malang kami sinya mag-inform sa amon Kung ko tani gin-inform nyo kami kay si nanay nagapamangkot. Ahay, kaya wala na gid sila abi nagapuli na ang mga pakaisahan mo da nagdalalag ko man dira sa may Badyangan o kung dito na sila na bata sa Manila. Diri na sila na bata. Diri na sila na bata. Yes, mong mo. Daw ka pero bakasyon lang na sa amon. Okay. Pero at least sa kakitanay ka mo, gagmay pa ka mo siguro mo, no? Oo. Pagkita ay kami ng last namon niya silitanay pagpatay ni Lulo kay nakapuli pa sila mo. Dito ka nambi man, although nga di daw makahuloy-hoy pako man kati nakaano ka mo abi nga kung pwede palang tani buhi pa although nga 2010 na gali no dugay na
It's too late. Pero amula na natulod ka lang ya bali anay nga panawagan diri sa Bombo. Avid listener ka gid sa Bombo Radyo. Oo. Amon radyo di alin sagas ka na maghapon sa mag-sign off sa Bombo. Makon mo na. Dira sa barangay Sumag. Oo. Ti ikaw ya kamusta ang imo siniya nga pamilya madaabi sa Sumag? Wala ko pili. Gani. Oo, namin ko dira bala ang imo. Diri ka ako sa simbahan. Dira ka nagatrabaho, nagaserbisyo. Oo. Ti sige. Madaw nga salamat sa imo ana kay at least na hibaluan mo wala ka mo iaabi nagalaom nga patay or ang inyo sinipagpati nga basi buhi pa lang, no? Buhi pa. Ti subong na hatagan na sang sabat kag may period na at ang tiya mo sa edad nga ti 84 anyos or minus kaysa 2010 mo, no? Temprano pa siya abi nagtaliwan suno sa inyo sini nga pagpati nga kun tani buhi siya 84 years old na siya subong kay 2 years old man lang na bagulangan niya sa imo sini nga nanay si Nanay Blandina. Ana, salamat gid ha. Ti anong mahambal mo? Salamat gid mo Jazz. Salamat sa Bombo Radyo kay na-locate naman ang amon mga pamilya kay balo kami sa insakto nga Thank you, Bombo Jazz. Okay, God bless you Ana and Basta Radyo? Basta Radyo, Bombo. Okay. Another, nga true to life story nga nataga naton sang bulig. Nataga naton sang ihibalo kag nangin sabat. Ang pagpangita sa isa nila kahimata. Kahit 2010 pa yan nagtaliwan. Kaya sini nga tita, the late Anita Onseno. Kag plano nila nga si nanay niya pahibaloon. Pinagi sa sa may Facebook video call abi sila kag kon pwede pa lang siya dito makakadto to depende nabala niya man to ang sini nga mga himata nga video callan sila paistoryahon sa kay nanay nila Blandina kag i-inform ati aya sini nga utod magulang kag na handom niya gid nga makitaan ay ti una na gingkwa diri sa kalibutan. Well, that's life mga kabombo, no? Amo ginayang pagpangabuhi diri sa kalibutan niya. Subong nga adlaw okay ka, pagkadason nga adlaw hindi. Subong nga adlaw mayo ang imo sini iya nga ikaang lawas dason gabalatian ka na. Amo ginayang pagpangabuhi diri sa kalibutan. And that is why amo nagan ginahambal ko nga ti umalagi lamang kita diri sa kalibutan, no? Any moment ya kwaon kita sa Dios kung may mga wala kita na patawad o kung dapat ikaw ang magpatawad man as much as possible subong ginaton himuon, no? As if bala living our life every day as if today is our last day, no? Iti wala ta kabalo hindi uyat nato na aton si kabuhi diri sa kalibutan, no? And if ever makahambal kita I'm so sorry, makahambal kita I love you sa aton sa mga pinalangga sa kabuhi, why not, no? At least by the wink of an eye kwaon kita sa Dios, no? Matawhay ang aton sini nga pagbiya diri sa kalibutan. Wala kita sang mga gut-gut, wala kita sang lain nga buot, no? Although nobody's perfect, pero at least bilang Kristiyano man abi sa grasya lamang sang Ginoo ka sa iya sini nga pagkamaluluyon, no? Pwede kita ka himo sina nga mga bagay. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Salamat gid sa inyo si paupod, sa tanan nga nagabulig, sa tanan iya nga suporta sa aton sini iya nga palatuntunan. Thank you so much. But before that, ari anang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Lamentations, chapter 2, verses 22 to 23, ESV version ini mga kabombo, no? Then nagasiling, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. Ginakanta ko ginigani mga kabombo, no? Isa sa mga paborito ko, kado ka refreshing balang linya. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never ever
come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness. Lamentations chapter 2 verses 22 to 23. No, gikan sa Holy Scriptures sa Ginoo. Deuteronomy 4:31, for the Lord thy God is a merciful God. Amo ni mapinalanggaon siya nga klase sang Dios, maluluyon pagid siya nga klase sang Dios, no? For the Lord thy God is a merciful God, he will not forsake thee, neither destroy thee. Ngayon sa mga earthly fathers and mothers, hindi niya makabatas ang aton mga ginikanan sa aton, no? How much more ang aton siniiya nga Dios sa langit, mga kabombo, no? God's mercy is bigger than any mistake that you've made. Amo na siya ka merciful, no? God's love and mercy are bigger than any of our mistakes, mga kabombo. Salamat kinsa paupod, wala kita sa panahon, is bye-bye time na. Ini sa gyapon niyo ang laga sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation.